is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
the NBN, the PBS, Bomboradio, Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo sa sining adlaw sang Lunes sa ikaduha nga semana sang Adbyento. Aton suguran ining bagong adlaw paagi sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios. Pamatii ang pulong sang Ginoo o mga pungsod, ipahayag ini sa malayo nga mga pulo. Magmaisog dili magkahadlok, yari ang inyo Dios nagakari. Mga muyo kita. O Ginoo kabay ngang amon pangamuyo, magdambot sa imo atubangan, agud ngang amon mga kalag, manginhimpit sa pagsaulog sang makatalanhaga nga misteryo, sang pagkahimo nga tawo sang imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 17 tubtob 26. Isa ka adlaw sang si Jesus nagapanudlo, may mga Fariseo kag mga manunudlo sang kasuguan nga nagatambong didto. Nagikan sila sa kabanwahanan sang Galilea kag Judea kag sa Jerusalem. Ang gahom sang Ginoo yara kay Jesus sa pagpang-ayo sang masakiton. May mga tao nga nagabot nga nagayayong sang isa ka tawo nga paralitiko nga yara sa iya higdaan. Nagtinguha sila sa pagsulod, agud ibutang nila ang paralitiko sa tubangan ni Jesus. Pero hindi sila makasulod tungod kay nagaginutok ang mga tao. Gani gindala nila siya sa ibabaw sang atop. Ginguhaban nila ang atop nga tisa, nagintunto nila siya sa iya higdaan sa tubangan ni Jesus sa tunga sa mga tao. Sa makita ni Jesus ang ila pagtuo, nagsiling siya sa paralitiko, "Tiyoy, ginapatawad ang imo mga sala." Ang mga manunudlo sang kasuguan kag ang mga Pariseo nagmuno sa ila kaugalingon, "Sino bala ini nga tawo nga nagapasipala sa Dios sa sini nga paagi? Wala sing tawo nga makapatawad sa mga sala, kundi ang Dios lamang." Si Jesus nga nakatungkad sang ila mga panginoino nagsiling, "Nga abala nagapanginoino kamo sing subong sina, mahapos pa bala ang magsiling, ginapatawad ang imo mga sala, sang sa magsiling, tindog ka kag maglakat. Karon pamatud-ang ko sa inyo nga ang anak sang tawo may gahom diri sa duta sa pagpatawad sa mga sala." Gani nagsiling siya sa paralitiko, "Nagasiling ako sa imo, tindog ka, dalha ang imo higdaan, kag magpauli." Sa gilayon nagtindog ang tawo sa tubangan nila, nagkuha sang iyahigdaan, ka nagpauli nga nagadayaw sa Dios. Ang tanan natingalagid. Sa dako nga kahadlok, nagimaya sila sa Dios nga nagasiling, "Daw ano ka makatilingala nga butang ang aton nakita karon." Para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Reverendo Padre Sammy Torrefranca, sang Society of St. Paul. Maayong aga, Father Sammy. Maayong aga, Sister Nina. Advance Merry Christmas sa tanan naton nga nagapamati sa sini nga istasyon kag nagafollow sa aton via live streaming. Ay about excited kita sa palaabuton nga Paskwa. Pero bago kita magkalipay sa palaabuton nga Christmas, ang pamangkot, ready na ayhan ang aton tagipusoon sa pagbunag ni Kristo. Nga pareha sa isa ka pasungan,
mapainubuson, ag simple. Sa aton ebanghelyo, nabatian naton subong handa bala kita permi nga mabulig sa aton isig ka Kristiyano ukon sa tanan nga mga tinuga. Handa bala ining mga kamot, ining mga tiil, kagang aton tagikusuon. Wala gito nakalabot ang may sakit kay Jesus kung wala ang bulig kag compassion sa mga taho nga nagdala sa iya pasaka sa ato. Ang bulig nga gin-appreciate ni Jesus. Kag labaw pa sa appreciation, ang ginhatag ni Jesus, pagpatawad. Ang iya ginhambal, napatawad na ang inyong mga sala. Masami aton mabatian kag may gagahambal na faith alone can save. Oo, may ara ka mauturan, pero hindi kompleto. Nagapamatuod ang ebanghelyo subong nga adlaw nga ang good works naton are appreciated and rewarded ni Jesus. Kay ang pagkamaluluyon kag ang pagbulig naton sa aton isig kataho, amo ang kabuhi kag buhi nga pagtuo. Amen. Madamo gid nga salamat Father Sammy sa imo pagpaambit diri sa amon sa kahanginan sang imo reflection na hanungod sa mensahe sang aton ebanghelyo sa sining nga adlaw. Kabay nga padayon ng aton nga pagpreparar sa aton mga kaugalingon para sa pag-abot sang aton Ginoo sa aton kabuhi sa sining palaabuton nga Paskwa. Sa liwat, madamo gid nga salamat Father Sammy kag hasta sa madason nga pag-ulupdanay naton diri sa kahanginan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay base imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad.
Kun ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kun may mga damage na nga suga kag sockets o kun loose connections o kun basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kun pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kun iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
matulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini, bangod-luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninisang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog, kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural kanino sa tinagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 5 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022 kag 20 dias na lang mga kabinan kag Pasko na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Saliwat sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 20 days to go before Christmas.
Isa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Kag sa aton iya nga mga top stories of the day nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan. Kagabi nagpatigayon sang official nga light on ceremony diya sa may Bacolod City Public Plaza nga ginapangunahan sa mga opisyales sang syudad sa Bacolod. Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya kag subong man ang probinsya sang Negros Occidental. Sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan preparado naman sini iyang holiday season. Speaking sini nga holiday season, si President Bongbong Marcos ginpangunahan ang gifts giving sa mga kabataan. Kagasubong man sa balita nagikan sa luwas ang pungsod, ma-update kita sa FIFA World Cup 2022. Subong, masadyang hampang, England versus Senegal. May interview kita iya mga kabiran with our Bombo International Correspondent Romili Sugon. Di masadyagid ni kay ang iniiya nga hampang it's either madaog ka or mataktak ka. Kung mapierde ka, wala na tsansa. Sining ongoing nga hampang no sa round of 16. Sige. So initanan ha ang aton iya nga diskusyonan sa subong iyang aga diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa First Edition. So kagabi unahon naton ang patrol, kamustahon naton ang sitwasyon diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Kay man kagabi nagpatigayon iya mga kabiran sang lights on ceremony. Na nagpatigayon sang lights on ceremony diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Di wala to amo na gani hambal naton kay na para sa aton iyang Christmas countdown bala. 20 días na lang. Kay di December nagikita subong, so expectaro naton wala to ang mga Christmas trees, Christmas lights, Christmas decoration, no? So, subong iyang aga at nagabanaag ng Bacolod City Public Plaza, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Ang mga puno sang kahoy na dekorahan nati, halos mga puti, tanan kun puti, gid banaagid ka sana gid sa palibot. Iba doon naton ha, sa mga kauturan naton, aga pa ni nagamalataho, nagaparisir aga pa, nagabugtaw aga pa, tibugtaw na bangon na ha, 35 minutos na nakaligad sa oras nga sa 4 saga. Basi kung mawili, may kita sa tulog, bala kay syempre kung kaagahon, no, nami gidya tulog bala, no, mugid ni matulutog na nga daan ang dupoy-dupoy sang hangin. Amo gid ni basta Desyembre, no? Sa ato riya nga mga kabombo, okay? Sige, so checkero naton, Bombo Mike, kamusta ang ato riya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Yari na sa pihak nga linya, no? Ang patrol si Bombo Carla May Defensor. Nahibaroon naton, importante subong yang holiday season, no? Sa mga kauturan naton kay sa ato riya nga mga kabombo, ati kwan lang ha. Sadya lang inablang pinakadto pa kare mo sa mga downtown area ara na mga bonuses no damo ginagapamalaklon. We have to be very careful gid ha sa mga kauturan naton sa piyak nga linya. Checkero naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor, una nga hugnat sa balita sa patrol subong yang aga. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa Public Plaza sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So kagabi, gibuksan na tanan yung mga lights diri sa may Public Plaza, Bomboan. So White Christmas subong no ang tema. Bombo Carla. Yes, Bomboan. Na-amaze ko sa likod mo ba? Yes, amugid ka na amigid Bomboan no. Galakat ka diri, masanag no, hindi ikaw masandad kay ti masanag ang imo sini nga laktan Bomboan. So for sure no, ang tanan nga mga kung bisan diin ka lang diri magakadto do ka Instagram Instagramable Bomboan no. So grabe, pwede gid ikaw diri maka model Bomboan no. Pwede ikaw diri mapicturean gid kanami. Kadako, kataas.
Yes, sakto Tunnel, gid kag tunnel of lights na siya kung Yes. tawgon. Tunnel of lights sa Bomboan, and then after sinisang tunnel of lights, may makitaan kita dako nga Christmas tree nga puno man sa nga white nga Christmas lights sa Tahom ha, Bomboan. in fairness ha, tahom, although kagabi nag-ulan lang, Bombo Carla ate, syempre, kung ulan niya, ti mapanilong gid ta. Pero in fairness ha, katahom, no, ang likod mo, kataas, Yes. Bombo Carla, pwede mo kami matur, masulod ka da sa Tunnel of Lights. Yes, sa Bomboan. Pakadto So, kaya to ligid sa kita diri sa entrance. Oo, sa entrance ka, si Bombo Carla, Mm-mm. sa entrance ni siya, diri ni siya along sa din gani nga entrance Bombo Carla. Diri ni siya sa may San Juan Street Yes. sa Bomboan. From San Juan Street, makadto ka to sa Beethoven. Beethoven na ang losot sang Tunnel of Yes. Lights. Sige. Sakto ginaa Bomboan na Beethoven ni ang lapos sinisang Tunnel of Lights. So imagine Oo. nagalakat ka lang Sa diri mga ka kauturan naton tanawan niyo Blas Bombo Carla ho nagasulod. Nami kay kadako, kataas, kag kalapad. O tanawa Blas Bombo Carla ho. Do Hindi kitid. Oo, hindi kitid. In fairness ha. O ginasulod sa mga kauturan naton no dagadamo ng mga viewers kay curious man sila Bombo Carla. Siguradong pa public plaza gini sila mo. Oo, in fairness, kalapad siya, 3 meters wide ni siya. Di ba? Yes, sa Bomboan na 3 meters kabongga. wide. Dira pa lang sa entrance, gali na. Antes kagidya magsulod. Wow, grabe. In fairness, ang concept, ha? And then, pagsulod mo, dira na gid sa plaza. Wow, tipakadto na si Bombo Carla. Kataas na sang Christmas tree, pero puno sang puti nga light. Taho, ma? Yes. Sakto gid na Bomboan. May makita kita diri nga mga props kagabi kay na may-ari diri activity nga may gipatigayon. activity. Oo, so may mga props pa kita diri nga makitaan. Pero Bomboan makita gid naton nga full of lights no ang public plaza Bomboan. So mataas ini ang Christmas tree Abi, ano diri. kataas, Bombo Carla? Sa babaw, be? Yes, are. Mataas siya. Hindi ko na sure sa iya sini nga kataason Bomboan. Do pila ka Pero- puro kasampaws na Bombo Carla. Sakto basi gid. 10 Siguro mga feet? lima. 10 feet na? Siguro Bomboan. Yes, oo. Yes, oo. Di ba? Ay, hindi, Tas sobra, taas, sobra. sobra pa, no? Oo. Sobra pa. So, wow, in fairness. Tapos may star na sa babaw? Yes, may star ini siya sa babaw. Kaginbantingan lang no kay Tahom. mas manami kong bantingan para hindi matumba. Oo, amo na may Bomboan. banting sa babaw. And then, pakadto to Bombo Carla. In fairness, puti tanan. Puti Yes, tanan. puti tanan. Oo, kanami Puti tanan. gali, no? Kanami man, sang do ka white Christmas gid. Kanami man Yes. gali sang concept. So amo ni ang concept diri sa may public plaza. So kada kahoy may ara gid sang Christmas light Bomboan kag diri pati kaning name sang syudad sang Bacolod o kunang Bacolod may ara siya sang LED lights no sa Oo. kada gin-emphasize gid ang letter Bomboan. So Oo. mo na no ang pinakasentro gid diri Ang ining, Beethoven. ang Beethoven niya, ang iya sini nga Christmas lights Bomboan ti ara sa iya sini nga mga haligay kag mayara man sa babaw. Pero ang palibot sini sa Beethoven niya Bomboan ang mga tanom so mayara man sa mga Christmas lights Bomboan. So amo ni Tahom. ang Bacolod ang mayara sang suga no ang kada letter. So makadto kita dito sa may tunga gid mismo. Yes. Bomboan. no? Nami gito yung kagina pagid ang sa entrance sa Tunnel of Lights si tanawon ta pagid to spihak be. Mga kauturan Yes. ta Bombo Carla ho. Curious sila ti damo ni sila nagatanaw subong ho. Amo gid Bomboan no. So masanag kanami kay ti isa lang ka color. Kag ti Oo. kanya diri ang design no. So may ari diri kada kahoy may mga sponsors. So Bomboan no. Mas Gin-adapt marami. nila ang tree, no? Adapt Yes, a tree oo. na. Tapos patahumon nila. Basta puti lang ang color. Yes. Sakto In gid na fairness. Bomboan. Kay So- puti ang color sang light, tapos green ang kahoy. So it's like, Yes. ang Makita. ang buhi yang nga Christmas tree. Sakto gid. Ang tree ya buhi. Yes, Oo. sakto gid na Tahom. Bomboan. Tahom Bombo Carla. Mm. Kanami kinagagaway lang ang mga puti, lang ang mga suga. Ang mga Oo, lights kanami. nga puti. Tahom, no? Gani Bomboan no katahom plus pagin sa mga piece diri.
Mabatian mo bomboan. Oo. Ano gid ang mga pispis no ano ni tawag naga sinigak kumbaga. Oo, Kada mo pispis gali diri na sa- ang nagasiyak. Oo, mga pispis sina bomboan no kay kung Oh. aga gani lupad man ina sila. Pero do kanami bomboan kitik mahambal mo nga may island gid sa tunga sa Yes. syudad kag Yes. yes. na agid bomboan. In fairness ha, tahom gali siya kung puro puti, no? Kay to So, ka may- first time man nga puro puti, gidyang lights. Yes, oo. Ay tinagigad. Last time to do colorful naman to ya, mix naman pero tahom man to. Pero Oo. this time as in puro puti na gidya. Yes, puro puti gid ni siya ya. So diri bomboan sa tubang Nami, sa may no? stage ayon. Amo na diri may mga ang mga kahoy may mga Christmas lights man bomboan. So ang pinaka gina diri ari ang may snowman. Be, May white Christmas mo no? Oo, So, white amo ni. Christmas gidya. Mm-mm. So may snowman. Maski wala lang diya snow sa aton kung may snowman bala. Sakto gid. Oo. So ari bomboan. Amo gina din pinaka center naman diri naman sa may tihak nga bahin sa public plaza. So may tubang na mismo sa stage no. So amo niya ang attraction naman diri ini nga snowman. So kagabi bomboan dagsa gid no. Ay iban for sure yawan ni sila kuha sang mga angle nila kay ti Oo. madamo usang tao. Kada mo damo tao. Kung mag-abi-abi kung magkanto ka mo kaagahon para di wala mo Carla. Amo Yes, ni Ura so pwede why gid kontra na chimpo. pwede ni sila picture. Yes, pwede sila kanami kapapicture. sang snowman mo Carla no. Oo. Pwede ka kapalapit jutay. Yes, bomboan. So mo na diri may reindeer. Ang Manila Bombo Carla, if madamo ang piece meaning hindi pa gid na amo ka polluted ang Bacolod, bal ni Sir Tide. No, kay tiara Yes. pa mga piece mo. So in Oo. fairness, mayo nga senyales. Yes, sakto gid ina bombo Do ka nami. kabuhi sila. Oo, kabuhi sila. So ang pollution hindi pa gid amo. Baw kanami manasang snowman nga naman. Amo gid bomboan, hindi ko lang sure kung made of rattan siguro bomboan. Oo, kanami, Oo. no? In fairness. Mm. Do, makadto ka pa kundiin nga dres pa buhay pa ulod public plaza. O, libre lang pa picture da kay namin. Yes. Yes, sakto gid bomboan no kay halos na yung mga LGUs na ini sila, nagapatigayon na ini sila sang lights on. So kung gusto mo gid sang malapit-lapit, so padulong na diri sa may area sa public plaza kay may ari magkita diri bomboan. Oo. So, damo na namian mo Carla, ho, mga viewers na nawili, no? Kay kasanag kuno sang plaza. Yes, sakto gid bomboan no. Kanami gid sang area kung masanag no. Kag isa pa may lalantawon kag hindi lang Oo. yang normal lang nga suga, nga gasiga. So iniya bomboan malingaw ka kay ang mga lights kumbaga dancing lights sa bomboan no. Mas manami pag kung may music no. Kay ma-relax ka. Pero subong bomboan ang music mo diri is ang Pispis. Pispis no. Nga, So nami- maka-relax ka gid. Yes, namin nga senyales. Kasi damo dang nagaka-relax, kasi damo dang nagaligid da sa mga bench. Why man? Sa subong bomboan, diri mismo sa sulod sa public Oo. plaza wala. Oo. No, wala kita may makita. Pero sa mga kilid-kilid, wala bala may makitaan kita nga nagabaligya bala sa mga Oo. kape, mga kalanon bala bomboan iti diri sila. May mga cart sa diri sila mo. Pero sa kilid ini sila ya. Oo. Sa may area sa tubang sa Plaza Mart na diri kada sa Kalabanan. Pero diri mismo sa tunga sa public plaza, wala diri may nagatulog bomboan. Oo, ito yung mga kauturan. Tao nag-enjoy gid Bombo Carla sang tanaw kay gintour mo sila sa balibot sang plaza, no? Ti at least basi sa sunod na adlaw makadto na sila kay mapa-picture, no? Kay do For sure. ka yara gid ang spirit sang Christmas na tahuman gid ko to sang Tunnel of Lights kay kalapad. No? yes, sakto gid. Wala gin tipid. Do ka namin wala gid. gintipid. Yes. May sponsor Kanami. ato? Hindi ko lang sure. Wala do, kay, wala ko may kay last nakita. time, di Iya, ba, gid may kasi. mga ginabutang sponsor, bla bla bla, Mm-mm. Carla. Pero this Yes. time, hindi visible. So, meaning, iyasan syudad. Oo. Yes, wala kita may makitaan nga ang pangalan sang Oo. sang mga sponsors. No? So, Kanami, isang iya, snowman, siyudad. Kanami, gito, dumaan kay class pagin nga ang lights naging butang is nagagihok. No? Oo, Kumbaga may gagihok. dancing lights. Oo. So, diri naman kita sa may Beethoven, babaan. Sige, abe. Amo ni ang pinakaatubang gid sa nga Beethoven.
may yara lang siya sang light sa iya sini nga mga haligay kag ang sa dalom ang sa stage may yara man sang lights man bombo. Oo, duwara ka naman na yan sa kaharian. Yes, sakto gid. So, wala tayo mo siya, simple lang siya, pero Simple siya. masanag. Oo, mas simple na siya kumpara sa tinalikdan to nga tuig Bombo Carla. Yes. Pero ang ginpalibot nila sa stage is ginbutangan nila dalom bala sa stage puro puti. Ang Beethoven puro puti lang gid siya ya. Yes, puro puti lang gid. So muna ni nga makitaan diri naton. So may ara tsakto ka Bombo kung magkadto ka magpa-picture ka kaagahon. Kay may ari na diri. Pa-picture sila kaagahon. Kiti at least ikaw lang no matawhay Bombo. Basta dugay matagsa man kung kaagahon. Pero tawhay kay kagabi sus na no kadamo-damo tawo. Yes, damo-damo tawo Bombo hapon pa lang siguro mga around 4 o'clock in the afternoon makita naton nga madamo na sang nagahulat sa lights on bomboan kag gipasiga na no ang mga alas 4 wala pa gali no mga alas 4 sang hapon madamo na gid sa nagahulat no para lang tawon saksihan ang lights on sa syudad sa Bacolod. So antes na iya ginpatigayon ang lights on mayara iya sang parade of lights bomboan. So diri pa lang nalingaw na sila pagkadulong diri sa may public plaza. So nagdugang pagidang ila sining lingaw Bombo. Oo, in fairness, tahom Bombo Carla hangaton nga palibot sa Bacolod City Public Plaza. Bombo Carla, balikan ko ikaw karon para sa dugang mo nga balita, mga updates nga madulong sa aton. Pero salamat gid, gin-tour mo kami sa palibot sa Bacolod City Public Plaza, Bombo Carla. Yes, Bomboan, gikan diri sa Public Plaza, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong iyang aga. Sa aton iyang mga kauturan kaga sa aton iyang mga kabombo in fairness tahom puro puti naman niya nga suga no ang sa palibot sa Public Plaza. Pero katahom kayo no sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo. Nami gali no tapos may snowman pa tapos may tunnel of lights. Bakit in fairness sa tunnel of lights ang pagtanaw naton to it's like 3 meters wide tapos taas siya no hindi siya yan nubo. So kanami no iba na mga kauturan ko minsan nasa no tong pa-picture to sa Public Plaza man nami ginaya nga buhi man inablang niya to habali Public Plaza do ka ano lang no. So in fairness so kabay pa no nga ma-maintain ina siya ti halungan taman na dira mabantayan sa maayo kag mabantayan iya mga kabinansang insyakto no para nga hindi magkalaguba para mag-enjoy ng mga kauturan ta kay subong December 5 dugay-dugay sa mga more or less pulo ka adlaw masimbang gabi na. Siyempre, kung magsimbang gabi, no, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, dira man sa San Sebastian Cathedral, damo-damo, ganyan simbang gabi, in fairness. So, binagligianay naman dira mga bibingkada, no? So, sa mga pamatanon, amo gining nila, na kasami makita naton may mga magsimbang gabi, mga observe naton mga pamatanon. Kabay pa nga tuod nga simbang gabi, hindi lang nga simbang gabi kay makaon ka to bibingka ha or magpa-picture ka or gusto mo lang maka-holding hands ang imo sa nga girlfriend para may rason ka, dapat tuod gid nga nagasimbang gabi kita. No? So ari na yo ma-update kita sa nagapadayon nga FIFA World Cup 2022 sa aton mga kabombo. Sadya maning hampang sa tunga sang England versus Senegal, taniga pangunang England. Pero anong mga updates, no? Madulong sa aton ni Bombo Zalde ang hampang halin iya kagabi, no? Sa piyak nga linya. Chikeron ta si Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde, mayong aga. Yes, mayong aga, Bombo, para naman sa aton nga dugang FIFA World Cup 2022 updates tiyari. Nakita sa ikaduha nga adlaw sa round of 16 diri sa knockout rounds no sa FIFA World Cup bomboan ti damo-damo na nagaamat-amat na buhin ang mga teams siya sa 16 teams nga nakasulod sa knockout rounds Bombo sunod sini ti quarterfinals na
amat-amat na nagakabuhinan. Unagid ang Amerika. Ang bogid bumbuan Ang US. ng USA gid ang Oo. pinakauna nga nataktak no bisan Oo. pa excited na kung taning ilang Gani mga man. supporters dito Mm-mm. mayara na mga nag-print sa mga t-shirt nga Oo. para tani sign kaso nga magdaog tiya pa Tenhon mo. wala. Pero importante bumbuan nakasulod Yes, sa sa round round of 16. Makon mo, 16 lang slak bilog. Ang magid bumbuan halin sa 32 ka mga Mm-mm. pungsod budlay pa na makasulod sa Yes. 32 bumbuan kay may Oo. qualifying matches Correct. pa na. Correct. Kinahanglan pa makadaog sang pila ka mga hampang Hampang. gikan sa lain-lain nga mga tournaments, international tournaments bumbuan antes ka ma-qualify sa FIFA World Cup, na-qualify ka, di nakasulod pa sa round of 16 bumbuan. Mm-mm. Kaya no, kag subo nga aga, miyara naman liwat nga duha ka teams nga nagkakasumpong. Ang kagabi, France versus Poland, kagin sundan sang England versus Senegal bumbuan. No? Mhm. Unahon naton bala ang kagabi, alas 11 na siya kagabi bumbuan, ang France versus Poland. Ang France bumbuan na muna sila ang nag-top rank dito sa ilang points table sa rank D, sa group D. Samtang ang ilang kasumpo nga Poland, siya naman siya ang runner-up sa group C bumbuan. Sa sulod na sulod na bumbuan no sa quarterfinals diri sa 2022 FIFA World Cup ang France bumbuan. Matapos siya napierde nila ang Poland sa score nga 3-1 dira sa round of 16 na bumbuan. Una nga naka-record sang goal no si Oliver Giroud isa ka minutos ni sa bumbuan antes matapos ang first half abot silingon 44 minutes sang hampang bumbuan no ti manugtakop ng first half bumbuan supposedly mapahuway na sila ka mag-cluster naman magprepara naman para sa second half. Naghingagaw pa ya bumbuan ang France pinaagi kay Oliver Giroud pagpasulod nila sang isa ka puntos bumbuan no ti bangod sina ang France bumbuan nga number 4 ni sila sa FIFA rankings ti may 1-0 lead na sa first half batok sa ang Poland bumbuan medyo layo ayara sa ika-26 no sa FIFA ranking pero apang ti madunduman naton ang FIFA rankings bumbuan hindi mo gini siya mabasihan. Hindi mo man mabasihan. Bilog ang bola. Amo gid bumbuan kay madamo naman sa mga yara sa top rankings nga nagkalatak-tak pinagi sa mga yara sa medyo malayo-layo bumbuan. Pero this time goodbye gid si Poland. Amo gid bumbuan. Wala gid sila nakalusot sa mabaskog nga France nga among 2018 champion bumbuan ti medyo makusog-kusog gid man ang ilang kontra bumbuan kay champion na nakaligan mayara na silang ginahuptan nga pride nga hindi sila dapat mataktak sa round of 16 kay syempre sila ang nakaligid nga champion mo. Dapat masigi-sigi sila bisan hindi nga mag-champion sa subong. At least ayara bala sa quarterfinals so kung sa semifinals bumbuan. Sila bumbuan ang naghampang no kagabi dito sa Alto Mama Stadium sa Pungsod, Qatar bumbuan. Samtang sa second half na pagsulod sang second half bumbuan ti hindi magpasugot ang France nga mag-dominate ang Poland gani ti sige-sige man ang ilang mga opensa bumbuan ang ilang mga pag-atake ang ilang mga goal attempts kung sa diin sa ika-74 minutos ang hampang nakapasulod naman ang ilang star player si Kylian Mbappe ang sang goal. Apang ti hindi pa kontento si Mbappe bumbuan. Gindugangan niya pagid sa pagtakop mismo no 90th minute sang hampang ti 90 minutes game lang man naka-goal pagid ini bumbuan sang isa pa ti nagtugan na sang 3-0 bumbuan samtang ti ang Poland bisan pa nga daw walang alang na kay 90 minutes na to ang last nga score ni Lagas pagid Mbappe ginpilit nila nga makalagas ti apang sila nakapasulod lamang sang isa no bumbuan kapuntos pinagi sa penalty kick kay Robert Lewandowski sa kay may additional nga minutes mo 10 minutes sa hampang sa ika 9 minutes ang additional time bumbuan nakapasulod
si Robert Lewandowski sang Poland sang isa ka puntos. At least bumbuanan medyo nabuhin-buhanan nila ang 3-goal gap bumbuan bala kay mas masakit na iya nga malutos ka sa round of 16 sa tatlo gid ka goal nga gap bala bumbuan. At least nabuhin-buhinan nila ang kalayuan sang goals nga napasulod sang France bumbuan. Madumduman nga yara sa una nga pwesto sa Group D no ang France kung sa diin ti una nila nga ginlutos ang Australia sa score nga 4-1. Medyo bakod gid man ang performance ng France bumbuan kay matulutag-as ang ilayang mga goal difference sa kontra. Samtang sundan sa pagkadaog pagid batok sa Denmark sa score nga 2-1 nagresulta ni bumbuan nga sa first 2 games pa lang nila qualified na sila ya para sa round of 16. Kagang ikatatlo nga game nila bumbuan ti wala na nila ginpahampang ila mga best players, ginpahampang nila mga second choice dito sa Tunisia. Sila na pierde bumbuan sa score nga 0-1 pero apisar sa natin syempre sila gihapon ang top ranking sa ilayang Group D no bumbuan. Samtang sa piyak nga bahin ang Poland naman niya bumbuan amo ang ikaduha sa pwesto. Ang runner-up sa Group C matapos ang 0-0 draw nilang unang hampang sa Mexico, pagdaog nila batok sa Saudi Arabia sa score nga 2-0 kaga apisar nga naluto sila sa Argentina sa score nga 2-0 bumbuan no. Sila gihapon na nakasulod sa runner-up o second place sa Group C kag nakasulod sa round of 16 ti apisar nga napierde sila subong sa France ti at least ang Poland nagsulod sa round of 16 bumbuan. Wow, at least no in fairness kay ti syempre kontrahon mong France nga sa pagkabakod Bombo Zalde, no? So, mayo na naka-round of 16 sila. Ti kay may madaog, may mapierde gid mo. Ti, in the meantime, or for the meantime, goodbye anay si Poland. See you after 4 years naman, no? Dibla, Bombo Zalde? Ang mugid bumbuan, ti pwede pa na sila makapreparar naman sa sunod nga after 4 years no sa FIFA World Cup 2026 bumbuan kag dugang pa bumbuan sa pagsulod na nila dira sa quarterfinals masaka man ang ilang ranking bumbuan kay nakadepende sa kada tuig nga FIFA World Cup ang rankings mo. Once nga nangin maayo ang imong performance sa masunod nga FIFA World Cup bumbuan yara ka naman na sa mas mataas nga pwesto. Kaya pisar nga yara ka sa mataas nga pwesto sang una kung subong nga FIFA World Cup na takhagilayon dito pa lang sa group matches may posibilidad nga madagdag man ang imong rankings bumbuan. Yes. Excited ko ni subong sa England versus Senegal. Makumo yung Senegal yung ay pakampang may penalty na mo. Amo gid bumbuan ti naghampang man sila subong aga no. Alas 3 sa kagahon. Grabe ang preparasyon. Ongoing? Tapos na bumbuan ang ilang hampang no ti apisar dito sa sacrifice ang ilay Sir Ramil Bombo Mike. Sang ilang coach no sang Senegal bumbuan kay madumduman naton gin-sacrifice niya nga makaangkon sang penalty. Mabayad sila sang pila ka pounds to bumbuan para lang yang mapapahuway ang iyang team para nga mapreparar ang iyang team batok diri sa ila makasumpong ang England nga bakod bumbuan. Madumduman naton sa ilang coach nga si CC nga sa press conference supposedly nga ginapatigayon gid na before and after match sa bumbuan wala niya gin patambong ang iyang players kay 3 hours ang biyahe. Ang banya kinahanglan magpahuway sa iyang players siya lang nagkadto siya lang isang nagpadulong dito ti syempre hindi niya man marason kay ang iban yan nga team nagpadulong man nagtambong man ti siya lang niya ang wala nagpatambong sa iyang team bungod sa natin may multa siya. Ti apisa dito sa preparasyon bumbuan no nga paghanda niya sa iyang mga players para ya kondisyon gid sa paghampang batok diri sa England ti nagtapos ang hampang bumbuan sa 3-0. Gin-0 gid sila gihapon wala sila gin pahanugutan nga makagol sang pungsod England bumbuan. Madumduman naton no nga ang England sila na saya ang top ranking dito sa points table sa Group B. Bumbuan sa piyak ka bahin ang Senegal naman niya amo ang runner up sa Group A bumbuan no. Ti sa hampang sa first half bumbuan no nagid nga gin pasudlan sang goal ni Jordan Henderson
sa ika-38 minutos ang hampang no bumbuan mayara na sila nga 1-0 lead ang England. Apang after 45 minutes bumbuan no first half may additional time pa na kung kisa ang ginahatag, especially bala kung nayara may mga time bala bumbuan nga ang hampang kinahanglan pauntaton, mayara dabi sa mga violations, mayara sa mga fouls ginuntat ang hampang para hindi bala bumbuan nga mayara nga time nga nadula sa ila nga supposedly mahampang pa nila, ginahatagan na sila bumbuan sang additional time. Dira sa first half, mayaraman nga ginduga nga additional time. Sa ika-3 minutos sang additional time, o kung ika-48 minutes na sang hampang bumbuan, ginsundan pagid sang England ang pag-score bumbuan, pinaagi kay Harry Kane sa pagtakop bumbuan sang ilay ang first half sang England versus Senegal. Ang England nakapasulod na sang 2 ka puntos courtesy sang additional time bumbuan 2-0 na dira pa lang sa first half bumbuan, dira pa lang dako na nga pressure para sa Senegal bumbuan. Pero apisar sa bumbuan dako na nga bugal man sa Senegal makasulod sa round of 16. Ilabi na yang ang ila makasumpong bumbuan. England isa man sa mga top rankings sa FIFA World Cup bumbuan hindi naman bala bumbuan malain bisan pa nga napierde sila. In fairness. Kay syempre mabakod ang ilang kontra mo. At least bumbuan nakalabot sila sa amo ng round, nakalabot sila sa group of 16. Apisar sa bumbuan wala na kontento England sa 2-0 nga lead. Gindugangan pagid bumbuan sang isa pagid ka score sang England sa ika-57 minutos pinaagi kay Bukayo Saka bumbuan. Si Bukayo Saka bumbuan isa man sa mga top scorer man sang England. Dito pa lang niya sa first game nila bumbuan nga makaduha man ni siya nga magpuntos para sa ilang team bumbuan. Isa gid ni siya sa mga ginasaligan man sang England, kasubong man kay Harry Kane nga mo man ang punto sa una kay sa ikaduha nga game sang England bumbuan. Abot silingon sila gid ni at ang dribble sa England makikita naton bumbuan wala sila sang isa lang gid ka player nga makabig naton nga amo lang gid na sang ilang lead scorer nga siya lang gid ang ginasaligan nila sa pagpuntos. Kay makita niyo naton sa kada hampang nila bumbuan daw lain-lain ni mga players ang nagagol. Abot silingon sa dira nga part na bumbuan hindi mo bala madeterminar sinuihan diri sa mga player nilang masipa sang bula para sa goal. Kay daw halos tanan sila bumbuan may ikasara nga mag-goal bumbuan. Medyo mabula budlay na sa ilang kontra hindi ya parehas sabi sa iban nga mayara gid sila sang scorer gid ya. Mayara gid sila sang lead striker gid. Medyo ang iban niya nga team niya bulubantay na sila. Bantayin nyo si Amuniho kay siya na sang ilang ginapag-goal. Dira sa England bumbuan makita naton pero lain-lain yung mga pangalan ang nagaguha. Although palarehas man kung kisa mga pangalan bumbuan pero ara balang masobra isa nagadangat sa 3, nagadangat sa 4 ang ilang mga pangalan sang team sang ilang mga players nga nakapasulod sang goal diri sa FIFA World Cup bumbuan. Madunduman naton nga sa una naton nga mga interviews ting England dia apisar nga wala sila sang top players nga amo ginang ginasaligan ang ila diri bumbuan nga liabi sa pagdaog para makasulod dia sa kon malabot biyan championship bumbuan. Amo ya ang ila nga teamwork. Amo ginang pinakalyabi nila bumbuan kay hambal ganin nila apisarya nga wala sila sa mga kilala gid nga players nga gid bala mapadayaw gid bumbuan nga may nga mga parehas na sa mga top football player gid nga gina top paid nga mga football players at least ya bumbuan ang ilaya nga bugal bala ara sa bilog gid nga team. Hindi isa lang kapangalan bumbuan Yes, that's right, Bombo Zalde. Dira mo makita nga bakod gid sila ya. Kumbaga, tinggas tanan ang tanan nga mga players, Bombo Zalde. Kay FIFA na nimo Bombo Zalde?
amo gid bumbuan, maayo man ang strategy no para sa ilang Yes, nga coach strategy nga. gid, Syempre, Hindi mo ma-identify, oo. Hindi mo mapaktan. Nga amo gid ni mo yung bantayan, no? Amo gid ni, siya gid ni, kay tanan sila mga maayo magsilipa, tanan sila maayo mag-goal, Bombosalde. Amo gid bumbuan, ti amo gid na ano, nga medyo unpredictable sa dira nga Yes, part. unpredictable. Kay hindi mo mabalaan kung sino sa ilang ma-crossover, kung sino sa ila ang ma-strike. Oo. Ti medyo mabulubudlay sa bahin sa nga Senegal, hindi man naton manigar nga baskog man ang Senegal bumbuan. Oo. Ti apang wala gid sila may nahimo. 3 gid ka puntos ang ginabanse sa Senegal. Asa nga England Oo. batok sa Senegal, ti bangod sina bumbuan no. Ti wala Grabe, may no? mahimo. Knock out gid ang Poland kag ang Senegal diri no sa So, FIFA goodbye World na Cup sila. 2022. Goodbye na bumbuan no. Kag ti sulod Assured na sa quarterfinals. finals magakontrahanay France versus England medyo Oo. daw magbulubaskog ni bumbuan. Taksanay gini matabo sini grabe ang gapainit nga nagapainit Bombozalde, gapasadya nga nagapasadya Amo ang gid mga bumbuan. mabakod nga team sinkwentrohanay, but I am very excited for tomorrow's game. Di ba? Ikaw Amo man gid Bombozalde. bumbuan. Bulo bantayan gini sa tanan nga mga yara sa Asian countries no bumbuan. Kay Yes, we're proud, we're very proud. Medyo mainit-init ang hampang karon sa gabi kag buwas sa haga bumbuan kay ang karon sa gabi magahampang ang Japan kag buwas sa aga magahampang ang South Korea. Yes. So, ti amakon mo anong inkwentrahon ganis ang Japan? Bumbuan no si sa masunod nga mga hampang mga kontra sa Japan bumbuan ti Croatia. Wow. Samtang makontra naman sa South Korea. South Korea amoya ang ano no bumbuan ang Brazil to Brazil, correct. Brazil. Sa medyo mabulubudlay ang kontra gid na taklaron, bumbuan. underdog Once versus oo. nga madaog ni San Japan kag South Korea ang next game nila bumbuan. The first in the history. Nga ang una underdog. sa maragtas, hindi lang basta underdog bumbuan. Una sa maragtas nga dira sa round of 16 sa knockout rounds, all Asian nation ang magahampang. Ti duwa ka Asian nation kaya mga kontrahanay bumbuan. Bakod, Bombozalde. Ang Asian nation bumbuan tumalagsahon lang gid. Oo, tumalagsahon. That's why ganitong Saudi Arabia, before man sila nataktak sa round of 16, kung nakasulod sila sa round of 16, Bombozalde, tatlo gid mo. Di ba? Ka-Asian countries. So, mga, So, mga underdog, Blaya Bombozalde, na minaton nga makasulod para sa round of 16. Dako nga bagay, di ba? Amo gid bumbuan ti amo na bulubantayan naton no kung mahimo gid man bala nila nga malutsan inang obstacle nila nga pag-aagyan medyo madako-dako mo matalataas nga taklaron ng ila kinahanglan nga taklaron na buwas akong karon sa gabi kag buwas bumbuan no para yang ti mahimo nila nga mahatagan pagid sa dugang nga bugal ang syempre bumbuan bisan hindi na pungsod naton proud na ang bilog nga Asian countries na bumbuan nga mang populasyon sa Asian countries once nga makadaog yang Asian nation dira sa FIFA World Cup bumbuan. Yes, that's right. So, bantayan ta ni Bombozalde. I am excited for tomorrow's game. Pero ano ayhan ang reaksyon sang England sa subong? Grabe gini sila nga daan magbantay ko si Seramil pa ba? Ti kung magkalatak-tak nga daan sus grabe ning ila sini nga reaksyon nga daan Bombozalde mo. Inablang gaabot sa punto nga ang mga violence bala. Amo na sila ka-intense, amo na sila yung magsuporta Bombozalde sa ila team. Amo gid bumbuan ti didto ya bumbuan nya daan nya football is life. Oo. Ang mga dito, mga supporters, tuman man kadamo, ang mga pubs gani, ang mga beer house, ang mga restaurants, kanya-kanya man nga pakulo. Para lang bumbuan no nga ti kabalo sila mo damo makadto damo malantaw ti miyaran di sila sa mga screens nga nagapagwa iya sang football match bumbuan ti ara man ang mga tawo nagakadto man dira dala inom-inom ti madaog or mapierde mainom gina bumbuan. Correct. Susudod sa kainit gani nila nga ginban to sa sa stadium sa Qatar Bombozalde ang ilimnon pero kita mo ginban ang ilimnon kundi mas maayo, mas bintaha, no? Anyway, Bombozalde, salamat gid.
Kagamuyad to Bombo ang aton nga FIFA World Cup update sa subong adlaw ini si Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Salamat sa kay Bombo Zalde for just second sa pinaka-latest update. So, duha na ka teams ang nagdugang nga nag-goodbye. Goodbye na si Poland, goodbye na si Senegal, pasok si England, kag pasok si France for quarterfinals. Kahapon una na nga nag-goodbye man si USA. Tiamo gitna. In fairness, sa 32 ka mga team, 16 na sila nagkalabilin sa round of 16 para naman iya makabilan sa quarterfinals. Ano ayan ang reaksyon sa mga taga-England naman, ho? So, kahapon, ang bagyan ni Sir Ramil Isugo ng atong Bombo International Correspondent, direkta iya makabilan sa mga England, sa United Kingdom, ang mga hubs, tanan, ng mga balay ilimna na blakong tawgon or mga restaurants, sus nagready, gid mo nga matanaw, subong pagid, no? Nga nakasulod na sa round of 16, yari na sa piyak nga linya. Bombo Mike, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa United Kingdom, England, United Kingdom. Si Ramili Sugon, sir, maayong aga. Halindri sa Pilipinas, maayong gabi dira sa imo sa England, United Kingdom. Yes, good morning Bomboan kag sa ato mga tagpalamati. Bago gid lang pila pagid lang ta mga minutos, mga 30 o kon mga 15 minutes. Yes, Bomboan. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Yeah. So ina ang resulta no nga nagdaog ang England batok sa team sa Senegal sa score nga 3-0. Nga kon sa din ginlutos nila ang Senegal matapos nga gin-dominate nila ang ining hampang sa matawag naton nga round of 16 o knockout game. So end of the road sa bahin sang Senegal kag ang England, Team England padulong ini sila sa quarterfinals nga kung sa din maengkwentro nila ang defending champion nga France sa maabot nga Disyembre 10 sa padung nga adlaw. So, with regards sa running game kaina Bomboan, nagapakita na ginbalik sa England ang ila sini nga strategy nga 4-3-3 nga amo ining gingamit nila batok sa Iran sa ila sini nga first game sa grouping nga kung sa din nakascore ini sila sang 6-2. So may kangtanan sini nangin effective ang ila sini nga hampang kag matawag naton nga ang accuracy sa ila sini nga passing amo ang nangin maayo kaga nangin una nga nakakuha ini sila sa ilang first goal matapos nga napasulod ni Jordan Henderson ang bola sa 38 minutes sa first half. Then ginsundan ini ni Harry King for the first time nga sa sining hampang ang amon sining team captain nakapasulod sa 45 minutos nga may add-on nga 3 minutes before main ang first half Bomboan kaga nangina matawag na naton nga commanding lead nga 2-0 sa pagsulod sa second half. Sa second half liwat nga nakapasulod si Bukayo Saka agod nga isid o konsideraduhon ang kadalakan sang England. So amo ina ang natabo sa ila sining hampang nga madadalagon nga nag-aog ang England kaga sa subong o ko na kay gabi plan diri sa amon mga alas 9:14 siguro buwas sa aga makita naton ang selebrasyon hindi lang sa pila ka mga matawag naton nga mga lugar diri kay nakita naton nga bisan kaina naglagaw kita agad na makabakal sa England Bomboan sa England nga uniform nagasaka ang presyo no sa mga uniform from 50 pounds ang saka na ang ila sinigid nga official uniform sa 75 pounds. Wow. Bangod kay daw naga dako ang presyo bangod kay nagka-maayo ang standing sa England. Grabe. So ako nagakatabo diri subong sa amon ang mga tao nagabakal sa mga t-shirt agod nga suksokon sa pag-celebrar buwas Bomboan. Amo na ginasuksok mo, sir, hindi?
Yes, isa ini sa mga ila sining usual nga uniform, Bumbuan. Pila bakal mo, sir? Nagtaas? 75 pounds na? Ini daw hindi niya bro ang ilagi diyan na uniform, ang official uniform sa England sa subong ang ginasuksok nila sa hampang mga sang una mga 40 pounds lang inasubong naglapot na 70 pounds. So Grabe, nearly more than half the price ang iya sini nga pagsaka. Kaga subong man ang masiling na naton nga ang mga tao mismo kaina kay gina-flash dire kung paano taga sulod sang bola sa ang England gina-flash ang mga paghinugyaw sa nagkalain-lain nga syudad dire sa bilog nga England. Kaga grabe ang support Bumbuan. Hindi ko ma-imagine, sir, no? Kung ano kalipay, tiyambal mo gani kaina pa lang puwerte ng hinugyaw tomorrow dako gini nga selebrasyon dira. Sir, kung magambal kita selebrasyon, nagaano ng mga tao, sir, nagatipon sa isa ka area? Paano sila naga-celebrate? Una-una, ang iban sini sa ila Bumbuan magluwas nga ginabutang nila ang ila sini nga flag sa mga gagmay nga flag sa salakyan. Ang iban sini nga mga salakyan nagalibot no, na nagalibot sa ilang nga lugar kag nagagamit sang ila sini bala nga busina para ma-notice ang tao din sa mga city center may ara sa mga grupo sa mga tao nga nagasuksok sa nga England, typical nga England nga costume kag subong man ang iban naga-uniform kag nagaparada kag nagakinasadya Bumbuan. So expect na nato na ibuas na madamo sa mga dalagko nga lugar sa city center sa London, sa Manchester, sa Maya pakadto sa Birmingham. So ina nga mga dalagko nga lugar nga maga-celebrar ang mga tao Bumbuan sa sining kadalagan sang England para sa ila sini nga pagsulod sa quarter final sa maabot nga Disyembre 10. So sa Disyembre 10 isa ini matawag naton nga daw grabe ni nga matawag naton nga task nga amo na ang pagabunggoon ang ang mga players dire Bumbuan ina si Mbappe number 1 ina subong nga striker, number 1 ina nga goal scorer sa sining World Cup 2022 Bumbuan. Yes, amo nang next nga pamangkot, sir. Grabe nagidiya sa quarterfinals bunggoon yung France. So pareho kamo nga mga mabakod nga mga team. Ang France is grabe kabakod nga team. Paano ni preparahan sang England, sir? So ang ginahambal nila pirming organize ang ini nga team sa England kaga kinahanglan aggressive lang para matawag ma-minimize ang accuracy sang passing sa France kay kun the more ka nga aggressive na gwardyahan daw ma-outbalance o kuna matawag naton nga mangina hindi maayo ang accuracy sang ila sini nga flow sa hampang sa passing sa bola. So isa ina ang ginatawag nga advantage sa England kung ma-execute nila ang ila sini nga plano kaya balanta nga kung na defending champion ti may mindset ina na sang winning magkadaog ito. So amo ina ang ginasiling nila nga ang England sa subong ara man sa top form nga wagid kaagi wala gid kaagi nga nagkonsed nga naperde kag subong man bisan sa ila sini nga gole wala pa sa nakapasulod sa gole sa amon sini nga amon nga goalkeeper Bumbuan. So isa ina nga malantaw naton in coming days kung bala padayon niya nga madipinsahan ang iya sini nga obra nga bilang magbantay kay ang ginapulbaan namon diri ang may pobya ang England Bumbuan kung magkanto na ini sa ginatawag na penalty shootout kay dira kami naperde kami sa championship sa Europe batok sa Italy sa penalty shootout then sa nagligad nga World Cup naperde man kami sa semifinal sa penalty shootout kanang 5 na lang Bumbuan yes it is kontra sa gole kag sa isa ka player nga masipa sa bola. So amo inang anticipate nila
nga malikawan ina nga matabo kay daw may phobia ang England sa sina nga sitwasyon bumuan. Yes. So bantayan ta sir, no, kag masadya pa ni, no, especially masunod nga hampang mga mabakod na nga team, bakod ng kontra nyo, it's France. So good luck and Seramil. Salamat gid. Yes, direkta kita nga naga-report may kaangtayan sa padayon subong hinampang sa 22nd FIFA World Cup 2022 nga ginahiwat sa Qatar. Ini si Bombo International Correspondent Ramel Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent. Direkta iya mga kabinan sa England, United Kingdom. Si Ramil Isugon, congratulations England, no? So next naman, no? Ambal talaga excited kita for tonight para sa Japan naman nga hampang for tomorrow. No, para sa South Korea, pero mapos kita for a while. Pagbalik ta, dugang pagin nga tupi ko, ato niya nga diskusyonan. Dahil lang kita, standby! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang ang buko pandan naman himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy.
Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatugaman sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa... Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan. Rigid lamang sa Bombo Report sa first edition, no? Antes naman ang ato niyang mga sister stations. Balikan naton si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita. Madulong sa aton subong yang aga diri sa ato niyang aparatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Pero by the way, ha, sa mga kauturan naton sa ato niyang mga kabombo, kung magsulod ka mo diri sa airport bla, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, wala na nag-require sang COVID-19 vaccination cards. Yung COVID, ang matamat, laylo na gid man, no? Why na gid man niya sang, why na sang, ina balang, unlike before, nga titamaan gid sa aton ka-stricto, subong niya, na matamat na gid man niya, balik sa normal ang tanan, no? Importante lang gid siya, vaccinated ka, gahalong ka, kay tsakto man gid na sa before lang ginahambal nga ang COVID maabot sa punto nga we have to live with it bala. Ina blang magakapohi kita upod ng COVID. No, kita mo subong niya do ka mild naman lang gani. Pero hindi man naton dapat siya pag i-take for granted. Kay syempre matamaan katimo karon sang kumpiyansa. Yari na si Bombo Carla sa dugang pang report. Bombo Carla, please go ahead. Yes, sa Bomboan, naka-full alert na kapulisan sa Western Visayas subong holiday season. Bomboan, susunod kay Police Major Mary Grace Burio, spokesperson sa Pier 06 Bomboan. So naka-full alert na ini kag ang mga kapulisan. So Bomboan, cancel ang ila sining mga leaves. So magluwas lang sa sick leave kag sa maternity leave Bomboan, no? So sa subong ate ginapreparahan na nila o kung nagabantay na ini sila sa mga malls, no, kung sa diin nagapadulong aton sining mga kauturan kag sa mga area pareha sini sa mga public plaza nga mayara sang mga lights on Bomboan, no? May mga designs ang kada plaza, no? So amo ni ginapadulungan sa ato sining mga kauturan. So dara gina ang focus sa ato sining mga kapulisan Bomboan. So hindi man malipatan ang ila sining paglibot, no, sa ila sining area of responsibility Bomboan. So sa subong wala pa sang augmentation, no, kay ti amo maginiya ang kakatabo Bomboan kung ang mga organic na mga kapulisan amo iniya ang nagabantay sa ato sining mga kauturan sa ila sining mga area of responsibility Bomboan. So Bomboan, pamatian nato ng pahayag kay Police Major Mary Grace Burio. So kung tanawon nato ng deployment, full force kita, no, starting December 1. Although wala pa man nakapanaogid ang aton nga national headquarters ang full alert status, pero amo na ang naanaran na sang aton nga kapulisan, no, diri sa Western Visayas nga pagpatak sa December 1 we are on full alert status. Nagidya ang mga leave tani magluwas lang sa sick leave kan sa maternity leave, so ginakancel ina kay para nga matutukan nato ng pagbantay sa mga places of worship, mga thoroughfares, sa mga terminals, sa mga sa mga tourist destination kay ang mga pumuluyo naton magabakasyon sa sining nga Pasko kag tuig. Yes, ma'am. So ma'am, may augmentation diri sa syudad sa Bacolod and Negros Occidental, ma'am? So far, base diri sa akon nga ginauyatan, no, nga document, wala man kita sang augmentation gid nga siling ma-transfer gid kami tawo, no, dira sa may Negros Island. But ang aton nga deployment magabase ni siya sa respective naton nga chiefs of police kung paano niya nga ma-utilize ang effectively ang iya nga mga organic kag ang kumbaga kung may augment man siya sa station niya kung paano niya ini nga malatag ang iya nga security plan. Yes, ma'am. So ma'am, saan gini ang deployment sa aton sining nga kapulisan? So ang deployment nato niya kung basihan nato ng Ligtas Paskuhan 2022 nga deployment is nag-start na siya actually sa December 1. So magatapos ini saya by New Year na. So kung amo nang basihan nato ng among nga deployment plan. Sa mga PNP personnel nato, no, so
subong nga Pasko kag bagong tuig naka full alert status na naman kita. So tinguhaan gid naton nga ma-secure naton ang aton nga mga pumuluyo kag i-maintain gid naton ang peace and order samtang ang aton nga komunidad naga kinasadya kag naga-celebrate sang aton nga Christmas kag New Year. Ang inyo nga PNP handa gid as always sa pagserbisyo sa aton nga mga pumuluyo. Bomboan. So, manano, expect naman na sa aton yung mga katapos ng kapulisan. Yes. Amo na gani ka saludar may kitas na sa ila Bombo Carla kay why man na siya why man na siya Christmas, why man na sila yung New Year, why man na sila ya kunano dira nga mga selebrasyon. Gabantay gid na sila para sa kalinong kag katawhayan naton. Para linong ang aton Christmas no? Linong man ang aton iya nga New Year, Bombo Carla. Sakto gindi na Bomboan maka-celebrate ng ini sila after na sang holiday season, Bomboan. Sige. Salamat gid Bombo Carla. Bomboan na may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Mrs. Canto from the front sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang nga balita. Gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo nagdangat kita sa oras 34 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Dugay alas 5 sa aga. 34 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Di sa mga kauturan tadraho nga dapat temprano pa ba mata na aga pa Lunes nga daan kita subong no. Lunes dapat temprano pa kita kay para hindi kita ma-traffic. Subong nga daan niya marabutan ka alas 7 pasado alas 7 dala puwerte ng aton iya nga trapiko kay syempre karamo sa nagabiyahe pampubliko kag pribado man yara na aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning. Good morning sa liwat Bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Di ko magsulod ka mo diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental. Ang pinaka-latest nga announcement diri sa City Administrator sa Province of Negros Occidental si Attorney Ray Frando Diaz. Ang Negros Occidental Provincial Government why na naga-require sa mga pasahero nga mag-present sang COVID-19 vaccination cards sa Bacolod Silay Airport sa announcement iya sang probinsya. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita sa siyudad sa Bacolod siya punong barangay no Villarosa sang barangay Tangob sang ginpapanaugan ni siya sang Office of the Ombudsman sang dismissal. Kay may nag-file ni sa iya sang kaso Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nanungod tubla sa clearing operation tubla sa mga illegal structures 2019. So ang nabakbak sang barangay nga ginpando sang punong barangay no Villarosa ang Paderte private property to na dismiss gid siya kay ika-tatlo niya nini nga supposedly simple misconduct o galing ika-tatlo na tinghambal sa ombudsman kung may tatlo ka simple misconduct i-dismiss ka. Pero ang hambal diri sa legal counsel ni punong barangay no Villarosa nga si Attorney Cesar Distrito hindi pa man final kay ma-appeal ma-file pa sila sang motion for reconsideration sa Court of Appeals. Kag subong manti kagabi nag-lights on ceremony nagid kami diriya sa may Bacolod City Public Plaza, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Do katahuman do, hindi naman kami kinanglan magkadto dra sa mga matahom-tahom yung mga lights na mabantog dra sa pututan, sa kundiin pa kay sa Public Plaza namon may mga may tunnel of lights naman kami diri Bombo Lindsay. Mayara man snowman do kadamo gid nga nagdugok namon yung mga kauturan diri sa opening of lights kagabi nga ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yaman nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo
kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Grabe diri ang natabo sa may bahin sang barangay Tambak sa Banwa sang New Washington kung sa diin nagapadayon ang investigation sa ngamon nga New Washington PNP matapos no nga magrambulan ang ginatansya kapin sa 20 ka mga kalalakinan sa atubang langgit sang isa ka resto bar and restaurant sa nasambitan nga lugar kung sa diin isa ka lalaki ang natigayon nga mabunan sa iya nga ulo. Kahapon ginapadulungan man naton ang nasambitan nga lugar kung sa diin ini nga suspect or ginaturo nga suspect nga si Joseph Masinda, 19 anyos, hugot nga ginapamalibaran nga nahimo niya ini nga pagpamuno pero based man to sa kopya kag sa aligasyon no kag sa konfirmasyon man sang tag-iya sang nasambitan nga bar based sa copy sang ilang nga CCTV ini nga 19 anyos nga lalaki amo ang nagpamuno sa biktima nga si Sherwin de la Cruz kag residente sang sitio Kamangdahan, barangay Tambak sa Banwa sang New Washington. Ini nga biktima nga si Sherwin de la Cruz nakatalana nga dalon dira sa syudad sang Iloilo subong adlaw agod nga ipaidalom sa operasyon kay tituman no daw madalom-dalom to ang pagkatagsok sang kutsilyo sa iya nga ulo kag tuman ka delikado. Samtang ang development man to sa New Washington PNP, 4 subong ka mga persona kaupod ini nga ginaligar nga suspect nga si Joseph Masinda ang presente nga nakadetained sa lakap cell sa New Washington PNP. Kaupod niya dito sina Sanday Adrian Ureta, 22 anyos, kag naka-hospital arrest man ini nga si Rowen Sepriano. Iti base man to sa tag-iya sang ini nga establishment, may security guard man sila, kag may mga bouncer, kompleto man sila sa gina-insister to niya nga kompleto man sila sa when it comes sa pag-implement sang security measures pero pag-ara lang dira sa sulod sang ilang nga establishment kag natabo abini nga pagpamuno kag rambulan sa guwa sang ilang nga establishment kung sa diin nakabayad na to sang bill kag nakaguwa na ang mga imbulbado kay duhay ni ka grupo sa mga kalalakinan kag sa sulod sang ilabar way manili nag-away pagguwa ti nagbabay man lang man to ang grupo sang biktima naglapit man to ang grupo sang suspect kag din tapik-tapik to nga baga sang iya nga kaupod kaupod sang biktima dason gulpi na lang naghalabyan sa mga botelya sang alak kag bato kag dito natigayon ini nga pamuno sang suspect sa biktima ay ti ginapahayag man to nga based sa copy pagid sang CCTV magluwas sa ini nga kutsilyo nga gamit sang biktima sa pagpamuno sa ini nga or gingamit sang suspect sa pagpamuno sa ini nga biktima may ara pagali sila nga iban pagid nga mga armas nga nakabalandra. Diba wala bi sa pagsulod sa establishment pero ginpang bilin galito nila sa palibot sang ini nga establishment may ara sila mga samurai kag mga kutsilyo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon dismayado Bombolensi Bombo Radio West Visayas ang mga aklanon partikular ang mga residente sa isla sang Boracay matapos nga nagpangisnab sa ila ini nga volleyball player, di ba? Volleyball superstar pa kuno ini pa kun tawagon nga si Diana Wong. I think siling kabis ang ini nga nagvideo kag fans man sang ini nga player. Siling nga gusto ko man lang mag-hi siya kag magtulok sa akon kay ti dream come true na para sa akon pero while gidya sang pagpanapak magalin kay Diana Wong. Event to ang iban nga mga sikat nga mga athlete man kag personality na dismaya man gani kay dapat siling to nila tun-an man sa ilang nga coach sang maayo nga pagpamatasan ini nga ilang nga mga player. Samtang dugang man nga balita dito man gyapon sa bahin sa isa sang Boracay isa man dito ka motor bangka ang natigayon nga tumaob kagapon nga adlaw based man to sa information nga ginhatag sang Aklan Mapsta kag Malay MDRRMO. Natigayon man to nga ma-rescue ang driver sang ini nga motor bangka kag kama naman ang mga sakay siniya. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo
isla sang Boracay kag Bilugman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Morning, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri ang mga balita sulod sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Update to bala sa 5 ka mga persona nga nadakpan nga nagapatigayon sang double your money investment scam. Dira ilang opisina napayag sa may northern part sang Iloilo. Apang diri sa Rojas City sa Capiz, may isa pa lang sila ka bulan diri nga naga-operate. Magila nga damo sila sang mga vouchers, ang isa dito gani ka vouchers, naka-pattern gid ang design sa kay investmento ni Chiyoto. Sa nag-igat tong adlaw, dakpal sila sa insa ka entrapment operation. Pag ginatudlo nga si Madam Cherry, nga si Cherry Cartujano, nga residente sang barangay Bariwagan diri sa syudad sa Rojas, ginpayag sang ila nga barangay kapitan nga anay drug surrendery ini siya. Natigayon lang nga magkagawa sa presuhan. Apang siya nga pagwaya, tilain naman nga mudo siya, double your money investment scam naman ang iya nga gin sulod. Rason nga ti may nagpalabot sang reklamo nga taga Rojas City nga ginapahayag nagapatigayon sang double your money investment scam. Rason na patigayon ang operasyon, ang entrapment operation sa amo diri makatapos sang NBI Capiz. Sa karon gani ginaproseso ini ang ilang mga dokumento agod nga mapasakaan sa nagakaigo nga kaso. Sa dugang namon diri nga mga balita kun dira sa Kalibo, dira sa inyo Bombo April may mga badyaw ti diri sa amon nagdamo naman sila kay man sa Disyembre 8 gani na ang kapiestahan diri sa Immaculada Concepcion sa syudad sang Rojas. Kagabuas nga adlaw patigayuno na ang opening salvo no, ang Christmas, ang opening of lights diri sa amon sa Rojas City kay daw damo gid diri nagabantay ho. Una to nagamba lang iban nga sa pagpasiga sa nagkalilaing nga mga banwa hay diyang Rojas City wala pero way sila kahibalo nga idungan ini sa selebrasyon sang kapiestahan. So buwas nga adlaw magasiga diri mga Christmas lights sa mga parol, mga Christmas tree sa amon nga syudad. And ang mga badyaw gani ginpayag diri Bombo Radio Western Visayas, gin-interview diri isa ka badyaw nga suno sa iya hindi sila yasang sindikato, nagpangutang sila sang kwarta dito sa ila sa Basilan, Zamboanga agod nga makakalto diri una sa Capiz, sa Rojas agod nga magpang kakilimos kay nagakita sila sunod diri sa kay Gina Muhammad nga isa ka badyaw, nagakita sila sang 200 pesos tubtob 300 pesos kada adlaw. Nagbayad pa sila sa ila boarding house diri, may boarding house man sila nga 20 pesos tubtob 30 pesos ang ila nga bayad kada adlaw nga pagtener nila. So ginpayag diri nga after sang fiesta diri sa Rojas, makadto naman kuno sila sa Kalibo, no? Kag sa Iloilo unahon nila sa Kalibo kag magasunod dira sa may Iloilo. Kaya mo ni ilaya nga sa ila nakita nga palangitan-ana. Hapon gani no ginpagwa Bombo Radio Iloilo, Bombo Lindsay ning executive order gin mga permado sa inyo dira nga OIC governor nga ginapahayag gani ban ang mga products no, poultry products sang Capiz nga nagikan diri sa amon sa Capiz pasulod dira sa inyo, so hindi ka mo magbaton dira sa mga manok and poultry products nagikan diri sa amon sa Capiz sanding sa ginpagwa executive order number 573 ni Attorney Dennis Ventilacion ang OIC governor sang Iloilo inibangod nagwa sa ginpatigayon nga poultry serum and oropharyngeal swab samples nagikan diri sa Barangay Cagay, Rojas City nga positibo sa influenza virus type A subtype H5N1 ang pila ka manok diri sa amon sa Capiz. Kasiling sang iban barter na lang kon diri di kasulod ang baboy nyo sa amon diri kasulod manok na baylo na lang pasulod na lang kami da baboy kamo diri sa amon sang manok. So wala na mga balita diri sa
amon syudad sa Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz para sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita like what you've said gani no temporaryo nga dumilian ang ining pagpasulod sa probinsya sang Iloilo sang domestic wild birds, poultry product ug byproducts halinya dira sa inyo Bomborita sa may Capiz. Agod nga ti mabantayan man kag hindi kami diri masudlan sang influenza virus type A o kon bird flu. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita ti sang damlag lang naglaptang ining video nga kuha sa isa ka establishmento o kon bar diri sa may bahin sang Mandurriao nga kun sa diin kinagamo naglinampusanay kay ti mga hubog ang naglinampusanay sila ka mga pulungkuan bisan patuod nga ti may mga bouncer ka mga kapulisan na yang naga pugong sa ilahala sige sa gyapon na. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ti ano na diri subong grabe na nga pagbantay sa mga kapulisan namon diri sa may downtown sa mga dalanon diri sa may syudad bangod nga ti masako na diri ang mga tawo bangod nagahilapit ng adlaw sang Pasko kay madamo na sa mga nagabakal sang tagsa ka mga regalo especially diri sa may downtown area. Apo na nga ti may panugyan man ang Iloilo City Police Office nga ti magpabilin nga security conscious kag i-secure gid ang mga dala o konti likawan anay nga magsoksok sa mga alahas kay amo ginang makuha o kung makainganyo sa mga kawatan. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita, 3 ka mga major events ang balantayan sa Dinagyang Festival 2023. Nilapit na lang kung makachimpo kamo, bisita lang kamo diri sa Iloilo. Kay ti liwat nga ibalik dari ang ati-ati tribes competition, ang float parade, ang food festival, liturgical activities kag religious sadsad. Samtang aton balaan ay istoryahan Bombo Radio Western Visayas ang ining Maharlika Fund kay tido ginadali-dali giniabi sa House of Representatives. Ti suno diri sa mga congressmen ang nag-file sang sining House Bill sang Maharlika Fund nga ti makabulig kuno iniagod nga ti mapasangkad ang aton nga pungsod makatuga abi makahimo sang maka-create pagidabi sang trabaho mas pagidabi mas pabaskugon pagidi ang pondo sa mga bangko sang gobyerno. Pero kung lang tawon ta, Bombo Radio Western Visayas, sang maayo, ang ining Maharlika Fund, kadamo dari sang red flags. Kaya ti una, nga aabi ginadali-dali giniabi sang Kongreso, nag-submit sila sang House Bill sang November 28, pagka December 1, ginpasa na ini sa House Committee on Banks and Financial Intermediaries. Tapos, subong dali lang gid sa mga gilitabo man bomboan amo man gani Bombolin City pero ang hambal diri ni House of Representatives in charge diri nga si Representative Joey Salceda. Nagahatag man siya kuno assurance sa mga fellow niya legislators sa mga concerns kay isa nga daan sa nag-object man si Senator Amy Marcos mo ang utod sa aton nga presidente kay ang gina-question diri nga gamiton ang pension funds halin sa Government Service Insurance System o kon GSIS kag nagikan man sa Social Security System o kon SSS sa pag-invest sa foreign corporate bonds. Ti amo man ang isa sa mga red flag dira Bombolinsi nga ma-invest to ti siguraduhon ta nga may kaayuhan ini hindi nga sa kun hindi ta kainchindi kun anugid ang kaayuhan man nga mahatag na sa aton magambol kita sina Bombolinsi. Amo gani kiti dako nga pala mangkutanon nga ang ati dalahigon pagid sang Maharlika Investment Fund ang dalagko nga mga bangko sang gobyerno pati na ang social insurance program sang GSIS kag SSS kun sa diini makadto ang ining mga kontribusyon sa mga pumuluyo ngati ginakuha sa mga sweldo sang mga mamumugon
Kagti kuan man sang pati pensyon pagid Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Amo na gani no ginatalakay man naton diri kay ina Bombo Lindsay nga ano gingalgal nila nga man ginadalian gini nila no ipapasar kag ginpayag pa nga antes ang Christmas break ko mapapasar gid nila ini Bombo Radio Western Visayas amo na gani ang bago kay ina ni Bomboan nga si Senator Amy Marcos ang nagpamalabag ano danay no i-review na isang mayad kay high risk mo nga igamiton niya bilang kapital ang pension funds ang aton nga mga pensionado sa GSIS kag SSS nga ginapayag diri 200 billion pesos diri ang pagahuguton sa pondo sa mga pensionado sa GSIS kag SSS agod nga mabuo ining 250 billion pesos nga kapital sa sining Maharlika Investment Fund. Ginapayag diri gani o nga ano pa kita ng lagbong pang aton nga ekonomiya nga man nga ginadalian ginila ini nga mapapasar kag hindi kita magdapat mag-ilog-ilog no sa Norway nga mo ining ginbasehan sang template sa sining pagduso sang Maharlika Investment Fund o kay dito ya sa Norway bisan nga may butang tadabi mag-failed man ini dito ya may pagakuhaan sila yung alternative nga fund sila yung oil ka gas profits diri sa aton may muna Bombolinsi. Amo geti kun natawon tangadaan ang pondo ni isang SSS mga naglaligad nga mga tinuig. Baw kulang na lang ni masirado na lang sila. Kati tuman ni ka risky sa bahin sang SSS kagti agod nga malikawan nga maubos ang ining pondo. Kinahanglan pa yan nga pagid magbutang pagid ang SSS ang mas dako pagid nga contribution halin sa mga miyembro nila sa private sector. Ang ambag ni sang SSS sa Maharlika Fund ni President Marcos 7% gid ini sa kabugosan nga assets sang SSS sa 2021. Tidako na ni nga kantidad kun lang tawon naton. Paano abi Bombo Radio Western Visayas kung malugi ang ining investments sang Maharlika Fund o kung malugi man ini bangod abi sa sala nga pagpamalakad o kung korupsyon Bombo April, Bombo Radio Kalibo? Tama kagidira Bombo Lensi, no? Korupsyon gid ang tuman ka delikado diri kay man imagine isa-isa ka tawo nga daw ginaangot na ang iya nga pangalan sa ini nga mga bagay like corruption kag di ba ginapag-isipan nga ang maging chairman diri di ba si Presidente Ferdinand Marcos giti assurance may assurance bala kita Bombolensi nga maging maayo ang dalagan diri kay ti sugal ini no pwede nga madaog pwede nga mapierde ano ang ilang plan B in case gidanabi nga mapierde to ti basi makaluluoy lang sa ulihi ang mga Pilipino Bombolensi. Amo gid kagti ang pamangkot dira nga ang presidente pang ibutang nga chairman. Kung lang tawon naton sa iban nga mga kapungsoran nga may ara abi sang Sovereign Wealth Fund Bombo Radio Western Visayas sarangan na yan nila nga magbutang bangod nga ti may ara sila yasa nga makita abi halin man sa mga natural resources kaangay man niya sa mga natural gas dira nila pero kung lang tawon diri naton sa Pilipinas ang ginakwaan talang dari ang Malampaya gas field pero lapit na lang na maubos ang supply sa palabuton nga 2027 sa subong niya wala ya sang sobrang kwarta ang Pilipinas ang gobyerno naton sa pagkamatuod gani kulang gid ini kag may dako pa kita nga budget deficit. Sige, alang-alang na kinang akon nga tiyempo, madamo okay, salamat. sige. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Why naman kita iya may nabilin nga tiyempo sa subong iya nga gadri sa aton nga palatuntunan. Kag sa liwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 20 days to go before Christmas. 20 días na lang mga kabinan, kag Pasko na!
Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa aton na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas.
Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man. Oras sa Bombo Radio Vocal Philippines Standard Time, 5 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 5 sa bulan na sang Disyembre, sining ito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Viente ka adlaw na lang nabilino kung 20 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto nakita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Negros Occidental Police Provincial Office preparado na para sa holiday season. 44 anyos nga lalaki patay matapos ginbuno sa Ibi, Magalona. Sa balita national, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginpangunahan ang Christmas gift giving program sa gobyerno. Department of Agriculture nagpaandam sa publiko nga likawan ang pagbakal sang sibuyas online. Sa balita international, mga residente sa Indonesia nag-evacuate matapos naglupok ang Mount Semeru sa Java Islands. Sa balitang espesyal, heartthrob South Korean striker sa FIFA World Cup napilitan nga i-off ang iya cellphone bangod ginabaha ini sang mga mensahe sang marriage proposals
nagikan sa iya mga admirers. Sa balita sa negosyo, Department of Agriculture nagpasiguro nga may nagakaigo nga supply sang baboy sa pungsod samtang nagahilapit ang holiday season. Sa balita sa inampang, France kag England sulod na sa quarterfinals matapos nalutos ang Poland kag Senegal sa round of 16. Sa balita sa entertainment, Sunshine Dizon, ginpakigbahin ang mga kabudlayan sini sa mental health. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumukaton niya mga headlines sa karon saylo na kita. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Nagpatigayon sa paneling operation ang katapos sa Bacolod City Explosive Ordnance Disposal and Canine Units antes ang lights on ceremony sa Bacolod Public Plaza kagabi. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Alberto Sardua Jr., ang commander sa Explosive and Ordnance Disposal Team, mayara sang duha ka K9 o kon sniffer dogs nga gingamit sa pagpatigan sang paneling operation agod nga masiguro ang seguridad sa mga pumuluyo nga magatambong sa nasambit nga programa. Suno kay Sardua, hindi lamang sa tion sang okasyon o kon may ginapatigayon nga mga aktibidad sa syudad sila nagapatigayon sang paneling operation kundi nagapatigayon man sang random paneling operation sa mga airport kag seaport agud niya masiguro ang seguridad sa mga nagabiyahe. Nagpanugyan man ini sa publiko nga kung may nakita nga mga bagahe nga ginbilin o kung ginpabayan na lang kag hindi na pagbuksan o kung tsekyaron pa sa baylo magpangayo sang bulig sa mga kapulisan agud nga matsekyar ang bagahe agud nga malikawan ang disgrasya. 24/7 na sa mga random pamiling sa area ng Bacolod City, lalo na sa mga seaport, terminal, airport, mall. Kung sa din mga tao, direct na nakakandak paniling para at least ma-ensure ka ang public safety sa mga tao. O sa reminder si ma'am, no, sa sabong kung palamati nga kung may mga unattended baggage man dira o may something nga mga nabilin dira sa lugar nga nada, hindi lang nila pag-itandugon o hindi lang nila tanawon na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Alberto Sardua Jr., ang commander sa Bacolod City EOD K9 Unit. Samtang preparado na ang Negros Occidental Police Provincial Office para sa subong holiday season. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Jodices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, mayara na sila sang gintalana ang iga-deploy ng mga kapulisan agud magbantay sang seguridad sa mga deboto nga magasimba sa simbang gabi nga magasugod sa Disyembre 16 sang kaagahon. Suno kay Catalogo, mayara man sang deployment sa mga pantalan kag airports, kasubong man sa mga terminals nga magabantay sa pagdagsa sa mga tawo agud masiguro ang seguridad sa mga ini nga mga nagabiyahe. Ginpahayag man sini nga antes pa man ang pagpatuman sang security plan para sa Oplan Kapaskuhan sang PNP, mayara na ang mga inisang ginpang-deploy nga mga police personnel sa mga lugar nga ginadukok sa mga tawo, kaangay sang business establishment agud magpasiguro sang seguridad sa mga pumuluyo. Nagpanugyan man ini sa publiko nga mag-aligmat kag indi na magdala sa mga bagay nga makakuha sang atensyon sa mga persona nga may malain nga mga tinutuyo kag makalikaw pa sa mga insidente. May gina-maintain sa mga personnel man nga nag-monitor sa aton influx sa atong tawo, sa aton nga mga kagwa kasulod sa probinsya, especially sa aton nga mga terminals at sa kami ara at naka-deploy dira na nag-increase man tagalis ng numbers naton. But ang aton nga plan sa ligtas kapag skuan ma-start ginamam sa December 16 and also the same as that celebration naton ma'am sa simbang gabi sa Catholic community. Nabatian si Police Lieutenant Jodices Catalogo ang tagpamaba sang NOCPO. Samtang patay ang 44 anyos nga lalaki matapos ginbuno sa sitio Minisca, Barangay Gahit, Ibi, Magalona, Negros Occidental sang Sabado, Disyembre 3, 2022. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Kenneth Gratones, ang hepe sang San Enrique Municipal Police Station, o kon Ibi, Magalona Municipal Police Station, ang biktima ngin kilala kay Renante Tuting Casado, samtang ang suspect ang kilala naman kay Lloyd Richard Tuting, 19 anyos, sa glunsay mga residente sa nasabit nga lugar. Suno kay Gratones, ang suspect ang hinablos ang biktima. Kasubong man stepfather na sini, matapos naging pangasawa sini ang iloy sang suspetsado. Suno sa hepe, ang biktima ang masamil lamang
nagapauli nga hubog nga ginasukmatan ang sospetsado kung sa diin mahimo nga napuno na ini nga nagresulta sa pagbuno sa biktima. Ang biktima ang nakaagom sang pila ka samad sa likod kung sa diin gindala pa sang nagresponder nga rescue team sang Banwa sa Teresita Provincial Hospital. Agod nga madapatan sang pagbulong, agod nga apang nadeklarar nga dead on arrival. Na aresto naman sa mga kapulisan ang suspetsado kag nakahunong na sa custodial facilities ang EB Magalona Municipal Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso. Ang aring nga atong subek, may asawa, may live-in partner man pero diri man nag-star sa ilang balay. So based sa iyang statement nga daw every time mapuli may hubog kag nilang gapang tomboy siguro or sa hindi maayo. Nakabayan sa pagpayag ni Police Major Kenneth Gratones, ang hepe sang sanin ako na EB Magalona Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, at large ang sospesado nga nagbuno patay sa 50 anyos nga lalaki sa Purok 2, Barangay Zamora, Pontevedra, Negros Occidental kahapon sang kagahon. Ginkilala ang biktima kay Reynaldo Seriana, 50 anyos, single kag residente sang Purok 2, Barangay Zamora, Pontevedra. Samtang ang sospetsado amo naman si Rudy Lumugdang, 64 anyos, kag residente sang Purok 4, Barangay Zamora, Banwa, sang Pontevedra. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Ruel Piñero, Deputy Chief of Police sang Pontevedra Municipal Police Station, lunsay mga hubog ang biktima kag ang sospetsado bangod mayara sang opening of lights sa barangay. Kung sa di naglabay si Lumugdang sa balay sang biktima kag nakita niya ini nga nagahibi bangod pila pa lang kabulan nga napatay ang iloy sini. Apang ginhambalan ini sang sospek nga ay karon patyon ta kung sa diin ginpalapitan sang biktima ang sospetsado. May ginkuha man nga patalom sa jacket sini ang sospek kag ginbuno ang biktima matapos magbayluhanay sang hindi maayo nga istorya. Ang biktima ang gindala pa sa ospital agud madapatan sa nagakaigo nga pagbulong apang ginbawian man sang kabuhi. Nagapadayon pa ang pagpangita sa mga kapulisan sang Pontevedra sa suspetsado matapos nga ini ang nagpalagyo. Kung madumduman niya ni Ma'am daw nagahibubunot siya, nagahilibiyon siya, gano'n ba paglabay ni kuno sang suspect Ma'am, ginambalan siya nga karon pinatay ta. Kung na kuno istorya sang suspect, then ang biktima nagpalapit ni sa iya. Tapos muto na may nakita sila nga magikuot sa iya nga jacket, kag amo na to dayon nakita lang nga buno na ni sang suspect si Reynaldo Seriana, ang biktima Ma'am nga napatay. Si Police Lieutenant Ruel Piñero, ang Deputy Chief of Police sang Pontevedra Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 14 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyan itong mga kabumuat ng mga balita lokal. Bantayan naman natin ang mga balita national, international, kay iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdum. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon antes naton niya katuan ang aton balita national, international kay iban pa. Aton danay hibuloon ang dalagan sang panahon. Sa aton niya weather update gikan sa Bombo Weather Center upod kay Grace Lynn Parcon, Lobaton. Yan ang sa kalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo. Ang easterlies ang nag-aapekto sa pungsod. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region kag Quezon ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguop tugas sang easterlies. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang easterlies ukon localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub makusog nga paghuyop sang hangin sa laminhan na sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan paghuyop sang hangin sa laminhan na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa sidlangan, tubtub na minhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, may 18% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 8 kilometers per hour nga cloudy. Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius, may 3% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 2 kilometers per hour nga mostly cloudy. Tugigaraw, 23 to 30 degrees Celsius, may 14% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 0 kilometer per hour nga mostly cloudy. Kalibo, 26 to 29 degrees Celsius, nga may 21% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 13 kilometers per hour nga cloudy. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, nga may 6% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin ng may kabasgon nga 3 kilometers per hour nga mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:53 subong nga aga kag magatunod las 5:25 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace Lynn Lobaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga.
Kagamuyad to mga kabombong aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Gracelyn Parcon Lubaton kagkaron kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginpangunahan mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag First Lady Liza Araneta Marcos ang pagpanagtag sang Christmas gift sa kapin 600 ka mga kabataan sa Kalayaan Ground sa Malacañang. Ang nasambit nga gift-giving activity ang simultaneous nationwide. Nga ginpatigayan sa 40 ka mga lokasyon sa pungsod nga may tema, Balik Sigla, Bigay Saya. Sa speech sang presidente, gin-greet sini ang mga bata sang Merry Christmas. Suno kay Marcos, tuman ang kalipay sini kag hindi kumpleto ang Paskwa kung hindi makita ng yuhom kag ang kalipay sang mga kabataan. Para sa iya, ini ang malipayon nga adlaw, bangod ini ang madugay na nga tradisyon sa palasyo. Kada Paskwa suno kay Marcos, sila ang nagahiwat sang children's party nga may gamay nga gift giving kag pahampang. Agud niya masiguro nga tanan nga kabataan sa Pilipinas ang makaselebrar sang Christmas. Daw nangin isa ka entertainment park ang Malacañang grounds. Bangod sa nagalain-lain nga mga aktibidad niya ginpreparar para sa mga kabataan, naghalad naman sang kanta mga bata nga gindunganan man sang presidente kag sang First Lady. Hindi kumpleto ang kahit anong Pasko kung hindi natin nakikita ang ngiti at tuwa ng ating mga anak, ang ating mga apo, ang ating mga kabataan. Kaya this is a very, very happy day for me dahil tradisyon ito dati pa. Dito sa palasyo, gumagawa kami ng children's party pag Pasko para naman lahat, nakakasiguro tayo, lahat ng ating kabataan sa buong Pilipinas ay merong Pasko. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang nalakip sa guidelines sa ginpagawa sa Department of Education tuhoy sa pagpatigayon sa Christmas party sa mga opisina sini, kaga mga public schools sa mga pagdumili sa mga forced contributions o kung pag-require nga mag-amot para sa selebrasyon. Sunod sa order nga ginpagawa ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte, ang pagselebrar sa Pasko sa mga public schools kag DepEd offices ang simple lamang apang meaningful kag ipabilin ang matutuon nga espiritu sang season apesar sa mabudlay nga sitwasyon sa ekonomiya. Santo sa order nga ginpagawa ni Duterte sa Disyembre 2 ang mga Christmas parties ang dapat voluntary kag hindi magresulta sa paggasto nga makatugas ang kabugatan sa mga ginikanan, mga estudyante kag DepEd personnel. Sunod rin hindi dapat magpilito ng isa ka estudyante o kung DepEd personnel nga mag-amot, makigbahin o kung magasto sang ila kwarta para sa selebrasyon. Wala man sang estudyante nga i-exclude sa pagpakigbahin sa mga Christmas parties, bangod wala sila nakahatag sang contribution gift suno sa ahensya. Suno sa DepEd ang daan nga mga Christmas decorations ang dapat naman nga i-recycle kag wala ginainganyo ang pagbakal sang bag-o. Nagpahanumduman ang ahensya sa mga personnel nga ang solicitations, whether in cash or in kind, ang ginadumlian para sa mga Christmas parties o kon holiday celebrations. Kag sa ato na katapusan nga balita national, nagpaandam ang Department of Agriculture o DA sa publiko batok sa pagbakal sa mga sibuyas sa mga online platforms bangod dinhi ang posible illegal nga gin-import padulong sa pungsod. Suno sa DA, ang puti nga mga sibuyas nga makitaan online ang kalabanan gin-smuggle pasulod sa pungsod bangod wala pa nakapagwa sang import permits ang ahensya agud nga ma-address ang current shortage. Suno kay DA Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, ang tanan nga nagasulod nga mga sibuyas ang ginalantaw nga illegal. Sa mga online posts, ang white onion sa ginabaligya sa balor nga 1,650 pesos para sa isa ka 9 kilogram sack o kon 180 pesos kada kilo. Apang ang source sang nasambit nga mga produkto ang wala pa nahibaluan. Nagpaandam ang DA nga maskin ano nga smuggled products nga ginpasulod sa pungsod ang wala na review kag posible nga hindi nagakaigo para sa human consumption. Suno pa sa ahensya pag-aimbestigaran sini ang maskin ano nga nakumpiskar nga shipments ng white onions kag ega review ang mga iniagod nga mabaligya sa mga tindahan sa kadiwa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo nakita sa detalye nasa nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Yara na sa pinakamataas nga alert status ang Mount Semeru sa Indonesia matapos nga naglupok kang nagbugas ang mainit nga mga abo kahapon.
ang paglupok sang pinakamataas nga bukid sa main island sang Java, Indonesia. Sa palibot sang 800 kilometers sa southeast sang Jakarta, ang nagtuga sang evacuation sa mga pumuluyo sa kaingod nga mga lugar. Ini ang nagapatimaan sang risgo sa mga nagapuyo malapit sa nasambit nga bulkan. Nagpaandam naman ang weather agency sang Japan nga posible nga may magluntad nga tsunami sa mga isla sang Miyako kag Yaeyama sa southern prefecture sang Okinawa. Sa karon wala pa sang na-report nga casualties o fatalities matapos na naglupok ang bulkan apang ginpaandaman ang mga residente nga nagapuyo malapit diri nga hindi magbiyahe sa sulod sang 8 ka kilometro nagikan sa baba sang bulkan matapos ginpasaka ang alert status sini. Madumduman nga ulihi nga naglupok ang Mount Semero sa isa ka tuig na ang nakaligad kung sa diin 51 ka mga persona ang nagkalamatay. Kag sa katapusan nga balita international, ang maragtason nga St. Edward's Crown nga masami nga centerpiece ang koronasyon sa mga monarch sa England sa sulod sa masobra 350 ka tuig ang ginukas nagikan sa Tower of London agad i-modify para sa koronasyon ni King Charles III sa Mayo sa masunod nga tuig suno sa Buckingham Palace. Ang korona nga kabahin sang crown jewels nga gina-display sa tower ang gingamit umalin pa sang koronasyon ni King Charles II sang 1661 matapos nga restore ang monarchy matapos ang napulo ka tuig nga republika ni Oliver Cromwell. Ang St. Edward's Crown nga nagbulo sa medieval version ang ginapatihan nga nahuman sa 11th century reign ni Edward the Confessor nga natapos sang 1649. Si King Charles III ang pagkakoronahan sang St. Edward's Crown sa isa ka seremonya nga patigayunon sa Westminster Abbey sa London sa Mayo 6 tuig 2023. Pagasuksukon man sining Imperial State Crown sa nasambit nga seremonya. Samtang sa balitang espesyal, nakuha sang South Korean striker nga si Cho Gae-sung ang tagipusoon sang kadaman, hindi lamang bangod sa iya football skills kag goal scoring talent, nga iya ginpakita sa World Cup sini nga tuig, apang bangod man sa iya swoon-worthy facial features. Apang bangod diri napilitan si Cho nga i-off ang iya cellphone bangod sa nagakabaton sini nga wala untat nga marriage proposals kada adlaw nagikan sa iya mga admirers. Sunod sa reports, kinahanglan sang heartthrob football player nga magpahuway bangod wala untat ang pag-notify sa iya cellphone kada gabi kag hindi ini makatulog bangod sa wala untat nga mga mensahe nagikan sa iya mga admirers, samtang siya ang luyag lamang kung tani nga mag-concentrate sa football. Ang hinali lamang nga pagsikat sang isa ka persona nga ginakabig ang iya kaugalingon nga insignificant, ang makabig nga pinasahi kag exceptional nga kaso bangod siya ang mayara lamang sadto sang kapin 20,000 followers sa Instagram kag madutay lamang ang impormasyon tuhoy sa iya personal nga kabuhi antes ang 2022 World Cup. Matapos nakascore sa makaduha ka beses batok sa Ghana sa ila ikaduha nga World Cup group match, hinali lamang nga nagsaka ang iya Instagram followers sa malapit 2 ka milyon. Iniapisar nga siya ang mayara lamang sang 6 ka mga post kag ang latest amo ang sang Disyembre 2. Ang peculiar fascination sa 24 anyos nga player ang nagpadayon mangin sa Twitter kung sa dinang video sini nga ginkuha sang isa ka journalist ang nakaangkon sang 7 million views sa platform. Iniapisar nga siya ang wala man sang may ginhimo nga interesting sa 7 ka segundo nga clip magluwas lamang sa pagpungko sa bench. Samtang sa ito naman nga balita sa hinampang. Sulod na sa quarterfinals sang 2022 FIFA World Cup ang France. Matapos nga malutos ang Poland sa score nga 3-1 sa round of 16 kagabi. Una nga naka-record sang goal si Olivier Giroud, isa ka minuto antes matapos ang first half apang agod nga makuha sang rank number 4 nga France ang 1-0 nga lead batok sa rank number 26 nga Poland sa hampang ginpatigayon sa Al Thumama Stadium. Pagsulod sang second half, wala gin pahanugutan sang France ang pagdominan nila sang hampang kung sa diin. Sa ika-74th minute, napasulod ni Kylian Mbappe ang goal. Sini kag liwat nga nakapasulod sang isa pagid kag goal sa 90th minute. Ginpilit pa sang Poland nga makalagas apang sila ang nakapasulod lamang. Sang isa ka puntos pinaagi sa penalty kick ni Robert Lewandowski sa dugang 9 ka minuto sang 90 minutes regulation. Bangod diri, sulod na sa quarterfinals ang France. Madumduman niya yara sa unang nga pwesto sa Group D ang France kung sa diin. Una nilang ginlutos ang Australia sa score nga 4-1. Ginsunod sang pagkadaog akong ginsundan sang pagkadaog batok sa Denmark sa score nga 2-1. Apang sila ang ginlutos ang Tunisia sa score nga 1-0.
Ang Poland ang ikaduha naman nga pwesto sa Group C nga nagtapos sa 0-0 batok sa Mexico. Nagdaog batok sa Saudi Arabia sa score nga 2-0 kag naluto sa Argentina sa score nga 2-0. Samtang sa pinakabahin, sigurado na ang masunod nga hampang sang England batok sa France para sa quarterfinals sang FIFA World Cup 2022 matapos ang pagdaog sang England batok sa Senegal sa score nga 3-0 sa hampang nga ginpatigayon alas 3 subong kagahon sa Al Bayt Stadium. Madumduman niya ang England ang nagpanguna sa ranking sang Group B samtang runner-up naman ang Senegal sa Group A matches. Naibaloan nga mas ginpili ni Senegal coach Aliou Cissé nga magmulta kag wala na ginpatambong ang iyang mga players sa ginpatigayon niya press conference matapos ang pagka-qualify sa knockout rounds. Iniagod nga makapahuway kag makondisyon sa mga players ang ila kaugalingon sa paghampang batok sa England. Apang sa piyak sang maayon nilang performance sa pag-umpisa sang hampang kaina sang kaagahon. Nabawi sang England ang momentum sa pagpasulod sang goal ni Jordan Henderson sa ika-38 minutos. Matapos matagan sang additional time ang first half, napasundan pa ni Harry Kane ang punto sa 3 ka minutos na gindugang sa 45 minutes first half regulation. Gintapos naman sa England ang hampang sa 3-0 sa liwat nga pag-goal sa ika-57 minutos ang second half pinagkay Bukayo Saka. Nangindako naman nga kaperdihan para sa Senegal ang hindi paghampang sang ilang ace player nga si Sadio Mane kasubong man kay Idrissa Gana Gueye bangod sa injury. Bangod sini nataktak na sa pahampang ang Senegal samtang ang England ang nataranan naman nga sunod nga maghampang batok sa France sa Domingo alas 3 ang kagahon sa Al Bayt Stadium. Samtang ginpahayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom nga ginbalik sang England ang ilang nga naunang nga estratehiya sa football nga ila unang gingamit sa Iran kag ginluto sa score nga 6-2. Suno kay Isugon nangin epektibo ang ilang nga estratehiya sa ilang nga hampang kaina batok sa Senegal kag nangin maayo nga accuracy sang pagpasa sang bola suno sa iya. Buwas nga adlaw ginalauman niya makit-an ang selebrasyon sa pungsod sa pag-qualify sa national football team sa quarterfinals. Sunod diri tuman naman ang pagmahal sang presyo sang football uniform sa England subong nga World Cup kung sa diin nagikan sa 50 pounds o kon kapin 3,400. Yara na ini sa karon sa 75 pounds o kon 5,100 pesos. Suno kay Isugon, preparahan gid sang England ang ilang masunod nga hampang batok sa France kun ipabili nilang ilang nga pagka-agresibo. Dako ang tsansa nga ila makuha ang kadalagan. Senegal nagapakita na ginbalik sa England ang ila sininga strategy nga 4-3-3 nga amo ining gingamit nila batok sa Iran sa ila sininga first game sa grouping nga kung sa din nakasko ini sila sa. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Kakaroon kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Ginpasiguro sa Department of Agriculture o DA sa publiko nga mayara sa nagkakaigo nga supply sang karne sang baboy nga makaigo sa demand subong nga holiday season. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Ginpasiguro sa Department of Agriculture sa publiko nga mayara sa nagkakaigo nga supply sang karne sang baboy nga makaigo sa demand subong nga holiday season. Sunod sa grupo sa mga mangunguma nga samahang industriya ng agrikultura o konsinag nga mayara sa nagkakaigo nga supply sang baboy para sa holidays bisan pa ang presyo sini ang nagsaka na sa pila ka merkado sa Metro Manila. Sunod diri ang farm gate price sang buhi nga baboy ang yara lamang sa 155 pesos tubtob 175 pesos kada kilo. Apang ang presyo sang pork products sa pila ka mga merkado sa Metro Manila ang nagsaka na sa 300 pesos kada kilo. Ginpahayag man sang DA nga ang gobyerno sa karon ang nagatutok sa pagpasanyog sang live hog production matapos nga ang 6 ka rehiyon ang naapektuhan sang African swine fever. Para sa foreign exchange rate, so sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 22 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 62 centavos.
Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 24 centavos. Euro ang may baylo nga 58 pesos and 28 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 99 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 50 centavos tubtob 66 pesos and 70 centavos ang presyo sang premium. Kag 70 pesos and 15 centavos tubtob 73 pesos and 15 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Kag sa balita sa entertainment, ginpakigbahin ni Sunshine Dizon sa Instagram ang kabudlayan sini sa iyang mental health. May chika si Bombo Glory Faith Alciario. Ginpakigbahin ni Sunshine Dizon sa Instagram ang iya kabudlayan sa mental health. Matapos nga ginpost ang mga litrato sa iyang nga mga bulong, ginpahayag ni Sunshine nga siya ang na-diagnose sa post-traumatic stress disorder o PTSD, depression, panic attacks kag abandonment issues. Ginpahayag man sa aktres nga nagdesisyon ini nga ipahibalo sa publiko ang ginaagyan sini agud nga mahilway man ang kaugalingon nagikan sa stigma. Sa isa pa ka post, ginpakita ni Sunshine ang kaugalingon sini nga yara sa hospital bed matapos ginhilanat. Suno sa actress, madamo ini sa ginahinusulan sa kabuhi, kag wala ini makahibalo kung paano sini mapabalik ang sa una niya nga kaugalingon. Ginpahayag man sini nga hindi na ini bangod sa iya nga trabaho, kundi kabahin na ini sang iya desisyon sa kabuhi. Pila sa mga celebrity nga nagpakita sang suporta kag pagpalangga kay Sunshine, amo sanday Carla Abellana, Iza Calzado, Katrina Halili, Karil, Janine Gutierrez, kag Vina Morales. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbong kabugsan namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 5 sa bulan na sang Disyembre sa ito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman niya, Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 20 kadlaw na lang nabilin o kon 20 days to go before Christmas. Kagkaroon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami niya ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kaya karon sa aton nga niya Bombo News Analysis, ngin pala sa aton maukod nga tagpalamati pagbabasahon sa aton nga Bombo akon ni Bombo Denny, akon Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, Maharlika Investment Fund. Wala na gid sila sang may napinsaran nga maayo. House Bill ginpropose ni Congressman Andro, Maharlika Investment Wealth ila ginabihon kay amo ini kuno ang sabat sang kapigaduhon. Apan ang kwarta gali nga ila pagatipunon halin sa bangko, SSS kag GSIS nga mga kontribusyon. Paano na lang ang nagretiro kag ang ila mga pensyon kung ang kwarta ila tanan higupon? Maayo lang kung ang ila plano ang may biltada base malimunaw ang gintipon nga kwarta sa gobyerno kadamo daan sang bakunawa kag hybrid pa nga mga buhaya nga ila ginapaminsar ang ila lang kaugalingon kag isunod sa ila mga bulsa. Ang kalimbawa sa sini nga plano, ang pribado himuon publiko bisan ikaw hindi miyembro dala ka sa gyapon sa benepisyo. Makalunoy man ang aton pagputoy-putoy nga mga empleyado sa malawig nga tuig nga ila sakripisyo. Amo na lang tani ang ila saligan sa pagretiro nga sa ila pagpangabuhi sa pamilya, sila ang may isustento. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay base may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung base nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memory. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato si Christmas countdown, 20 días na rin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Welcome na mga kabinan. Pagpanagan siya Platuturan Bombo Report sa second edition. Panglunis edition siya Platuturan Petsa 5 na kita karoon niya sa bulan sa Disyembre. Mabulubog na nagawa ito sininga tiyempo. Good morning, welcome na aton mga tagpanati, aton mga suki. Sininga pagpanagan siya Platuturan Bombo Report sa second edition. Kapo Diyos ni nga Bombo Dennis Rubica. Kuantang report sa nga patrol, mga balita tipo ni Bombo Carla Defenso, sunod-sunod ng mga drug bypass operation. Ang ipatagayon sa atin sini mga kapulisan. Dinahiya sa palibot sa syudad sa Bacolod kang pinaya kaporsyon sa aton sini nga probinsya. Mga kami no? Dugang nga mga kaladakpan. Mga nag-engage sa pagbaliya sa illegal nga droga. Aring mga detalyes ni sa ilo nagkaladakpan nga din nga mga lugar sa Bacolod kag probinsya sa report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning, come in. Yes, Bombo, Dennis, nay preso dakop sa gipatikayan niya bypass operation sa nga Police Station 5 sa may Purok Langis, Barangay Banago, syudad sa nga Bacolod. Bombo, Dennis, ang suspetsado 3 amo ang kilala kay Nonoy kay Ronnie Pespe. Mayari ini siya 3 ka bata kag ini siya Bombo Dennis sa impormasyon naton nga nakuha sa kapulisan sa Police Station 5 2015 to 2017 amo ini siya ang year no kung sa diin na preso ini siya sa area sa nga Barangay Takuling o kundira sa may area sa nga Police Station 6 sa Bombo Dennis. Nakuhaan ini siya sa 7 ka elongated concealed transparent plastic sachet sa suspected shabu. Tinabaklan man siya sa isa ka elongated plastic sachet sa nga suspected shabu. Tini siya isa ka sidewalk sidewalk vendor. Bombo Dennis. Ang kabugaton nga nakuha sa iya nga suspected shabu nagabugat ini 3 grams kung nagabalor 20,400 pesos sa Bombo Arlene sa Subong. Ari na ini siya sa kustudiya sa nga Police Station 5 Bombo Dennis. Sabtang may araman nga patigayon nga bypass operation ang Tuboso Municipal Police Station sa Barangay Tabunak, Tuboso, Negros Occidental. Ang suspetsado 3 ang kilala kay Merpol Bordomeo. Ginakabig ini siya nga newly identified 26 anyos, residente sa nga Purok Mabuhay, Barangay Poblasyon, Toboso, Negros Occidental. Nakuhaan ini siya sang 5 ka small heat seal transparent plastic sachets ng suspected shabu, including na diri ang bypass item Bombo Dennis. Nakuhaan man ini siya sang 500 peso bill, amo ini ang bypass money. Mayara sang 60 pesos sa cash proceeds. Kag nagabugat ini 0.5 grams kag nagabalor 3,400 Bombo Dennis. Sa Subong yari na ini siya sa kustudiya sang Tuboso Municipal Police Station for proper disposition Bombo. So Bombo Dennis. So Bombo Dennis amo niya to sini nga pag-kumpirmahon pagid sa katapos ng PDEA ay may impormasyon kita nga nagtaas ang balor sa nga shabu Bombo Dennis from 6,800 per gram subong 10,000 na Bombo Dennis. Di ba si Bombo Carla, dako demand subong kay Disyembre nga daan? Amugid na Bombo Dennis, kag isa basi kung dutay na lang no ang supply sa nga illegal nga droga Bombo Dennis. So kung lang taon Bombo Dennis to ka-advantage nga magmahal ay para at least nga malikawan na ang mga nag-engage sa illegal nga droga Bombo Dennis. Kasi mahal de Bombo Carla kung ang tawag lapya ko ng parokyano niya sa tablang regular nga gamit basing droga ya ti mangita gina singkuan ngita gina pagi makabane galing kahit silenta kung wala sila source of income para magkamani kag makabakal droga sumbre of course may mo krimen mahulda pangawat kun ano da para magkamani ti problema naman dira ang susyudad kay ti nagataas ang
kanamuon sa crime against property, crimes against person na Bombo Carla? Yes, sakto gid ina Bombo Danis, no? Nga kung ang ina nga mapato akong ina nga kung gabaliga sa nga kung mabakalikaw sa Shabu madamo gituod sa mga krimen nga tabo Bombo Danis, no? May disadvantage kag advantage nga matabo Bombo Danis kung magataas ang balor o kontrasyo sa illegal nga droga Bombo Danis. So mo ni ang aton sini nga pag-checkeron sa mga mga agencies, mga kapulisan kagatapos sa PDEA kung ano ni ang paglantaw sini sa pagtaas ang presyo sa illegal nga droga Bombo Danis. Hindi lang wala nga balaklon gali no ang gamahal kundi pati ang illegal nga droga pagid Bombo Danis. Kasi nang bahal mo gina, depende sa supply and demand. Basta ito nag-due time supply, ang demand ang mo magyapon, siyempre, mamalman man siya. Wise bong kwan, wise tax bong, no? Tapos ang balang tsakto ng bahal mo niya, wise tax bong sa ahos, mo ni nagbalang ahos, niya, wise tax bong sa droga, mo ni presyo ti, tas bong, Bombo Carla. Yes, sakto hindi na Bombo Danis. Sa mo niya ako naton nga pag-check karon kung subong nga December pagid, madako ba lang demand sang illegal nga droga kay ti Bombo Danis amo man ni ang ginahimo sang tanan nga kung sa mga LGU, mga kapulisan nga PDEA Bombo Danis nga matapna na ang paggamit, pagbaliga sang illegal nga droga Bombo Danis. Sige. Yes, Bombo Danis, sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall na puwan sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Carla May Defensor. Buti hindi lang ganito nagasaka ang presyo sa mga nagapauna balaklon, ang mga basic commodities naton, ang ahos, ang Bombay, kinano pa ang asay sa panakot, lamas, o katumbal, ang presyo sa kalamay. Kaya ito nagsaka ng mga kunosin nga nagligad nga simana, ang iban pa, nga mga basic commodities ang nagsaka ang presyo sa holiday season. Hindi lang gali isiling ko pagkaon ka iban nga nga mabalaklo ng saka ang presyo, unti nagsaka man ang presyo sa illegal nga droga. Nagtaas man ang presyo sa shabu, tidua man na nakafaktor ang basihan, posible nagdako ang demand sa merkado, kay Pascuas bong, Simbres bong, kasi damo kwarta ang mga adik-adik na sa atong palibot, or basit nagnet giman ang supply bangod sang padayon, asod-asod nga dinakpanay, pagka-confiscate sa dalag ko ang mabulyom sang ginadumulian nga droga, especially ang shabu. Diba siya muna to, no? Ang rason, tibulon to na karon, palahap na sa aton sining PDEA, dahil siya nag-gross rental, kung nagiblang sa likod siya daw ka-timing man, nga bulan sa siyempre yan, mahal ang shabu, tinano, ang shabu, makabig man nga basic commodity. Kung may madala sa basic commodity, listahan ng shabu, bisyo na yan, vices na yan, bisyo na yan shabu, wala sing tao nga nagadilanto kung gagamit sa illegal nga droga. Sino ba lang tao tudlo abe? Nagmanggarano, nagkaiwan. Why na litik ulo mo sinanggo mo sila tulog manirok bulan, no? Manirok ato poste sang kurente, or masipa kada sing latas dalan samtang nagalakat yung tiyog sa lugar nga way sing padulungan mo na yung direksyon sing illegal nga droga kung malulong ka na. Wala na iya sing may nagakaiwan. Nagakaiwan diyan nagabig time mga drug lord, no? Kay naga-milyonaryo. Kung ikaw nagagamit kaya purdoy kay mo yan, pila na ka makilala nga mga bata sa big time. Ti nalulong sa droga, wag ipadulungan naupos lang, musmos lang ang manggad sa ila pamilya, bangod sa illegal droga, problema pa sa pamilya. Si Pablo sa kadamon sa mga nagagamit sa illegal nga droga, mga drug dependent sa ato sila nga pungsod, tamo guro, 90% sa drug dependent halin sa mga pigado nga mga komunidad, si Pablo, di ba tagatanan git po, si Pablo nagagamit, nagkaladakpan, mga driver, ordinaryo nga mga pumuluyo, may mga empleyado pagkano sa gobyerno, nga nagalakso, nagabaligya, tamo, nagkaladakpan, makapinan, mga ultimo ordinaryo, nga pumuluyo nga daw sis, gani ka pilang income mo sa kadlaw.
Instead nga ihatag pa to sa pamilya mo, bakal pagkaon sa sa bataan mo, unahon na yung bakal sang shabu kay ti kinanon sing lawas. Si Pablo sa una ko ti mo mga driver nga nakaladakpan, kaya rason na ti amo na ginamit amo siyempre di po yung biyahe 24 oras. Puti baka kabiyahe para makabiyahe 24 oras ikapuyo na imo income saktong na bakal to sa droga tino dala mo sa pamilya mo. Amo na pamangkot da. May balon tanay karon kung anong rason sang pagmahal iya sang ginadumulian nga droga, partikularmente ang shabu. Hindi kita na yaw, hindi ko magbisyo Ari ay, pwede man na, ari mo ay yung bisyo ay ang paghimo sa entry, pagpadala sa entry sa ato si Juan to Panalo, Part 21 promo. Pwede niyo mahimo nga bisyo. Ini nga bisyo, tiling naton, maayon ng bultada, kay grasya niya, kwarta niya, no? Pamaskwa niya doadlaw, kasiyahan niya doadlaw, kaya doadlaw magapanagtag kita sang papremyo, adlaw-adlaw may winner kita ni Juan to Panalo, Part 21 promo until January. Masunod gato sila nga promo sa ato Lunes to Biyernes. Kalawag kita sa ato sila nga mga winner diri sa studio. Nagsa naton ka winner yan nagabaton sang padya barlo sa kalibok pesos, no? May 500 pesos cash ka na, may 500 pesos ka pa yang pinutos nga regalo kon groceries. Makamoti may pang chiboy na kana may 500 pesos pa niya. Tayo na imuayo yung bisyo. Bisyo ang paghimo sa entry pagpadala diri sa Juan to Panalo Part 21 promo gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase. Damo kita sang proof of purchase kay pwede niyo magamit available giniya ini mga proof of purchase naton mga produkto nagamit naman ni daw sa atong sininya gawi mga kaibigan ka nga sining kuano ining Ladies Choice mayonnaise, no? Namin ini pang sining ko butang salad, no? Ano man da may chicken salad kada, Russian salad, macaroni salad, pwede din Ladies Choice mayonnaise or Ladies Choice sandwich spread mga kaibigan, no? Subong nga ladies season Paskwa, makabakal ng kamusina dara mga kaibigan sa Ladies Choice mayonnaise, macri onion with my one and only love. No? Ang imo gamiton lang isak empty stand-up pouch or sachet or label sa mayonnaise or sandwich spread. No? Yasang Ladies Choice. Ang imong gamiton nga proof of purchase. Of course, mo sa mga pangapi subong draw sa aton nga mga kapurukan, kabarangayan sa mga Tulochangge. O kung nagagamit ka mo da Nescafe, hindi pa yung putos kaya pwede magamit ka proof of purchase. Sa Nescafe, bango na with Nescafe. Gamiton yung proof of purchase, pwede lang nga duwa kay mga empty sachet sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. Pwede na siya nga mga proof of purchase. Or Nescafe Creamy White Twin Pack, Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Pwede man nga mangin proof of purchase. Sumuman, ari ay ang Nescafe inang stick balay ng gamay nga putos, no? Tatlo ka mga empty stick pack or Nescafe Classic 2 grams pwede man nga mangin proof of purchase. So pilala na sa madamo naton nga mga proof of purchase nga pwede magamit sa pagdala sa entry sa Juan to Panalo Part 21 promo sulod lang sa sobre, din sa sobre butay mo si kompleto ngalan ay mga address, edad, contact number, ang proof of purchase, week number. So mga atong pamaton nga mga entry is for week number 3. Then kada sobre, kada entry dapat may pirma ninyo, pirmado. Tag second entry, then ibotato sa promo title, Juan to Panalo Part 21 promo, care of Bombo Radio Bacolod. Ihulog na doon sa mga drop boxes naton, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, display bot sa sulod sa Bacolod, order mismo sa atong studio anytime today. Pwede inyo mahulog inyo sining entry. Kaya mamati from sign out to sign off anytime today, nagrawag kita sa aton sining mga winner. Aton mga winner maaaring sa anong oras sa pag-claim sa ila si premyo diri sa aton sining studio. 6 million pesos nga baloriya sa pagmamadya nationwide. Aton nga panagtag sa Juan to Panalo Part 21 promo. Standby na kamo sa News Center sa ating mga Bombo Network News. Makaligan naman pinaka-importante nga mga pahanumdom.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang... Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Disyembre 5, taong 2022. 20 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pangungunahan itong ceremonial turnover ng mga pabahay sa Cavite ngayong araw, mga dating rebelde, kabilang naman sa mga benepisaryo. Ang mga kumpanya ng langis magpapatupad ng oil price rollback sa ikatlong sunod na linggo. Ito namang pagbaba ng presyo ng asukal sa merkado, asahan na raw na mararamdaman sa unang quarter ng 2023. Ayon po yan sa Department of Trade and Industry. Mga nakumpiskang puting sibuyas naman, susuriin yan kung ligtas na ibenta sa Kadiwa Store. Si Suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag nagsumite na ng kanyang counter affidavit doon sa Baguio City. Ang patrona naman ng Western Visayas na Nuestra Señora de la Candelaria agaw pansin sa 41st Intramuros Grand Marian Procession 2022. Mamaya may update tayo sapagkat mahigit 300 pamilya apektado sa dalawang magkahiwalay na sunog sa barangay Mambaling doon sa Cebu City. At sa ating international news, ang mga residente sa Bulkang Semeru sa Indonesia pinalikas dahil sa pagiging aktibo nito. Samantala sa ating sports balita, mga nanonood ng group stage ng games dito sa FIFA World Cup sa Qatar, nahigitan na raw itong bilang noong 2018 FIFA World Cup doon sa Russia. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakatakdang magpatupad ng may kalakihan po na oil price rollback ang mga kumpanya ng langis bukas. Ayon po sa mga energy sources sang gasolina, ang mayroong pinakamalaking rollback na papalo yan sa 1 peso 90 centavos hanggang 2 pesos 10 centavos kada litro. Malaki rin itong bawas sa presyo ng diesel, nasa 1 peso 70 centavos hanggang 2 piso naman kada litro, habang ang kerosene ay marinding tapyas na 1 peso 30 centavos hanggang 1 peso at 60 centavos. Kasabay nga ng muling pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo, sinabi ng mga industry experts na dalawang factor ito nakikita nilang dahilan sa muling rollback ngayong linggo. Ayon sa mga industry experts, kabilang narito itong matamlay na domestic demand ng petrolyo at itong may kahigpitan pa rin COVID-19 restrictions doon sa China. Samantala ngayong taon po, itong presyo ng gasolina ay nagkaroon ng aumento na 17 pesos at 75 centavos kada litro, habang 33 pesos at 85 centavos naman sa kada litro ng diesel at 26 pesos at 85 centavos sa kerosene. Asahan na umano ang pagbaba ng presyo ng asukal sa pagpasok yan ng unang quarter ng 2023. Ayon pa sa Department of Trade and Industry, ito ay sa kabila ng pagdating ng nasa 150,000 metric tons ng asukal na inangkat ng ating pamalaan.
Ayon kay Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Castello, kailangang samantalahin muna sa ngayon ng 70 pesos kada kilo na ibinebenta sa mga palengke. Sa mga susunod na panahon niya ay maaari pang bumaba ang mga ito. Dagdag pa ni Castello na may sugar millers na rin ang bumalik na sa kanilang operasyon para mas mapabilis pa ang pagproseso ng pag-ani ng asukal. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos po, pangungunahan naman ngayong araw itong ceremonial turnover ng mga pabahay doon sa Cavite at may mga rebelde pala po, dating rebelde kabilang dito sa mga benepisaryo. May report si Bombo Dennis Hamito. Maging yung mga dating rebelde nga, Bombo Gerald, Bombo Jane at mga kabombo ay kasama dito sa mabibiyayaan sa panibagong proyekto sa lalawigan ng Cavite. Ito yung housing project na sasaklaw sa ilang sektor ng ating lipunan. Pangunahin na yung mga benepisaryo ng pabahay at isinama na rin sa bilang yung mga dating rebelde. Hindi na natin babanggitin yung ilang identity at yung exact figure para dun sa mga dating rebelde na kasama sa nabiyayaan. Pero sila ay saklaw ng programa ng National Housing Authority at syempre ng national government. At ito ay parte nga ng adikain ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At target nga na kada taon ay milyon yung bibigyan ng benepisyong bahay. Ito yung istruktura na talagang kaya umanong manatili kahit dun sa mga tumatamang kalamidad. Ito yung mga bagong estilo na ginagawa ngayon ng pamahalaan para kumbaga yung resilience ay malaking konsiderasyon, Bombo Gerald. At pangunahin na, sabi ng Pangulo ay iba't iba yung mga programa na kanyang isinusulong kung napapansin at ito ay bumababa hanggang dun sa level ng mga poorest of the poor. At ito mano ay kagaya ng mga ibinibenta ng mga produkto sa mababang presyo kasabay ng mga kahalintulad na programa, pabahay at ganun din yung iba pang mga benepisyo na kanyang isinusulong nitong mga nakalipas na linggo dahil ito naman ang adikain ng kanyang administrasyon. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. That is important to me because every class of society must feel that they are being served by the government. And with that kind of statistic, then it looks like we have at least that we have made the government felt at every level of society. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So malinaw doon sa sinasabi niya every level of society sa gobyerno. So talaga ang adikain niya nararamdaman hanggang doon sa poorest of the poor ang binibigay na tulong. Hindi lamang doon sa class A, B, and C o yung nasa higher income level, Bombo Gerald, yung mga incentives sa tax, hindi lamang yan. Ang nais niya hanggang doon sa level na mga walang trabaho o kaya naman ay talagang may mga karamdaman at hindi na makapaghanap buhay. So ito yung layunin ng ganyang mga proyekto at may pamantayan naman. Kaya sabi niya, hindi maabuso at target nga na mabantayan din yung mga sinasabing ginagawang negosyo yung pabahay. So ito yung nais maiwasan ng gobyerno. Layunin kasi na maabot yung target number, mga nasa 5 million. Bombo Gerald, yung mabibigyan ng pabahay. Pero kung may mga ginagawang negosyo yung bahay, ay mukhang hindi aabot dun sa quota, Bombo Gerald, sapagkat ito ay ginagawang, kumbaga, ibinebenta ng ilan matapos mai-award. So yan yung binabantayan ng National Housing Authority at ng iba pang ahensya ng gobyerno para hindi na maulit, katulad ng mga nangyari sa mga nakalipas na taon, yun yung pinaka-downside, pagka may mga ganitong proyekto na sasamantala at hindi nararating yung target number na matutulungan, Bombo Gerald. Mga ilang pabahay yung nakatakdang i-turnover ngayon dyan sa Cavite, Bombo Dennis, ngayong araw? Oo, by hundreds din, Bombo Gerald. Tapos idinagdag nga itong other sector dahil poorest of the poor. And then itong mga rebel returnees, so nadagdag ito dyan sa bahagi ng Cavite. Meron din sa
Quezon City kasi, Bombo Gerald. So, yung figure ay ilalabas naman ito ng National Housing Authority at mismo mamaya i-anunsyo ng Pangulo kung ilan talaga para sa buwan ng Disyembre ang kanilang may pagkakaloob na pabahay para doon sa mga recipient, Bombo Gerald. Magang pamasko yan. Sana hindi nga yung iba kasi binebenta yan, Bombo Dennis, pag na-receive. Sana wag gawin ng mga beneficiaries dahil malaking tulong yan na kapag nabigyan ng bahay, trabaho na lang yung problema kung sakali, Bombo Dennis. Ang target nga kasi ng gobyerno, doon mismo sa community nila, halimbawa pabahay, halimbawa pabahay Makati South, meron ng sariling kabuhayan na target nilang lagay doon at mismo doon na parang community talaga na meron silang hanap buhay, may palengke sila dyan na pwedeng ma-enjoy ng mga tao doon sa lugar at kung ano yung kanilang halimbawa Paete Laguna, mahilig maggawa ng dibuho. So ito yung kumbaga ilalagay na hanap buhay para sa kanila, ay gagawa sila ng mga paper mache, export o kaya naman yung mga related na products sa Bombo Gerald na higit talagang alam na dati pa ng mga residente. So ganun ang estilo ng mga programa ngayon. Yung one town, one product na tinatawag, Bombo Dennis. Anyway, sige, abangan natin yung pagpunta ni Pangulong Marcos yan sa Cavite at tingnan natin kung gaano kaganda rin itong mga ipapamahaging mga bahay, Bombo Dennis. Maraming salamat. Hindi lang ganda, yung tibay din, Bombo Gerald, dahil sunod-sunod yung mga bagyo. Tama nga, itong mga kabombo, mga Kastar Nation, dapat sigurista tayo. Sigurista na rin ang mga nanay. Kaya naman for their anak, ay game sila dun sa mga tulong for health plus proper diet and exercise. Ang Cherry-Per Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Turin tulong naman yan para sa eyesight at Lysine tulong para sa katawan. May Cherry-Per Drops for babies, syrup for kids at PGM for teens. Cherry-Per Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherry-Per ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Isunod natin kaagad itong ating Bombo International News correspondent dyan pa rin sa United Kingdom. Panalo po yung kanilang koponan kanina, itong England. Kalaban nila yung Senegal. At magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Bombo Radio International News correspondent Ramil Isogon. Anong oras na dyan? Kumusta ang weather ngayon dyan, Bombo Ramil? Yes, ang oras dito, Bombo Gerald, alas 11:10 ng gabi, Domingo. Malapit na sa maghating gabi, Bombo Gerald, at saka yung temperature namin dito mga 4 degrees centigrade. So masyado nang mababa, malamig dahil sa yung winter. We are nearly sa peak ng winter, Bombo Gerald. Malamig dyan pero mainit. Sigurado yung nararamdaman ng mga football fans. Panalo kanina itong koponan ng Inglaterra. Pero ang makakalaban nila, hindi mapagkailan. Number 4 yan, yung France. Number 5 itong England. Kumusta ngayon yung kumusta yung mga fans dyan ngayon sa United Kingdom dahil panalo yung kanilang koponan sa katatapos lang ng match dito sa FIFA World Cup, Bombo Ramil? Yes, Bombo Gerald, nakita natin yung support ng mga tao dito sa team ng England na pinapalabas kung saan sa iba't ibang malaking lugar dito sa mga cities na kung saan sila ay nanonood every time na naka-goal ang England. Lalo nga sila nga nagbubunyi, masyadong nga very loud sila, very vocal sa kanilang pag-support. So sa ngayon, itong England, matapos na nakascore ng 3-0 against sa Senegal kanina sa kanilang knockout game sa round of 16 na ginanap dyan sa may Al-Bayt Stadium sa Qatar, ay nakapasok na sa quarterfinals. So kanina sa running game sa first half, unang nakapasok ng first goal courtesy of Henderson sa 38 minutes sa first half. Then sinundan ito ng ikalawang goal ni team captain Harry Kane
mga 45 minutes before the end of first half. Then sa itong 2-0 ng England ay naging commanding lead sa pag-umpisa ng second half laban sa Senegal. Ang Senegal ay current champion ng African Football League at number 18 sa world ranking. Lalong nabaon ito sila, Bombo Gerald, matapos na nakascore muli sa ikatatlong pagkakataon ang England courtesy of Bukayo Saka. So, sa ngayon, assured na ang England para sa quarterfinals. Makakalaban nila ang defending at saka powerhouse na France sa darating na Sabado, Disyembre 10, mga alas 7 ng gabi dito sa UK or alas 3 ng madaling araw dyan sa Pilipinas, Bombo Gerald. Gaano kasikat dyan sa United Kingdom itong larong football at sino yung itinuturing na siyempre football star pagdating sa koponan ng Inglaterra, Bombo Ramil? Yes, ang kagandahan dito, Bombo Gerald, sa team ng England, kung ikumpara mo sa last World Cup 2018, sila ay nagre-rely lang sa kaya team captain Harry Kane. Almost mga 6 goals ang nagawa ni Harry Kane noong time na ngayon. So sa ngayon ay scattered, no? Maraming striker, maraming scorer base sa ating record na almost mga 8 katao o players ang nakascore. Wow. Itong si Bukayo Saka may 3 goal na, si Marcus Rashford may 3, si Jude Bellingham may 1, si Raheem Sterling may 1, si Jack Grealish may 1. Then ang additional na nakascore nitong laro laban sa Senegal, itong si Jordan Henderson at saka si Harry Kane, yung for the first time na nakascore siya dito sa World Cup. At dagdag na si Bukayo Saka. Ibig sabihin, yung attack ng England ay hindi isang tao lang na nakatulad sa mga strategy noon sa kay Beckham, sa kay Michael Owen, na nagre-rely lang sa isang best player ng England, Bobo Gerrard. Yung namang pagtaya, Bombo Ramil, dahil yung kanilang makakalaban number 4, number 5 ang England sa FIFA World sa rankings, paano kaya yung magiging fight ito? Dikitan lang, hindi masabing underdog, sobrang underdog, hindi naman sila malayo ng ranking. Ano yung iyong pagtaya dito sa magiging match nila dito pa rin sa defending champion of France, lalo na meron dyan na Phil-Am din sa koponan ng France, itong si Alphonse Areola, yung kanilang alternate goalkeeper, Bombo Ramil. Yes, very part tayo dyan kasi isang Phil friends national siya, part ng ating heritage. So with regards sa playing with a defending champion France, Bombo Gerrard, ito ay isang special game para sa England. It's a big game sa darating na Sabado. At makarely ka rin sa team ng England kasi masasabi natin sa ngayon they are very organized, a bunch of young and experienced players na masasabi natin na they knows how to win. Then nasa tinatawag natin na tough form ang kanilang sitwasyon sa ngayon. Hindi masyadong maraming injury. Ayun lang isa, si Sterling. It's a shame na yung striker namin na si Raheem Sterling ay umuwi dito sa UK dahil may family problem. So, yun lang, sabi nila na i-minimize yung margin of error sa pitch na at hindi masyadong overconfident Bobo Gerrard para lalong maging
cautious laban sa defending champion na France. Okay. Sa bagay, sabi nila, bilog ang bola po. So, abangan natin itong susunod na match ng football team ng England. Siya nga pala, mahilig din ba yung mga Pilipino dyan, syempre, mga nakatira na dyan, may mga anak dyan, mahilig din ba sa football or natuto na rin dito sa larong football? Sapagkat sa Pilipinas, sumisikat ang football, pero ang pinakasikat pa rin dito, yung karamihang mga naglalaro dito, mga basketball pa rin po. Yes, kasi dito sa mga playing fields, mostly unlike sa atin na maraming basketball court, dito maraming football field or dito sila naglaro. Kahit saan ka pumunta, maraming matatawag natin na parang football area. So kahit sa school at a young age, ina-encourage sila na maglaro ng football. Yan, very popular ang football dito sa hindi lang dito sa England, hindi lang dito sa UK, sa buong Europe, Bombo Gerald. Okay, with that, hingi kami ng mga iba pang impormasyon or itong update kapag meron ng match itong France at Inglaterra at syempre good luck sa koponan ng Inglaterra. Maraming salamat, Bombo Ramil, sa oras na ibinigay mo dito sa Bombo Radio Philippines. Yes, mula dito sa England, United Kingdom, ito po si Bombo International Correspondent Ramil Isugon para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Samantala sa mga balita dito sa Pilipinas po, tiniyak ng Department of Agriculture o DA na hindi mabibitin itong pork supply para sa asahang mataas daw na demand para sa Christmas season. Ayon kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, sa ngayon daw kasi ay hindi lang sapat kundi sobra-sobra pa itong supply ng karne sa merkado habang papalapit naman ang Pasko at Bagong Taon. Mas gusto raw ngayon ng mga consumers ang bumili ng fresh meat. Kaya ang mga nagbebenta lamang ng frozen meat ang nagdadalawang isip na ilabas yung kanilang supply ng maramihan. Depende pa rin naman daw sa mga mamimili kung mas gusto nila itong frozen meat o fresh meat kapag saan dito yung mas mura. Una rito, sinabi ng Farmers Group na samahang industriya ng agrikultura o SINAG na sapat naman ang supply ng karne para sa holiday kahit bagyang tumaas ang supply nito sa ilang pamilihan or tumaas ang presyo sa ilang pamilihan sa National Capital Region. Ang farm gate prices ng buhay na baboy sa ngayon nasa 155 hanggang 175 pesos kada kilo. Pero ang presyo naman ng pork products sa ilang wet market sa Metro Manila ay pumalo na hanggang 300 pesos kada kilo. Sa ngayon, nakafocus na raw ang pamahalaan sa pagpapaganda sa live hog production dito sa Pilipinas matapos tamaan ang 6 na rehiyon sa bansa ng African swine fever. Mamaya, may mga update tayo dyan sa labas ng istasyon kaugnay sa presyuhan at kung may sapat bang supply ng karneng baboy sa mga wet market. Nais daw munang masiguro ng Department of Agriculture kung ligtas na gamitin ang mga nakumpiskang puting sibuyas bago ito ibenta ng mas mura sa mga kadiwa stalls. Ayon pa kay Department of Agriculture, Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, kasunod na rin ito ng kanilang planong ibenta na lamang sa mas murang presyo ang mga nagkumpiskang puting sibuyas sa serye ng grade na kanilang isinagawa noong mga nakalipas na linggo. Ang smuggled na sibuyas na tinatayang nagkakalaga ng 3.9 million pesos ay dinala sa warehouse ng Bureau of Plant Industry para yan sa inventory. Sinabi ng Bureau of Plant Industry na ang mga sibuyas ay walang phytosanitary permit na ibig sabihin ay posibleng hindi raw ligtas para sa human consumption dahil posibleng naglalaman ito ng chemical. Nakatakda na sanang sirain ang naturang mga sibuyas pero dahil pinag-iisipang ibenta na lamang sa kadiwa stalls ay hindi muna ito ginalaw. Una na rin umanong nagbigay ng go signal sa Department of Agriculture under Secretary Domingo Pangariban para pag-aralan muna kung ligtas ang mga sibuyas na ibenta. Samantala, patuloy na rin umanong nagsasagawa ang Department of Agriculture ng onion inventory sa mga storage facilities mula nang tumaas ang presyo ng sibuyas. Sa kabila naman ng pagtaas ng presyo ng mga sibuyas, ay nilinaw naman ng opisyal na hindi pa sila nag-i-issue ng Certificate of Necessity to Import. Ito ay kaugnay na nauna ng pagkonsidera ng Agriculture Department na pag-import ng sibuyas para matugunan ang market demand.
Sa ngayon, sinabi ni Estu Perez na ang kasalukuyang inventory ng red onions ay nasa 13,000 metric tons at inaasahan nilang maaning 5,000 metric tons sa una o ikalawang linggo yan ng buwan ng Disyembre. Samantala, para naman sa panig ng Bureau of Plant Industry, posible raw i-dispose po ngayong linggo itong mga nakumpiskang puting sibuyas. Ayon po kay Bureau of Plant Industry Officer in Charge for Information and Computer Section, Jose Diego Rojas, pwede raw itong sirain na ang naturang mga sibuyas. Kailangan daw lamang ng documentation dito sa kanila sisirain sa pamagitan ng paggiling o pwede rin nilang ibaon ang naturang mga sibuyas na nakumpiska ng mga otoridad noong mga nakaraang linggo. Muling iginit po ni Rojas na kailangan ng i-dispose ang naturang mga smuggled na sibuyas na walang phytosanitary permit. Naniniwala itong hindi naman sayang ang pagsira sa mga ito dahil posibleng may banta ito sa kalusugan ng mga gagamit. Pero mayroon na rin umanong kinuhang samples ang Bureau of Plant Industry na sample mula sa mga smuggled onions para sa isasagawang pagsusuri rito. Noong araw ng Biyernes nang inanunsyo ng Bureau of Plant Industry kasama ang Bureau of Customs ng Department of Agriculture maging ng Philippine National Police at Philippine Coast Guard itong papalo sa 1,037 bags ng puting sibuyas ang nakumpiska sa Tondo sa Manila. Sa pagtayo naman ng Bureau of Customs at Philippine National Police ay papalo sa 1.9 million pesos ang halaga ng mga sibuyas. Pero sinabi naman ng Bureau of Plant Industry na ang market value ng sibuyas ay papalo po yan sa 3.9 million pesos. Imbestigasyon naman ng Senado sa Pampano at Salmon crackdown dapat pa rin ituloy kahit may moratorium. Alamin na ang detalye sa report ni Bombo Victor Liantino. Tinutulak pa rin ng isang senador na ituloy ang imbestigasyon sa crackdown ng Pampano at Salmon sa kabila ng moratorium na inisyu noong Biyernes. Ayon kay Senator Francis Tolentino, kapag itinuloy daw kasi ang investigasyon ay lalabas ang katotohanan tungkol sa mga issue sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Nakapagtataka rin umano ang biglang pagpapatupad ng Fisheries Administrative Order No. 195 o ang crackdown sa iligal na pagbebenta ng pampano at salmon. Sinabi ni Tolentino na hindi lamang dapat tingnan ng Senate Committee on Agriculture ang 23-year-old Fisheries Administrative Order No. 195 kung saan nakabase ang crackdown pero pati ang issue sa BIFAR. Iginiit ng senador na deserve naman umano ng mga tao na kumain ng pampano at salmon kaya naman naniniwala ang mambabatas na very discriminatory ang kautosang ito. At sa kabila ng moratorium na inisyu laban sa pagpapatupad ng order, naniniwala si Tolentino na panahon na raw para tingnan kung kailangan i-revise ng BIFAR ang order. Maliban naman sa Fisheries Administrative Order No. 195, sinabi ni Tolentino na dapat ding ipaliwanag ng BIFAR kung bakit nataon ang pagpapatupad ng Fisheries Administrative Order No. 195 sa closed fishing season. Kabilang na rin daw dito ang planong pag-angkat ng 25,000 metric tons ng galunggong na sabay-sabay na gustong gawin. Pakinggan natin ang pahayag ni Senator Francis Tolentino. Sabi po tayo kasi public interest po ang ito at ng gobyerno, pera ng taong bayan po ito, napakalaki po nito. Yung unang labas ng pondo rito, halos 70 billion. Yung pangalawa, 2022, yung pambili ng 45 billion pesos po yun. Napakalaki po nito. Una rito, isinararawan na ng ilang senador ang Fisheries Administrative Order No. 195 na anti-poor at discriminatory. Kasabay nito ay kaagad na hinimok ng mga mambabatas na agad i-review ang naturang order dahil ito ay outdated na. Una raw itong inisyu noong 1999 at ngayong taon lamang na kwestiyon. Kung maaalala, nakatakda namang ipatupad ng BIFAR ang crackdown sa pagbebenta ng salmon at pampano sa mga wet markets, pero nagdesisyon naman ang ehensya matapos kwestiyonin ng ilang mambabatas ang naturang order. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Nagbabalang Department of Agriculture naman sa mga mamamayan sa pagbili ng mga sibuyas online. Meron na pala sa online ito. Sinabi po ni Department of Agriculture spokesperson Rex Sesto Perez na karamihan daw sa mga sibuyas na ibinebenta online ay mga smuggled po. Naniniwala kasi ang nasabing ahensya na ang mga puting sibuyas na ibinibenta online ay ipinuslit lamang para makapasok dito sa bansa. Nakatakda pa kasi silang maglabas ng import permits para matugunan ang nasabing kakulangan. Mayroong presyong 1,650 ang isang sako ng puting sibuyas na nagtitimbang ng 9 na kilo o 180 po yan per kilo. Pinangangambahan nila ang nasabing mga smuggled na sibuyas ay mapanganib sa kalusugan ng sinumang kokonsumo o gagamit nito. Inilagay na ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa high alert ang 43 commercial operating airports sa bansa. Ito ay dahil sa inasang pagdami ng mga pasahero ngayong panahon ng holiday. Ayon pa sa kagawaran, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para yan sa pagdagdag nila ng mga personnel. Dahil anya sa travel ban sa nagdaang 2 taon bunsod ng COVID-19 pandemic, ay inaasahan na marami mga pasahero ang nanabik na makabiyahe sa ibang bansa. Mula January hanggang October kasi ay nakapagtala ang kagawaran ng 16 million passengers ang bumiyahe at inaasang ito ay tataas pa sa huling bahagi ng Disyembre. Samantalang panukala para tugunan naman itong problema sa transportasyon, isinusulong ng isang Metro Manila lawmaker at karagdagang allowance naman para sa mga barangay official sa tanod. Isinusulong po sa Kamara. Nandun si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ni Parañaque Representative Gas Tambunting ang isang panukala na tutugon sa krisis sa traffic at transportasyon na kinakaharap hindi lamang dito sa Metro Manila kundi maging sa ibang mga lugar sa bansa. Sinabi ni Tambunting panahon na para ayusin ang transportation system sa bansa para maibsan ang traffic. Ayon sa mambabatas, batay sa mga isinagawang pag-aaral, ang traffic sa Metro Manila ay itinuturing na the worst traffic in the world. Mas lalo pa anyang magiging malala ang traffic sa Kalakang, Maynila dahil sa Christmas shopping rush. Dahil dito, sinabi naman ng Metro Manila Development Authority na kanilang inaasahan ang pagtaas ng traffic volume by 20% ngayong buwan ng Disyembre. Pakinggan natin ang pahayag ni Parañaque Representative Gas Tambunting. Transportation crisis. The MMDA, the mayors, 17 of them in NCR and other government agencies are committed to a 5-year plan to mitigate vehicle congestion in Metro Manila. MMDA said the Comprehensive Traffic Management Plan, or CTMP as we call it, for Metro Manila is to be funded by JICA, which covers strategies to address the traffic management issues in the metropolis. Seems to be a hindrance to the economy's continued improvement. One of the most urgent of these strategies would be to complete the improvement of 42 traffic bottlenecks. The CTMP project has identified and the signal system. I propose that to attract more investors and tourists, our local government units throughout the Philippines can work with the national government by developing their own transportation system to help solve traffic problems. Samantala, ipinanukala naman ni Tingog Party List Representative Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre sa Kamara ang dagdag na allowance naman at paggawad ng mga honorarium at benepisyo sa mga barangay worker at mga tanod. Sinabi ni Romualdez at Asidre na dapat mabigyan rin ng prioridad ang professionalize sa pagre-recruit ng mga manggagawa sa mga local government.
sa House Bill number 02349 na inihain ang mga sinatawan ng Tingog Party List sa paggawad ng increase sa kanilang mga allowance, honorarium at mga benepisyo. Ang mga barangay worker at mga tanod ay dapat makapagsilbi muna ng at least 1 taon sa kanilang lokalidad. Mula Samara, Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Iba pang mga balita, nagsumite ng kanyang counter affidavit o kontra salaysay itong suspendidong Bureau of Corrections Chief Director General Gerald Bantag bilang tugon sa mga kasong kriminal na isinampalaban sa kanya kaugnay ng pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid at isang preso po ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Nagsumite si Bantag ng kanyang affidavit sa harap ni Baguio City Prosecutor Conrado Catral Jr. Ipinakita rin ni Bantag ang pagpirma ng kanyang sinumpaang salaysay sa harap ni Catral at nanumpa sa authenticity ng kanyang affidavit. Si Bantag, dating Deputy Officer ng Bucor o Bureau of Corrections na si Ricardo Zulueta, gayon din ang ilang mga inmate po ng New Bilibid Prison at iba pang personalidad ang natag or itong inakusahan sa pagpatay kay Lapid. Kinasuhan din si Bantag kaugnay ng pagpatay kay Cristito Villamora Palanya, isang preso po or inmate ng New Bilibid Prison na maray nakipagnegosasyon para sa pagpatay kay Lapid. Sa marakarang panayan po, maring itinanggi ni Bantag na siya ang utak sa pagpatay kay Lapid sa kabila ng paglantad ng komentarista sa radyo po sa kanyang inaakalang ill-gotten wealth. Ayon kay Bantag, magiging hindi makatwiran para sa kanya na kumuha ng Bilibid inmates para sa hit job kay Lapid. Samantala, tiniyak ng pamunuan ng Light Rail Manila Corporation kasunod ng muling pagbubukas ng Roosevelt Station. Kung maalala, 2 araw na sinuspinde ang operasyon ng Light Rail train dahil sa integration ng area sa ilalim ng Alstom signaling system. Ayon pa sa Chief Operating Officer na si Rolando Paulino III, nagsagawa rin sila ng adjustment sa train service hours sa Light Rail Transit Line 1, epektibo ngayong araw. Sa inilabas na statement, inanunsyo rin ng Light Rail 1 ang pagbabago sa train service schedule. Sa ngayon, ang huling tren sa Baclaran Station ay aalis ng dakong alas 10 ng gabi sa weekdays at alas 9:30 naman kapag weekends at holidays. Ang huli namang train mula sa Roosevelt ay aalis dakong alas 10:15 ng gabi kapag weekdays, alas 9:45 ng gabi kapag weekends at holidays. Kung maalala, ang Light Rail ang namunuan sa operation at maintenance ng LRT-1 noong 2015 kasama sa kanilang proyektong pag-extend ng rail line hanggang Cavite. Sa ilalim ng naturang kasunduan, imamanage nito sa loob ng 32 years at dudugtungan ang linya mula 11.7 kilometers sa 32.4 kilometers mula sa kasalukuyang 20.7 kilometers. Sinabi ng Department of Transportation noong nakaraang buwan na ang operasyon ng Light Rail Train Extension ay magsisimula sa September 2024. Samantala po, itong patrona ng Western Visayas na si Nuestra Señora de la Purificación or itong La Candelaria ay agaw pansin sa 41st Intramuros Grand Marian Procession 2022. At pa-report si Bombo Alaysa Eclarinal. Agaw pansin ang Nuestra Señora de la Candelaria sa naganap ng 41st Intramuros Grand Marian Procession 2022 sa bahagi ng Maynila matapos ang 2 taong naudlot ito dahil sa pandemya ng COVID-19. Madaming mga deboto ang namangha sa patrona ng Birheng Maria na ito dahil ito ay kaisa-isang imahen na kinoronahan mismo ng isang Santo Papa si Pope John Paul the Great dito sa Pilipinas. Sa dinami-rami ng mga imahen na lumuhok sa nasabing prosesyon, isa ang Nuestra de la Candelaria sa mga talagang dinayo din ng ilang mga kababayan nating nananampalataya at deboto ng Birheng Maria. Naging curious din kasi ang mga deboto dahil ito ang unang pagkakataon na kasali ang naturang patrona na kanilang nasilayan sa Grand Marian Procession. Ayon sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Father Rex John Palmos, maituturing nila itong bilang kasaysayan ng kanilang lugar dahil hindi lahat ay nabibigyan ng ganitong pagkakataon para makalahok sa isang malaking prosesyon ng mga imahe ng Birheng Maria na galing pa mula sa iba't ibang mga lugar ng ating bansa. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. First of all, in behalf of the members of the Haro Clergy
in behalf of our dear Archbishop, Most Reverend Jose Romeo Lazo, and the Parish Priest of the National Shrine of Our Lady of Candles, Haro, Iloilo City, ang isa pong napakalaking karangalan po na mapabigyan po ng panahon ng Bombo Radio Philippines para po na mapakilala ang natatanging ang debosyon na naugat po sa imahe ng Nuestra Señora de la Candelaria that was enshrined in the National Shrine of Our Lady of Candles, Haro Cathedral, Haro, Iloilo City. Isa po itong unique experience because it's the first time that the Archdiocese of Haro, Our Lady of Candles, will be participating in this quite long celebration of the Intramuros Grand Marian Procession. If we will consider it is the 41st, and it's quite a beautiful experience since all devotees of our Iloy Candelaria inapangarap na po itong makasali sa ganitong unique na experience. So we started the journey. We had the send-off mass at Haro Cathedral, Iloilo City last November 28. And by last November 29, the pilgrims, the devotees of Iloy Candelaria, had their long journey and bringing the image from Haro, Iloilo, then going here in Luzon. Then we are very much blessed since the parish of Santissimo Rosario, UST Chapel, headed by Reverend Father Paul Talavera, ang OP, welcomed our venerated image and also the members of the pilgrimage team. And as I said, they had the first Hiligaynon or Ilonggo Mass there in that beautiful parish. And it's a very unique experience, and according to Father Talavera, he will be trying to do it every year. Every time the venerated image will be participating in this Grand Marian Procession. Dagdag dito, ibinahagi naman ni Shane Pen ang impormasyon tungkol sa kanilang patrona na Nuestra Señora de la Caridad na mula pa sa bayan ng Bantay sa Ilocos Sur. Pakinggan naman natin ang kanyang panayam sa Bombo Radio. Ang mahal na birhen po ng Caridad o Nuestra Señora de la Caridad ay galing pa po sa malayong bayan ng Bantay mula po sa probinsya ng Ilocos Sur. Siya po ang tinaguriang Reyna ng Ilocandia, ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abra at La Union. Kinoronahan siya noong January 12, 1956 sa pamamagitan ni Papal Nuncio Egidio Banyosi noong ang Santo Papa po ay si Pope Pius XII. Taunan po na kami ay nagpa-participate dito sa Intramuros Grand Marian Procession sinimula po noong 2016. Pero ayon po sa kasaysayan or sa history, may mapagkakataon na rin po pumunta ng Maynila ang mahal na birhen. Pero dito po sa Intramuros, kada taon naman po ay na nagpa-participate ang mahal na birhen ng Caridad. Ngunit natigil lang ng 2 taon dahil sa pandemya ng COVID-19. Kahit po maraming mga images o mga titulo na nandito ngayon, sana po ang mga Katoliko at mga kapatid natin alalahanin po natin na iisa lang ang mahal na birhen. Sa dinami-dami ng kanyang mga titulo, siya po ang ina ng Diyos, ina nating lahat, Reyna ng langit at lupa. Huwag po sana nating gawing kompetensya ang mga titulo ng mahal na birhen, kundi ito'y maging inspirasyon lamang sa atin na ang mahal na birhen sa buhay sa atin, sa different situation ng ating buhay, na sa bawat pagkakataon, siya'y nandyan, sa bawat tuwa, ligaya natin sa buhay, sa bawat lungkot, nandyan siya sa lahat ng pagsubok, nandyan siya bilang isang ina at reyna sa ating lahat. Kaugnay niyan, sa pag-iikot pa din ng Bombo Radio ay nakita natin na talagang dumagsa ang mga deboto tulad na lamang ni Nanay Mirna na taga Laguna na talagang dumayo para ipakita ang kanyang pananampalataya kay Blessed Virgin Mary. Narito ang kanyang pahayag. Ang aming birhen ay ang mahal na birhen na Nuestra Señora de los Dolores de Turumbar. Pagkatapos ng 2 taon, gawa ng pandemic ay ngayon lang uli nakapagturumba dito sa Intramuros. Kaya halos lahat ng tagapakil ay naririto. Ang aming jeep ay 275
more or less, o 300. Hindi ko na matandaan sa dami. Kaya ang mga taga sa amin ay tuwan-tuwa at nagkaroon uli ng Grand Marian dito sa Intramuros. Una na rito mga kabombo at ka-Star Nation, ang naganap na prosesyon ay bilang pagpupugay na rin sa Solemnity of the Immaculate Conception sa darating na ika-8 ng Disyembre sa kasalukuyang taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Po at ka-Star Nation, ngayon naman ating alamin sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent sa Croatia na si Vida Klico kung paano ba'y pinagdiriwang ng mga Croatians ang Pasko. Mga kabombo at ka-Star Nation, pinakamahalagang tradisyon ng mga Croatians sa Christmas season ay ang pagkaroon ng Advent candles kada pamilya sa Croatia. Ang 4 na Advent candles na ito ay nagsisimbolo ng pag-asa, kapayapaan, kagalakan at pagmamahalan. Kada Nobyembre 27, magsisimula ang kanilang Advent Week. Kada linggo, sinisindihan nila ang isang kandila hanggang matapos ang 4 na linggo. Ayon pa kay Bombo News International Correspondent Vida Klico, maliban sa fresh pine trees na gagawin nilang Christmas tree at Advent candle, isa rin sa mga tradisyon ng Croatians para malaman kung maging prosperous ang taon para sa kanila, depende yan sa tubo ng wheat grass. Meron sila yung tinatawag na yung ganito, Advent candles. Okay, so it started November 27. So each candle has a symbol. Yung first candle is for hope. Second candle is peace. Yung third is about joy. And yung last po is love. So every week yan, mag-start ng November 27 yung Advent week. Tsaka meron din sila nitong parang wheat grains na tinatanim, tapos kapag maganda yung tubo nung sayo, malago, then it's gonna be a prosperous year for you. Special food naman ng mga Croatians sa panahon ng Pasko ay ang tinatawag na sarma. Gawa ito sa karne na may halong rice at cabbage. Recipe rin nila ang roasted beef at pork. Ngunit paalala ni Bombo Vida, hindi kumakain ang mga Croatians ng karne sa December 24. Tanging kinakain lang nila ang dried fish na may potato. Babalik lang silang kumain ng karne pagdating ng December 25, Christmas lunch. Gaya ng mga Belgians, Portuguese, ang mga Croatians ay nagdiwang din ng Pasko kasama ang kanilang immediate family. Meron sila yung tinatawag na sarma. Mincemeat siya with rice, but sauerkraut wrapped in sour cabbage. Then they'll serve it with mashed potato. And then roasted. Mahilig sila sa meat. So they have roasted beef or pork. Yan yung nila dishes. Pero ang pagkakaibang isa pang tradition is like December 24, hindi sila kumakain ng meat muna. Kakain lang sila ng fish, yung tawag nila bacalar. Dried fish with potato and parsley ba yun? Parang ginisa siya. Yun lang yung kinakain. Tapos kakain pa lang ng meat pag 25 na. Pag Christmas lunch. Sa atin kasi Noche Buena, 'di ba? Dito more on Christmas lunch with family. Narito naman ang pagbati ng mga Croatians ng Merry Christmas. Sretan Božić svakome is like a Merry Christmas to all. Actually, yung 2 sisters ko, yung isa nasa Dubai. Hi, Ate Vanessa, and sa Oman yung Castro family, Dimsel, Kuya Cyrus, and Triti. Sa Philippines, only my brother, JR, Aina, Dio, Martinez family, and Balaja family.
Yan lang po. Napagalaman ng Croatia ay officially the Republic of Croatia. Isang bansa sa sangang daan ng Central at Southeast Europe. Nagbabahagi ito ng baybayin sa kabaan ng Adriatic Sea. Border nito ang Slovenia sa Hilagang Kanluran, Hungary sa Hilagang Silangan, Serbia sa Silangan, Bosnia at Herzegovina at Montenegro sa Timog Silangan, at nagbabahagi ng maritime border sa Italia sa Kanluran at Timog Kanluran. Kung pag-uusapan ang reliyon ng nasa Croatia, 87.4% Christianity, 79% Catholicism, 3.3% Orthodoxy, 5.1% other Christian, 6.4% no religion, 2.3% others, 3.9% undeclared. Ang time difference naman, mas maaga ng 7 oras ang Pilipinas kaysa Croatia. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Samantala, mahigit 300 pamilya raw itong apektado dito sa dalawang magkahiwalay na sunog sa Cebu City. At may report ang Bombo Radio Cebu. Bombo Gerald, Bombo Jane, tinatayang aabot sa 12.7 million pesos ang kabuuan ng pinsala sa mga maaarian ng barangay sitio kuna barangay Mabaling at barangay Basaka San Nicolas dito mismo sa dalawang sunog sa syudad ng Cebu. Sa ulat ng fire authorities, nabatid na tumagal ng mahigit 1 oras ang sunog at natupok itong mga kabahayan. Sa individual naman ay nagtamo ng galos itong isang biktima na si John Ray Silio, 23 years old. Ngunit wala namang bumbero ang nasurugatan. Batay sa inisyal ng investigasyon, napag-alaman na nagsimula ang sunog sa tirahan ng pamilyang Kinabre. Sa eksklusibong panayam ng Bombo News Team kay Maricel Pontillo, sinabi nito na nagising na lang ito na umaapoy na ang kanilang bahay. Dala ng kanyang anak ay tumakbo palayo sa nasabing fire scene. Aniya mahirap maging biktima ng sunog sapagkat nawalan sila ng kagamitan. Dinagdag pa ni Pontillo na isang kanilang pinaniwalaang dahilan ng sunog ay itong pumutok na baterya ng e-bike na nakacharge. Ating pakinggan si Maricel Pontillo, isa sa mga apektado sa sunog. Tulog. Tapos pagising ko may apoy na dinala pa yung mga anak ko. Tapos pagbalik namin, hindi na pwedeng bumalik kasi may apoy na kasi malapit sa bahay. Medyo mahirap pa sa ngayon kasi wala pa kami magamit dito. Marami, mga 150 kabalaw. Sabi nila yung charge daw na battery ng e-bike. Ating napakinggan si Maricel Pontillo, isa sa mga apektado sa sunog dito mismo sa lungsod ng Cebu. How's that, Bombo Gerald? Okay, maraming salamat, Bombo Radio Cebu. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belocura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang saya ng Pasko, dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas! Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa dagdag pa mga balita, ilang mga Pinoy naman iba't ibang naging saloobin kaugnay sa binubuong panukala para sa Faster Internet Service Act sa bansa. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Galvez. That's right, Jane. Sabi pa kayo ilang Balikan natin yung linya mamaya ni Bombo JC at samantala sa iba munang mga balita naman, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na
mananagot sa batas ang sindikatong nasa likod ng pagpapadala ng indigenous people dito sa Metro Manila. Ang mga indigenous peoples group ay kasama ng mga badyaw sa buong Kalakhang, Maynila para humingi ng limos sa mga motorista. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, sa ngayon ay mayroon silang tinutunton na sindikato na may isang apartment sa Tondo sa Maynila kung saan ay tumitira ang mga badyaw para mamalimos sa mga kalsada. Dagdag ng DSWD, hindi raw kabilang ito sa mga sindikato mula Zamboanga at Basilan at Holosulu na isa rin sa nagpapadala ng badyaw sa Metro Manila. Kaugnay nito, may programa na ang DSWD para sa balik probinsya na bigyan muli sila ng pamasahe pabalik sa kanilang pinanggalingan at tulong pinansyal upang makapagsimula ng bagong buhay. Samantala, yung sinasabing ang sapat na supply ng karne dito sa Metro Manila pagsapit ng Kapaskuhan, ano naman kaya ang reaksyon itong mga nagtitinda ng karneng baboy? Ba-report si Bombo Chill Emprido. Tiniyak ng ilang mga tindera sa palengke ang sapat na supply ng karning baboy ngayong nalalapit na Kapaskuhan at Bagong Taon kahit na mataas na ang demand nito ngayong holiday season. Nauna nang sinabi ng Pork Producer Federation of the Philippines Incorporated na hindi kukulangin ang supply ng karning baboy dahil malaki ang inventaryo nito na sosobra pa hanggang sa unang 3 buwan ng 2023. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga nagtitinda ng karne, aminado sila na sapat ang supply ngunit inaasahan rin nila na tataas pa ang presyo ng karning baboy sa mga susunod na linggo. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Gemma Relialosa. Okay naman po. Hindi naman po nagkukulang. Okay po. Pag sa kilo po, mga 200 kilos po. Opo, awa ng Diyos po. Okay naman po, medyo mas malakas po ngayon kumpara po nung mga pandemic. Mas okay po ngayon. Hindi naman po gumalaw, hindi ho tumaas. Hindi naman po tumaas. Bumaba ng konti, pero konti na-stop po sila. Ganun. Siguro ang nila, ang approximate po nila, baka mga 15, December 15, tataas ng konti. Ganun. Pero parang lang din naman. No? Tataas ng konti daw po. Tama lang po, tama lang. Meron din pong konti. Samantala, ayon naman kay Ate Beck, sobra nga daw ang supply, mahina naman daw ang benta niya dahil na rin sa taas, lalo na yung fresh na baboy kumpara sa mga frozen porks. Pakunti-kunti pa lang din kasi ang bumibili kaya di pa nila ramdam ang malaking bentahan. Pakinggan natin si Ate Beck Barilay sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Sapat lang naman. Okay lang naman yung bentahan. Medyo mataas din. Kasi sa amin frozen eh. Iba yung frozen, iba yung fresh. Yung fresh kasi medyo mataas-taas. Kasi mura lang naman pag pag frozen. Pero pag fresh, mataas yun. Opo, minsan okay lang, minsan hindi. Box po kami, hindi kami yung sariwa, hindi kami yung per peraso. Box po kasi kami. Kaugnay pa riyan, ang farm gate process ng buhay na baboy sa ngayon ay nasa 155 pesos hanggang 175 pesos kada kilo. Habang ang presyo naman nito sa ilang wet market sa Metro Manila ay pumapalo na hanggang 300 pesos kada kilo. Sa ngayon, pinagpapatuloy pa rin ng pamahalaan ng plano na pagpapaganda sa mga live hogs production sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Alamin po natin itong resulta ng FIFA World Cup dito sa mga match kanina para pa rin sa round 16. Nasa linya si Bombo Jovino Galang. Kapwa pasok na sa quarterfinals ng FIFA World Cup ang France at England matapos na magwagi sila sa kani-kanilang mga laro ngayong araw sa round of 16. Nilaglag na ng France ang Poland sa score na 3-1 sa kanilang pagharap sa rounds of 16 sa FIFA World Cup sa Qatar. Unang nakapagtala ng goal sa panig ng France si Olivier Giroud 1 minuto bago matapos ang first half
para makuha ng rank number 4 na France ang 1-0 na kalamangan laban sa rank number 26 na Poland sa laro na ginanap sa Al Tumama Stadium. Pagpasok ng second half ay hindi hinayaan ng France ang pagdomina nila ng laro kung saan sa loob ng 74 minutes ay naipasok ni Kylian Mbappe ang goal nito at pagdating uli ng 90 minutes ay muling inuli niya ang pagpasok ng goal. Pinilit pa ng Poland na makahabol kung saan nagtala lamang sila ng natatanging puntos sa pamamagitan ng penalty kick ng kanilang football star na si Robert Lewandowski sa dagdag na 9 na minuto ng 90 minutes regulations. Magugunitang nasa unang pwesto sa Group D ang France kung saan unang tinalo nila ang Australia sa score na 4-1 na sinundana ng panalo sa Denmark sa score na 2-1, subalit tinalo sila ng Tunisia sa score na 0-1. Sa ikalawang laban, hindi pinaporma ng England ang Senegal sa score na 3-0. Dominado ng rank number 5 ang laro mula sa simula laban sa rank number 18 na Senegal sa laro na ginanap sa Al Bayt Stadium. Unang nakapagtala ng goal si Jordan Henderson sa loob ng 38 minutes at bago matapos ang first half ay naipasok naman ni Harry Kane ang goal. Sa simula ng ikalawang half ay pinili ng Senegal na makahabol hanggang sa muling nakapagtala ng goal si Bukayo Saka sa loob ng 57 minutes ng laro. Hindi na hinayaan pa ng England na makapagtala pa ng goal ang kalabang kupunan at tuluyang inubos ang oras. Dahil sa panalo ay magkakaharap ang England at France para sa quarterfinals. Nasa unang pwesto ang England sa Group B kung saan tinambakan nila ang Iran sa score na 6-2. Nagtapos naman sa 0-0 draw ang laban nila sa US at wagi rin sila sa Wales sa score na 3-0. Yan ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa balitan ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos 74 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 23 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 61 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos 98 centavos, habang ang Euro 59 pesos at 28 centavos. Bombo Foreign Exchange Update. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us.
San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 20 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaran sa ato sa Christmas countdown na 20 dias na nabilin bago mabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kayo pagpalagad siya palatuntunan na Bombo na Big Time. Pang Lunes, edisyon siya palatuntunan petsa 5 sa bulan sang Disyembre. Una Lunes sa ikadosing bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Welcome aton mga soke, aton matagpalamati aton si mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga barangay sulod sa Bacolod mga soke nato no sa mga banwa kasulad sa kabuusan sa aton probinsya. Mga kauturan naton, mga Ilonggo, Negros Bacolod noon nga nakatuktok naton live sa aton sa FB kag YouTube channel. Din sila mabayan sa kalibutan, din mga sabayan sa Pilipinas. Ila na makita ng bati nato papalagad singagas niya patuntunan Bombo na Big Time. Of course, sama sa na karoon nga palibot sa aton syudad sa Bacolod, balik eskwela, balik trabaho ang atong siling nga mga kauturan. No, sa sana ulang kadasig lang sa may nadlaw. Nagasulod na kita sa ikalimang adlaw sa bulan niya sang Disyembre. Ano nga mga balita ang aton kapatamod balita ang aton ibaloon sining aga pagpalagad si platuntunan Bombo na Big Time o nakita sa aton sining mga nagapaunang mga balita lokal ilion ta karon makaminan kung kamusta ang presyo, kamusta ang supply, kamusta ang baklanay sang karne sang baboy, karne sang karbaw, karne sang manok. Sa aton nga merkado diri sulod sa Bacolod kasunod nga ang Department of Agriculture nagpayag nga may ara ko sa bastante nga supply sang karne siniya nga holiday season. Nabagay na mga balita aton gaan pagtamod makabina of course no ang DSWD nagpayag man sa tinikdan nga adlaw nga sini nga bulan sa Disyembre magasugod na kuno panagtaglaman liwat no sa ika-third batch sa mga benepisyaryo. Makabato naman kuno sa cash assistance ang mga benepisyaryo nga mga Pilipino na pinalom sa Targeted Cash Transfer Program sang DSWD. Ano taga 3,000 pesos kuno ni kay taga 500 pesos tag sa kabulan so 6 kabulan madlagan sa tag 3,000 pesos ang batuno naman sa mga TCT Beneficiaries Program si dalon sang DSWD mga kaibigan ka of course ang pagtutok naton karumanas dili sa palibot sulod sa Bacolod ginaloma naman nga pagdagsa pagdamo sa basura siniya nga bulan sang Disyembre ang ng paghakot sa ngaton sini kontraktor IPM sa mga basura sa bulan sa Disyembre ginaluman kay mga dagsa mga damo man kunang basura bangod sa madamo nga okasyon kag madamo nga mga manugbakal. Of course sini man nga aga makabinan sa aton sini maiden presentation aton sini Christmas Around the World. Kadto kita karon niya sa pungsod India balon ta kon paano sila mosilbar sang Pasko.
Sa ato naman mga nagapaunayang mga balita sa palibot niya, sa pungsod, maayong nga balita para sa sektor sa transportasyon. Of course, para man sa aton, ang liwat naman nga paglubos ang presyo sa produkto sa petrolyo, presyo sa gasolina, presyo sa krudo, maganubo naman buwas iyang adlaw. Kag sa balita naton sa luwasang pungsod dito sa Indonesia, masobrar 2,000 kamapuloy ang gin-evacuate matapos nga ang Mount Simiro volcano ang naglupok mga kaibigan. So kadamo na sa mga pumulo ito malapit sa area ang gin-evacuate bangod sa katahap ang mahalitan sining pag-erupt sang Vulkan Simiro sa Indonesia. Sa mga balita aton gabata mo balita nga aton ni Balon, balita nga aton ni Himay mayon sining nga pagpalagad siya patuntunan na bombohanay big time. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 10 minutos na nakalikan stak na nga alas 8 sa aga. Unas tanan mga kamera amo ning maayo nga balita para sa aton nga masuki, para sa aton nga mga tagpalamati, para sa aton sila mga kabombo sa kabusang kasulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental. Of course, subong adlaw, subong Lunes, sa pitsa 5, ara na kita sa duwa nga semana sa aton sila pagpanagtag sa mga premyo sa aton sila 1 to panalo part 21 promo mga kamera sa ligad nga semana. Kadamo na sa aton sila nga mga kauturan, mga taga Negros, taga Bacolod nga sinaton ang nagkakuana baton sa grasya sa ato sila 1 to panalo part 21 promo. Siyempre adlaw gay ngagaw nga makaklaim sila sini premyo diri sa ato na studio ato sining ginalawag nga mga winners des 1 to panalo part 21 promo. Ay, amo niyang mayo nga balita kay gawon gid ninyo magkaimanan kasi naton sining bulan sa Disyembre, adlaw may regalo, adlaw may pamasko, adlaw may kasiyahan kita, adlaw may pa-premyo para sa inyo. Importante lang padala magulog mo sa inyo sining entry sa 1 to panalo part 21 promo magkaimanan aton tagsa kawinera sa tagsa kadlaw magkaimanan nagabaton sang padya, gabaton sang premyo balor 1,000 pesos, no? 500 pesos cash, kag 500 pesos nga worth ya sang gift pack. Makaibinan ba ito, siyempre, kung madata ang pagdabadala mo siyempre, masako man pagdaog mo, makasupot gid para pang para pang nutsiboy na, para pang New Year, mga kaibinan, no? Kaya may cash ka na, may pinutos ka pa yang regalo. So, paano ko makangkon? Paano nyo mabaton? Paangkon ining adlaw-adlaw naton nga mga papremyo, adlaw-adlaw nga kasiyahan, adlaw-adlaw nga regalo para siya. Of course, maghimo sang entry, magpadala sang entry, kay base ng entry inyo sining ihulog, amo na manginalagyan nyo, nga makangkon sining aton sining nga papremyo, adlaw-adlaw. Diri sa 1 to panalo part 21 promo nga to sining paglawag sang winner Lunes to Biyernes bo terrible na din ka mo nakakita sa panagtag sa grasya ang simple lang gid inyo mo gamay lang gid kabulay maghimo lang sa entry kag ihulog ang mga kaibigan kaysa kabugusan sa ato sining promo period sulod ya sa 7 kasimana isa pa lang kasimana kita nakatapos subong para sa kadua nga semana pagpanagtag sa aton nga mga premyo, may nabilin pakita nga 5 kasimana until next year sa bulan sing Enero para sa aton sinigrando bote sa aton sinigrando mga taga Negros, taga Bacolod sa aton sinigrando ara naman na tiga na 1 milyon ka pesos nga cash prize sa aton sinigrando bilang grand prize mga kaibigan magluwas sa 1 million pesos sino yan na mangin bago nga milyonaryo sa bagong tuig 2022, magluwas sa 1 million pesos nga grand prize naton, may ara pagkikita-kita na sa inyo nga 4 katag 50,000 pesos. No? Kada region may magadaog pagid nga isa 50,000 pesos. Isa sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. So sa atong grand draw, 1.4 million pesos nga cash prize ang aton nga iga panagtaga. Na January pa na ya, doon kita na yawa kay ari pala yung bulan sa Disyembre, adlaw-adlaw yung mga hatag kita Paskwa, mga hatag kita regalo sa inyo,
magpadala, maghulog sa inyo sini nga mga entry. Gamit ang mga masunod nga mga proof of purchase. Yung mga proof of purchase natin, mga produkto natin, sinato na magamit nyo niya adlaw-adlaw. O, hindi niya problema nga mangita pa kamuda. No? Kaya adlaw ginagamit ta ni. Kaya mabakal ta niya, available giniya sa aton sini nga mga merkado. Bisa sa mga tsanggit na sa aton kapurukan, kabarangayan. Mabakal yun na yung mga produkto nga pwede na magamit nga proof of purchase. Of course, aridre ang Ladies Choice Mayonnaise, na amo nang ginagamit sa paghimo sang salad, ano ba na klase ng salad, tibutangan to ni mayonnaise dressing para magnamit, no, or maghimo kada sing sandwich, o nano da, no, gamit mo ang Ladies Choice Mayonnaise, okay gid mga kabinan, no. Ladies Choice Mayonnaise, back reunion na with my one and only love, no. Ang imo gamiton, ang siyempre ang unod gamiton mo na, ang putos lang ang himuon mo nga proof of purchase. Isa lang ka empty stand-up pouch or sachet or level sa mayonnaise or sandwich spread mga kaimanan. Pwede na sa kwalipikado na nga mangin proof of purchase. May sandwich ka na, may salad ka na, parisising kape gamit ang Nescafe. Nescafe. Bango na with Nescafe. Boss, bunga matulutog na chimpo tao. Sulod kita sa bulan sa Disyembre, kung sa barayo, kung kagahon, yami-inami na. Para magpainit, magpangapi gamit ang Nescafe. Ang putos, hindi paghaboy, supta, gamita nga proof of purchase. Ano nga klase sa putos ang Nescafe? Ang inyo sila pwede magamit nga proof of purchase. Aray, kadamo. Halos tanan nga mga putos ang Nescafe, pwede ginyo magamit as proof of purchase mga kaimanan. Pamati sa nagapulo pangapil sa mga tiyangge, sa kapurukan, sa mga merkado, sa mga nagabaligya sa kape, sa mga higadala naton. Supta nyo ang putos ng Nescafe gamitan nyo nga proof of purchase kay base mo na lagyan nyo, base mo pa ning lagyan nyo nga mangin milyonaryo, kung base ka mo mangin grand prize winner, 1 million pesos. Ay, duwa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or duwa ka empty sachet sang Nescafe Original, 28 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams, mga kaibigan. Na nga mga putos sa Nescafe, pwede nyo magamit. Then, aripagid, isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, Nescafe Original Twin Pack, or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kaibigan. Kung nagamito nyo Twin Pack, nga entry, isa lang iya kaputos. Magsinat Twin Pack, kuti ang lapad na siya putos. Duwa na siya, pwede mo na siya maduwa kagamit, no? Kaya natunga siya sa duwa. Ang bilog ginaya nga lapad, nga putos, ang mga gamiton nyo, basta igong tingon nyo bla, kagay mo nyo duwa ka entry na, kasi ati duwa na bilog niya, pwede bilog sin nga to na Twin Pack kaya bilog na siya, pwede niya magamit nga proof of purchase. Muna siya natin, isa lang gid, no? Ka Twin Pack, ng sang Nescafe, Creamy Latte, Nescafe Original, or Nescafe Creamy White, no? Buo nga Twin Pack, pwede na magamit. Ka of course, sa mga nagamit sa Nescafe, yung sila tawag na nga stick bla, pwede niyo na magamit nga proof of purchase. Tatlo ka empty stick or pack of Nescafe Classic 2 grams, mga kaibigan, no? So, putos, Nescafe stick, tatlo yung nakaputos, gamito nyo man nga proof of purchase, ha? Subong sa mga nagapangapida, ba kung nagawa nga, pwede nyo na makuha ito sa ginbakla nyo sing kape, mga tricycle driver, jeepney driver, nga ako na putos, kaya gamiton ko na nga proof of purchase, padala nyo or sa mga nagapa-brigya man kape, mayara mo da mga putos sa Nescafe, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. Of course, aray madali ang papanamit, papasabor sa ato linoto, ang Servers One Sukang Puti. Sarap, asim mga kaibinan. So gamiton tanan sa mga pagluto nato na pinakso adobo kay iban pa ang putos simo nga proof of purchase. So, isa lang ka empty stand-up pouch or sachet or level sang Servers One vinegar, pwede na siya nga mangin proof of purchase. So man Orocan, subong niya ti basta gusto yung magregalo sang Orocan, baka damo kada sing pwede mabakal produkto sa Orocan, mabulutakan bayo, bulutakan pinggan, o nano pa ang mga produkto nga pwede gid mapuslanon,
sa atong tagsa kapuloy-an. No? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. No? Tagsa ninyo po baka sa anuman produkto ko sa Orocan, may sticker ina nga nagatapik or magaan ka mo or may upod nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So ang gamito nyo nga proof of purchase, isa ka sticker sa Orocan or isa ka coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo, pwede na goods na nga proof of purchase. Sumungman, R. Flority Pawn Shop and Jewelry coupon gikan sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. No? Paano kung mamakangkon sa coupon? Siyempre, subong nga bulan sa Desembre, sa mga mga nanay, tatay or sa mga kabataan, may plano kumutagaan, regalo, abi kay nanay, tatay lahas, da kamo kadto sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, kadi kalidad ang mga lahas na ang ginabaligya, of course, no, ang presyo kasarangan lang, kag kung may kamo magprinda man sa lahas kag relo, kadto man kamo sa R40 Pawn Shop and Jewelry. No? Kay tagsa, isa kagatos ka pesos nga valor sa lahas kung relo inyong mabakal kung maprenda, kamo pagkatagaan niya sang coupon. So kung dako ang kantidad, sa alas kag relo nga inyong mabakal kung maprenda, damo kamo sang coupon, damo kamo sang entry nga mahimo. Dakong tsansa nga magdaog sa atong Silipa Premium sa 1 Panalo Part 21 promo. Of course, ari man diri ang panyawan, pang-paboost niya sa atong sining immune system sa atong tisubong Disyembre, base hektik ang schedule niyo, sako kamo, kulang sa paway, balakon kulang kita sa paway, kag stress kita ng aton nga mga elemento, vitamina sa atong lawas, nagkakapugday man, nagkakakulang man, amuna ko siya nagabatsyag ikaw sa kapoy sa lawas, gamay nga sipon ka, simpre kulang kita sa elemento, mag-inom, magamit iya sang panyawan. Basta seed marketing, tatak magaling. Ang kapsula imna ang putos himuan ng proof of purchase. Isa lang ka MT blister pack or banig, sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, pwede na sa nga proof of purchase. So kadamo sa mga proof of purchase nga pwede nyo magamit sa pagpadala sa inyo sila mga ente. Pilian nyo lang na. Kung diin da ang inyo na bakal, gamitan nyo lang ang mga proof of purchase. Of course, mga proof of purchase para manginigal ng entre, isulod ina sa long size, puti nga sobre. Da mo na sa sulod, silihuhan mo mayong sobre. Hindi ta pagsaligan sa limod o iba nga ting sobre da ginabasa-basa lang tapos itakop. Limod na pilit na ay magdugay na kaga sa okay baloskay na to mga nga na siya mo. Basi bala kulang ang mga requirements sa number of proof of purchase ng inyo da ginasulod, te kanugon ma-disqualified yun. Tre kitag sa aton kapag draw sa aton nga mga winner, may ara kita de representative from DFA, kung from FDA, nga naga-check sang validity sa inyo sining nga interest. Kung kulang required nga proof of purchase, ma-disqualified sa kanugon. Amo na dapat silyado gid, butahan ta scotch tape ng baba sa sobre or aton nga siling aton butahan ta sa stapleran ta, staple ta para di gid siya maabre. Kaya kadamoon sa aton diri nga mga entry libo-libo sa okay bolos kahit na base mangangabla ba kanugon gid nga ma-disqualified nyo sa ngente mo kailan silyado ang inyo silitag sa kasobre. Sa guwas ng sobre, ibutahin mo sa kumplito ngalan, address, edad, contact number, proof of purchase, kag week number. Subong atong napamaton nga entry para sa week number 3. No? Kay subong iya Lunes, masugod kita lawag sa aton nga mga winner for week number 2. Mga kaibigan, no? So, kag hindi pagalimtan, tag sa kasobre, tag sa entry, dapat may ara ina iya sang perma, no? Permado mo gid, no? I-check mo gid nga tagsa ka mga sobre mo da may perma kay kun way na perma ma-disqualified mga pon kanugon base kun mo patuyang grasya para si mo ti kun ma-disqualified entre mo ti kwarta na nang inbato pa, grasya na disgrasya pa. Okay lang kompleto sa ang detalye sa iyo tagsa ka mga entry. Kag of course, right side sobre, ibuta ato sa promo title 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kay sa FM, care of Bombo Radio Bacolod. Ihulog na doon sa mga drop boxes
sa palibot sa atong probinsya. Batian nyo, ginalawag na mga lugar. Ganito ay nga mga lugar kung mayroon ka na sa mga drop access, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, of course, sa palibot sa sunod sa Bacolod, o diri mismo sa atong studio. Pwede ninyo mahulog, mahapit diri yung entry any time of the day. Bukas kita diri at 24 oras. Lunes, Tubtob, Domingo, bisan Pasko, bisan New Year, pwede ginyo mahulog inyo sining nga mga entry dire. Naari lang hindi aton nga drop access sa aton lobby sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, sa mga nagahulog sila mga entry, pumatigid from sign on to sign off, ka anytime the day, nagalawag kita sa winner. Dito na mabalaan, kung diin na nga porsyon sa aton nga programa, belong adlaw nagalawag, mga public affairs program, between sa drama na ton, nagalawag kita sang winner. Kaya ang tagsa naton ka winner, miara lang kamo sang 6 ka oras sa pag-claim sa iyo sining nga premyo. Kung sabagay, 6 hours, lawig na. Biskan naling ka pag-uroto sa kalatrabaho, pwede ka pa kaingagaw, 6 oras pagkatos mo kulos pag-claim sa iyo sining nga premyo. Muna ipalawig taton oras pag-claim sa inyo premyo para masiling kita nga mabaton yung ged ang inyo sini nga premyo. Muna ipamatikid ka mo from sign on to sign off, kay para paglawag sa inyong ngalan, biskan 5 minutos kadtok mo studio, ari na inyo kwarta, ari na inyo sini nga grocery, ari na inyo sini nga premyo. Way pa malawag ang ngalan mga winner ka anyo ya premyo na piprara namon para sa inyo. Kay gusto tagadya mabaton ang inyong premyo. Kung hindi ka mo kadto dire, naglapo na 6 hours, ang limit sa pag-claim sang premyo nyo. So, forfeited na, hindi na makuha dire. Makuha kita another winner. Magabot kita liwat, another winner, nga da tayo ihatag ang premyo sa iya. So, muna importante, nga dapat mamatigid ka mo. Para paglawag singalan, sibat din di studio, claim sa inyo sining premyo. 1 to panalo part 21 promo sa Bombo Radio kag sa FM, 6.5 million pesos nationwide nga pamadya ang ato nga panagtag. Ginsugdanan nato sinigan nga semana until sa masunod o until sa second week sang bulan sa Enero sa masunod nga tuig, until pagid sa aton sini nga grand draw. So nato sa grand draw naton last stake ang 1 million pesos cash grand prize naton. Base mo ng pagmilyonaryo na. Base mo na nga lagyan yung padulong sa himaya. Base ka mo ang mangin bag-o nga milyonaryo sa tuig 2023. Of course, magluwas 1 million pesos cash naton sa grand draw. Ara pagid ang 4 ka tag 50 mil pesos, no? Tagsa ka riyon may magadaog nga isa ka 50 mil pesos. Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region, mga kaibanan. Isang gahulog mo dadlaw semana sa intay nyo dire. Antanan yung intay na support nato na, nga tago naton dire, kaya mo naton gamiton man sa aton sinig grand draw. Kaya base sa grand draw base dire naman sa Bacolod, dire naman sa Negros, magagikan amangin bag-o nga bombo milyonaryo. Bombo Millionaire, mangin membro sa sang Bombo Millionaires Club, mga binanaw. 1 to panalo party 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Speaking kita sa ato sini 1 to panalo party 21 promo, ari ay maunagid unang winner sa aton sini nga promo siniya nga adlaw, sini nga semana, kedua nga semana sa aton si 1 to panalo part 21 promo. Narito na ang isa sa mga daily winners. Hoy, atensyon! Sa mga nagpadala sa ila sa mga entry para sa week 2 sa aton sining nga promo, makabila atensyon from Talisay City. Sino nagdala promo nila o nagpadala sa ila entry sa siyudad sa Talisay? Ang gamit nga proof of purchase ang Silver Swan, sukang puti. Bago managluto, gini siguro. Or base ginagamit yung adlaw sa Iyabalay. Congratulations! Una natin nga winner sa mga adlaw Lunes. Ikadua nga semana sa atong mga panagtas sa mga papremyo. Congratulations! From Purok Lagang.
Zone 3, Talisay. Congratulations sa kay Juan Cortez. Juan Cortez, sang Talisay City, meron ka sa anong kauras sa pag-claim, pagpadulong din sa studio, sa pag-claim sa Imos Rio Premio Liwata. Congratulations kay Juan Cortez, ang Purok Lagang, Zone 3, Talisay. Ikaw aton una nga winner sa mga adlaw, Lunes, Disyembre 5 sa ikaduha nga semana sa aton sining nga pagpanagtag sang premyo sa Wato Panalo Part 21 promo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalikan stock na alas 8 sa aga. Pagbalik siya para tuntunan. Lilion tabi, kamusta ang baklanay? Kamusta ang presyoanay? Kamusta ang supply sang karne sa aton nga merkado? Bastante bala siniyang semana o sining holiday season? Sining bulan sa Disyembre? Hibalon tanan ha? Sa pagbalik siya para tuntunan, Bombo na big time nakalikan lamang pila ka mga importante nga mga pahanomdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immunity Magtuga nga nagaapekto sa aksyon o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga. Ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kon exposure sa dala sa ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang, kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos
so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation. Balik na din pagpalagad siya patutunan na bombo na big time. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 46 minutos na nakalabay stock na ang alas 8 saga. This time really on the bay kay ang Department of Agriculture kahapon nagpahayag nga may bastante nga supply sang karne. Karne sa manok, karne sang baboy, karne sang karabaw, karne sang baka. Sa aton sunod ko ng merkado, sili nga para sa sining bulan sa Disyembre. Katibalaan ta naman na pagsunod sa bulan sa Disyembre, ang okasyon damo. Kaya na may bastante nga supply, especially padulong sa Christmas. After Christmas, ang okasyon naman sa bulag tuig, bagong tuig. Basta mo niya nga senaryo, siyempre Pilipino yan, basta may kwarta lang niya, mamalaklong ginaya para pagkaon. Number one, siyempre po, pagkaon. May mga reunion, may mga pamilya rin sa gwa, mapauli din bakasyon sa Pilipinas, masilibra sa Pasko, bagong tuwig, siyempre, of course, ang linutuay ng kinaray, terrible. Despite nga may ara sa mga probinsya sa Gyapon, nga nagabatyag o ara gyapon ang tawag nga ESF. Kuti ang Lilo Subong ara na pinaka-latest sa probinsya sa Iloilo. Di maikot na diya kay sis nga nagtuwaw ang African Swine Fever sa Pilipinas, una sa Luzon,
subong niya ang Negros Oriental still ESF free. Ga-enjoy kita ya. Ang mga hog racer atong ga-enjoy sang presyo. Kay damo ga bakal subong. Sang baboy diri sa probinsya sa Negros Oriental from Luzon. May mga traders sa Luzon nga naga-order diya every week. Linibo ka ulo kon buhi nga baboy nga nabaligya aton pagagwa sa Luzon sa iban pagi probinsya. Kay is free kita di sa Gapon. Di subong nga may baning nga tagani hindi ta pwede ka pasulod diri sa karne sa baboy from the province of Iloilo, Guimaras and Panay area. Bawod sa kaso sang ISF sa probinsya sang Iloilo. Despite sining mga probinsya sa pungsod nga hindi na pwede makamarket outside sa ila lugar, outside sa probinsya sang baboy, bago ma-ISF sila, tiing ila di ang produkto, dalang sa ila lugar, dalang sa ila probinsya, di na sila pwede ka-market pagwa, kay gila banman, para di maglapta. Despite sinisunod sa Department of Agriculture, may bastante kita gyapon nga supply. Sang karne, especially sang karne, sang baboy, this holiday season. May bastante, silingkot bastante, base magsaka ang presyo, kaya ting demand nga dako mo. Bastanting supply, Negros may problema. Kaya since pa na iya nga nag-ISF free kita iya, wag kita di problema sang supply sang baboy. Gabarya lang presyo, gasaka lang sa 5 ka piso, siguro 2 ka piso tag sa kilo. Kaya siyempre nag-kuan man mo ga-efekto man ang kuan bala ang presyo sang bubod, sang feeds, Diba, lanta naman ang presyo sang feeds gasaka man sa merkado. Bukod mo sa pasaka sa presyo sang langis. So, man nga nagasaka ang presyo sang baboy. Sa live weight. Kag, of course, ining mga ara na sa merkado nga naihaw na makabinan. So, palili ito sa ato na Burgos Public Market kung kamusta ang supply, damo subong stock. Kamusta ito ato nga mamanag karne, manog baboy dira sa atong Burgos Public Market. Kung tuod, ginman, nga may bastante kita nga supply sang karne sa baboy, karne sa manok, karne sa baka o karbaw diri sa probinsya, kay ti subong adlaw try to labot si Dr. Plastida Limana sang Provincial Vet Office kanimi aras lagi subong ginapatagan nga Parabet General Assembly makaibanan kay tali check tagin sa aton PBO kung kamusta siya po since siya sa lingkod sa ligad why man tayo problema sa supply ang itlog lang kay alin niya sa guwa sa probinsya naton na muning daw nagsaka-saka ang presyo ng ligad ng semana ang presyo sang itlog kay sibong okasyon kinanon taman ng itlog mo magluto ta leche flan iban pa gamit ang itlog abing ingredients dati medyo nagtaas-taas ang presyo ng itlog kay nagtaas mas ginakuan kaya halin niya ang iban sila dako mga portions na liman sa gwa mo from the Bintayan Island, Cebu. Dito na tulin ang supply, So di kita na tutok sa karne, Kamusta ang tabi sa Burgos Public Market? Si Bombo Grace Nobaton live, Kamusta manog karne naton, manog baboy naton? Kamusta ang presyo, kamusta ang supply? Kamusta ang baklanay? Importante kung bastanteng supply, maayong presyo. Importante maayo man baklanay para makaganar-ganar ang mga aton siling mga manog-ihaw. Sa Pikalinya, live from Burgos Public Market, Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, sa patrol kamin. Yes, Bombo Dennis. Live kita subong sa meat section diri sa may Burgos Public Market. Aga pa, mabatian na naton ang mga... Bombo Gracelyn? Yes. Gali nagapok lang sa likod. Nagapang pang hiwa para sa lagro sa mga elk baboy dahi. Oo, panglasa, ang panghiwa, Bobo Dennis, mga brusko ni. No? Kung wala ka din makita nga niwang, nagdalalag ko ng mga maskulado? Yes, maskulado, kalabanan. Kagang ibante, mga nagdako naman ang siyan. Kung baya ka sa pagkaon mo, hindi ka man kahiwa, pagpalpag. So, are, Mama Dennis, ang ginatindugan ta subong mag-uni siya nga renovate meet the section. Gwapo na? Gwapo na? Tinlo na ho, kag sanag na?
Yes, sulalabot matinlo masanag ang ila pag-iho diri. Tama gid ka, no? Tama kaligwa mo Dennis kay ti makita ta nga ang paglabay sang tao wala na balaga bilungguan ay, no? Sa mga nagapanghiwa diri kay mga 2 meters, sobra 2 meters ang distance sa isa kag isa bala. Tagsa Sa ka mga lamisa. pwesto diri. Mm. Oo. Makita naton nga plastado ikatama ila mga baligya kag matinlo no ang ila paginawi diri. So mga tabi si sir diri sa aton nga kilid. Mamo Dennis regarding no sa ila diri pagbaligya kay ti ang Department of Agriculture kon DA ang nag-assure na wala sang tawag nga Shortage. kakulangan no sa supply sini nga Disyembre. Ilami na gid niya nga Okay. Oto dalanggid na. Kita tao na sa ton nga live video, live feed na ton. Bastante, no? Damo sa nga karne karos baboy nga kinabit to sa Burgos Public Market daton karne sing baboy, baka, karbaw, no po bastante, no? Makabinan, no? Ti importante kung bastante supply, steady pulso ang presyo, importante ang baklanay magara-gara man para masaling ko maka-uloin ka man ang aton sini nga mga manugyaw, manugbaligya sa nga karne. Sa aton si Mikala, kon bastante supply, bastante ang supply, stable ang presyo kung wais may nagabakal, wais ang kinlanong kuti wais may income aton nga mga met vendors naton, aton nga mga merkado importante supply bastante, stable ang presyo kag of course ara ang manugbakal. Kaya so bakit isubong nga bulan siyempre hindi maniguro masiro Hindi maniguro masinta nga balanta naman sa bulan niya sa Desyembre ang baklanay sing karne masako-sako gimana yan no? Kag madata gimana para mo sa ordinaryo nga mga binulan ordinaryo nga inadlaw no? Nga masinta ti do ka normal ang lasing baklanay no? Sa nga karne sa aton nga merkado so mga Desyembre spektaron ta gani mga na-check naton kay para mabalaan naton kung basta tin supply so hindi na mapiktuhan sing dako ang presyo kag of course, ang pabaklanay, bastante baklanay, of course, da man makagana-ganar ang aton sini nga mga manog karne or manog baboy mga kabinan. Balikan tiliwat, Bombo Greslen sa Burgos Public Market, Kambak. Dennis. Okay. Okay na, aton nga Joe. Go ahead. Sir, good morning. Lagi sa Pamura di Bacolod. Kamusta ang aton pagbaligya sini nga bulan sa Disyembre? Okay man Okay man, ano na, sir? Hindi mo nga ang doon namin, manang magbaligya kay bakal. Ang presyo ng mahal. Okay man ang presyo, kay doon takbo mo lang. Halimbawa, sa baboy, isa ka kilo, tagpila na siya. 280. 280. Last time, tagpila, sir? 320. Wow, nagnubo. Nagnubo pa gani. Yes, 280 subong, 320 nagigas. Suma 40 pesos ang iya sa nga diferensya ang ipagnubo mo dani. Sa pangarap pa gani, sir? Adolfo Oberas. Si Oberas. Mga manugyaw gina mga Oberas yes, family. Yes, kaya mo din. Kailangan natin ka here, sir. Madugay na mga almost hindi. Si alin sa una, diri ka gaya pwesto? Hindi. Mga original mo. Ano itong original sa punta? Ay, so, temporary lang. Temporary lang, doon mga 1 month. Ano na dihaw nga pwesto? Vegetables. Okay. So, mo Dennis, temporary. Yung lang sila katin nga sa vegetable section. Pwede dito galeya sa punta. Ang ila sini nga, sa likod sini ni sir ang ilang section, gija or meat section nga pwestohan, no? So, lain sa color, doon naman na dito, sir. Sige, bago na daging pa kayo. Okay, ali bago man na din, ha? Bago na tanan, balik. Okay, sa balik kita sa meat, sir. Kahit ang Department of Agriculture nag-assure na dito mga lack or mga kulangan sa supply sa nga Desyembre. Hindi ka mo nagkakos ang supply niyo? Yung kami supply sa man nga
wholesaler nga gapat sa masang baboy kay Mr. Rico Rios. Oo. Sa na siya ang lugar. Ari lang ilang baligyan mo. Baligyan na nag-pulsat niya sa direct. Ang figure nila. Hindi mo lang nagakuha. Kalabanan, Supplier nila. kaya nag-distribute sa mga baboy inaiyaw nila. Okay. So, dira lang ako ako. Oo, kailangan may gawa. Yun yung supplier. Okay. Ano pag baliban sa baboy ang ginabigyan? Karne siyang karbaw, baka mera. Ibang karne. Karne sa Carabao. Oo. Ilang kilo? Baka. Pagkilo yung presyo, sir. Ang karne, subong doon nagmahal. Dito to 330. Subong ang baligyan ay. So, mahal na sila sa baboy. 330 pesos Carabao. per Carabao kilo na. sang Karne karbaw? karne sa Carabao. Meat, ano sa ang Karne karbaw. pure beef na sa Macau. Okay. Pure beef, Bambo Dennis. Ang bakaya, Ang baka, 330 na siya sa 330 per kilo. Yung dulagao niya may bones. So, 320. Oo. Sa pulo, okay, so. Ang mga bumalakal, sir, kay diri ka mo sa vegetable section na yun, damo sa gahapon or nagdutay? Okay mo lang, okay damo ng Japon ang nagabakal. Kasi nga rin, syempre, ticket December 5 ta. Bali, compare ang bakanay isang November sa buong December. Mas okay sa buong. Daw damo ang nagabakal. Compare sa likay kasi sa pandemic. So, kain na ang baklan na yun. Maayo man ka mo, sir. Huwag ka pa yun, mga mitong damo ang bakal. Halimbawa, bete na kapilo. Ang mga, may ara ka mga, may mga, lang, paman lang. Yes, go na Congressman, pila ang kilo sing tiil na? Ano ba namin mong crispy pata ho? Pila ang kilo sing tiil? Yes, namila gaon pag pila ang kilo sa TL, sir. Ibong, so, may ara mga tago 90, may 230 man. So, ang panguna na sa 230 o 220 na kumahal sa kung man of December. Pero ang ang panguli, sa 190, 180. Pero ang panguna yan, Mahal. sa mahal nila ko. Ang liempo, taya. Sa mahal naman na guro, kasi December ni guro, kasi magmahal. Kasi mo nakalabanan yung nabakal, sir. Manang kalaban na nila. Pero hindi magiging yung magmahal nila. Kaya doon ka daw, masumang supply. Depende lang sa mga, sa bulumakal. Hindi magkatapos ning December o kung malabot di sa Christmas Day na gid, no? 25, dira. Ang 280 nga kilo sang baboy, magkasaka ka bala? Simple, kung masaka, kasi simple, dapat ang bulumakal. Pero puro lang boy, o na nila baklong. Kaya ang iba niya part ng baboy, pero yung spirit ka, mga pork ka, hindi ka magbakal. Oo. Ang mo lang, ang bili mo lang ang mahal. Pork belly. So, ang presyo doon nag-line. Pilang kilo sa pork belly? Mga pork crab yung mga spirit. Pilang kilo sang pork belly, sir? Kung mag-December, pero kasi 20, mga sa balik. Pero 300. Depende na nasuki. Sa nabla na inyo lang na maintain na nagabakal. Kaya nang nagabakal ka nga na-walk-in ka, kaya dili ka nabla na nagabakal. Lain na sa presyo. Congressman, Yes, go then. bakit ba kay sir sa tagsa kadlaw the minimum pila ka bilog baboy ang mapaurot ni Rada sa iya nga biya nga pwesto? Sino, sir, nga pwesto lang. Kailangan ka baboy ang makaurot. Sa kadlaw? Mga duwa mo lang. Sa kadlaw? Siyempre, isa lang. O, pila na tanan? Mga 15,000. Marami yung kapital. 15,000 ang Eh, kapital. santa nagapalapit sa adlaw sa Pasko aga dako ang baklanay gadamo baklanay gadako maguro ang baboy damo maguro baboy na mapaurot eh. Oo. Kasi samtang nagapalapit sa Pasko, sir, ganda ko ang makunay. Damo ang baboy na paurot.
Ay, 2 kabilog, 3. Kung man o ano na ang 24 ng December, damo man, 3 man or 2. May mga kabulig ka man dyan. Kami lang dyan, mga diyo. Namangod ko. Ano na siya? Okay. So ngayon kayo may kabulig sir mo Dennis, sila binagkit niya sako ang baklanay sa bulan sa Disyembre. Wala man kang galayo ay mga prestos patupa niyo dire. Ito klaro yan. Pero pero mo. So, ano lang. King ka mo puli sir. Sa Fortune Town, may barangay Stefan niya. Ano oras ka mo dire ka sugod dire? 4 o'clock in the morning, mga Tapos alas ano? mga 11:30 or 12. Bubo Gracelyn, 11:30 in the morning. Yes, po mo Dennis. pamakot ba kay Sir Musli kung ordinaryo lang abing manogbakal, diba ni mga negosyo yung mga karinderya, siyempre mabakal gano'n na tag 5 kilo, sobra kaya ginaluto, ganyan negosyo. Pwedeng lang mga ordinaryo lang natin ng bakaturan, ng sa balay lang bala, mostly magbakal na doon kadamot, ng kilo, saka kilo, doon ng buliwanay, sing bakla na yung ordinaryo lang natin yung manogbakal. Sir, ang mga nagkakalisin mo, kalabanan siguro may mga tag-iagid ka, mga ano, may mga ordinaryo man ng mga tao nga nagkakalan. Ordinaryo man, mga sasabihin na pila pagsudan. Iba, no, mga Saturday or Sunday, na mga nadamot. Yung nga tagpila bakal na sa kilo, tong as kilo, doon kadamo. Ano kasama? Bakala, sir, may arato sa kilo. Hindi, may 1 kilo lang, kung balay lang bala. Kami na bakal. Hindi mga kiluhan, wala man problema dito, sir. Why man kaya naman sa ano? NGC. Celebrated. Okay, rated na. Inspection. Nila, So, hindi, pagkanis, wala problema sa mga kiluhan, tadari, labi na gid niya, U-size season, no, ang mga kauturan, tati fair man diri, mga nagabaligya. So, wala na sir, sang bilhin, inyong baligya, dating ubos sir. Oo. Tama so, kaya ay, breakdown. Tama pa rin kayo, pa-interview pa mo din, nakita sa FB Live, natin. So, wala kami sir sa, ano, wala. Limit, yung mga min. kay section lang. Ilagay mo na ka lang manok. Okay. So, bubuglasin daw, okay man no? Kung kita talabi sa live video na ton, daw okay man na itsura sa karne da sa baboy, daw tinlo man no? Mayo man ang pag-proseso, mayo man ang pag-ihaw, daw quality man niya, bubuglasin, no? Yes, so Dennis, ang ila diri nga mga baboy, kiti kumanuman ta sa naligad lang ang mga binulan at sigad bulan, ang atol sa nga probinsya, dala na ang Bacolod City ang nagpa-intense no sa pagbantay bala pag-stricto sa mga nagasulod diri nga baboy kiti. Noon mo nag-stop man gani no, nagpatigayan sang ban no sa mga produkto nga agikan or may sa port na malakag mga livestock mismo. So, sir, wala ka man ginakulbaan sa nagigad or sa balang brita nga may ara sang kaso sa ESF sa probinsya ta? Wala man, kasi sa Bacolod, wala pa mang balikan. Okay pa man ang amon nga ano ang obligasyon na baboy wala pa man. Officer, sir nga wala tayo kaso diri sa nangligad sang ginbanto ang pag-ship bala, no? Sang baboy, pag-travel pa kadto diri, wala man apektuhan inyo nga kita. Wala man. Confident ato nga koturan diri sa Bacolod City mo din sabi ng mga nagabaligya nga mismo nga apektuhan sa nga balita kay kapangaman gid ang aton sa nga LGUs diri sa Negros Occidental. May manan, at least, sige, yapon niya kasi natunti ESF free, yapon niya ang probinsya sa Negros Occidental, no, kag City of Bacolod. So, pitsa 5 po malang guro, basi mga sunsimana, magdata-data na mga 22, 23, 24, bulyumana, naguro baklanay da sa karne, sa baboy. For sure, sir, sa kinalanta mo, makabawi gid ka mo sining nga Disyembre. Siyempre makabawi.
Ang dong price kaya kung ano ka man, makabuhi man ang pamilya. Oo. Merry kitang Christmas ang aton sa nga mga Manog ihaw. manog meat ihaw, vendors. no? Managbaligya sang baboy, Bombo, Dennis, compared sa naligat siguro nga tuig kay ti ang mga tawo wala mayo sang grasya or kwarta subong ti do makabal kabala nga nakadawat-dawat wala sang landutay lang. No, hindi kaya makasudan pero may utan sa bulan sa Disyembre mo. Makalabanan baboy kay ti damo sang kwarta. Tapo, isang tungalan na sa kilo. Correct. At sang Christmas or 24 blood sa Disyembre. Wala na ang New Year. May salusaluhan lang ang pamilya. Okay na na. Kasi nila bla, kwanta na yun. Bakal na to sa kilo baboy para daw ba mantikaan man bibig tabla, Bombo Grislin? Oo. May taman dinay. Manamit kid sa ang karne. No? Ang baboy. Bombo Dennis labi na ginamit ang pagluto. No? Sa mga galuto na balay. Naging siya ang tao. So, kung sabot naman ang galuto, mautan naman. No, ako naman ang mga gamahal. Pero diri ko sa no? Mga sa baboy, okay man lang ang presyo. Wala man layo, no? Sa ordinary ng mga adlaw. Sige. Yes, sir. Thank you so much. That's Merry Christmas. So, diri sa public market, syempre sa meters, para tumasang radyo ng Pilipinas. And season, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Live report ni Bombo Gracelyn from Burgos Public Market. So, bastante gapon kita iya sa supply, bastante gapon ang volume no sa karne sa baboy, karne sa karbaw, baka no sa aton Burgos Public Market diri sa may syudad sa Bacolod. But siningon ang supply naton ara gyapon no kay siga naton pasalamatan tani kay Dish Negros til sa gyapon nagapabilin kita nga ESF free no away kita problema de ang supply ti ga sobra pa gani gabaligya pa kita sa ibang nga probinsya ga padala pa kita sa production nato nga baboy sa Luzon kay ti Luzon balaan naman di man to sila kakboto sa ibang area sa Luzon niya kay ti may ESF dito maning di pa sa nagabakal ti sining ko makabenepisyo sa dire nga aton nga mga hog raiser presente mga backyard hog raiser naton of course ti mga dalagko man nga mga farm no mga pigiri diri sa probinsya. So kung bastanting supply, butsingon ang presyo ma-stable na siya, mabaryer gulo gamay lingko mo to ginambal ko, gabaryer na dira sa presyo sang feeds, kay kung magtaas mga presyo sang feeds, siyempre madugang-dugang man ang presyo da ang mga hog raiser naton, ang manog baligya naton, manog baboy naton sa merkado, madugang man na sa presyo, pero di magid mahal. Hindi magidako, no? Kasi naton bastante gyapon kita diya sa nga supply sang karne sa baboy sa probinsya sa Negros Occidental. Importante lang quality, matinlo, kag husto ang pagproseso sini mga naton nga mga karne sa aton nga mga merkado for the safety, sa health sa aton sini consuming public, no? So dapat masita kon healthy akong safe, no? Dapat ini mga ginabaligya nga mga karne sang baboy, baka, karbaw, manok, no? Dapat ang pag-iyaw sa proseso aragin sa ato sining mga slaughterhouse, no, di ba? Kay ti ara dang gusto nga pagproseso mo. Gusto mo backyard ni di ka panikbalo kung base blaga masakit ng baboy na ginihaw. Kay kung dalom na sa aton slaughterhouse, no, may meat inspector na dito. Ngantis na ihawon ang baboy, baka, karbaw, or manok mandra, gina-check na nga ina siyang baboy okay. Huwag balatian, huwag masakit, good ang kondisyon, stampingan na dayon nga na-inspeksyon na antes ihawon. Muna kayo nga ginaihaw sa aton nga mga slaughterhouse para ma-check for the safety sang health
sang consuming public nato na mga kabilang kati o karon basi kon double dead meat ina da, ha? May tagabalo na patay ito ya kay nagbalatian, ha? Tiginihaw, ginbaligya. Ito yung tagabalo, balatian to. May mga viruses dira, kung ano, nga posible, basi makatugas ang hazard sa ito ni kayong lawas. Kumano na ito ginalantaw. Especially subong nga holiday season, ting baklanay sa mga karne, hindi hamak, basi iba na blatag, pilanak semana, gina-freeze lang. Mayroon ko sa iban nga, di man tanan ha? Damo kita sing kilala man nga mga manog-ihaw, manog-baboy. Kasi mayroon na iba niyang pila na kasimana na na-freeze nga karne, impon na sa mga bag-o lang, mga bakal ko sa ko, di kabalo maglantaw da. Impunan na, pag iluto mo, hindi mo doklaan yung baos niya. Do preska man yung bag-o man ihaw nga baboy ni, doklaan sa bahos ni karne. Meron na iban, nga ginaimpunan nila. Hindi na pwede kay siyempre kung atawa din mo balik niyo kalaway sing mo to karne gilatag sa kon ligado may baho to gali may impon nga daan kag of course ang mga kiluhan naton sa mga merkado naton may pila bala sa ko base mamintaha importante dira ang aton nga mga LGUs nagligad damo kita mga LGUs dira sa Negros, Cadiz, Talisay, Silay ginapang check ang mga kiluhan sa merkado. Gina-calibrate. Meron ko sa iban nga gapandaya mo. Kulang tag 2 ka gramo. Isipa bla 2 ka gramos kung sa baklanay bilong adlaw da masupot mo na mo. Di ginansya pa na nila pero di na namin nga practice. Sang pila nato niya ka negosyante dapat kiti kung gabayad ang customer sa takto nga presyo dapat sakto man nga kadamuon o sakto man nga bugat ang ihatag ninyo. Kung sina, karne sa baboy, tag 290 kilo. Ibara ka sa customer na 290, dapat sakto, exact 1 kilo man hatag mo siya nga baboy sakto man presyo mo. So dapat sa mga LGUs natin, subong, ginapanawagan taniyo, mga LGU natin, abi pang tsikiran nyo mga kiluhan sa mga merkado nyo. Kung sakto na, calibrated na, kay kabudlayban nga malutsan natin, sila nga consuming public. Kaya sakto mga presyo nga nabayad mo, dapat sakto mga kanabon ang ihatag sa ila. Di mo lang ligad to, daw bulan sa Oktobre, sa Cadiz daw, pila to ka mga kiluhan sa merkado tong pinakonfiscate, kinakitaan, kung hindi sakto ang adjustment, may kulang. So dapat every week guro sini, dapat calibrated naton nga mga merkado, calibrated ang makiluhan naton sa mga public market naton, pa-check na sa mga LGUs naton para hindi man maisahan, hindi man malutsan, kaya hindi man matungtuan ang aton sini nga mga manugbakal. Hindi lang sa meat section, mga nagabaligya isda, sa fish section, sa mga manogbaligya prutas, sa nagabaligya utan, kasi bakal subong utan, kinilo naman mo. Bakal ka rabanos daw, kilo. Bakal ka sa kabilog margoso, kilo. Tika na dapat may kiluhan sa mga merkado naton, i-check karon tani, i-calibrate nga sakto gibla ang measurement, para hindi malutsan, hindi matuntuhan ang aton sila nga mga bumalakal. Especially subong holiday season, kung mag-rush hour, magdinasiga, kasi hindi ka naman kabalo mo. Kasi ko 2-3 lang nagkaguhit. Isa 2-3 lang kagramo sa kadamuon sa baklanay. Sa kadlaw, pila ka masupot nga na, basi kilo man. Ti budlay, kasi ko ti disadvantage ni para sa aton sila nga mga manugbakal, magkaminan. So, muna ginapanawagan naton, ginapila naton sa mga LGUs naton nga pang-checkeron, pang-calibrate na mga kiluhan, dira sa inyo sinitag sa mga merkado publiko. Fish section, meat section, vegetable section, sa mga prutasan nyo tanan nga makiluhan, bisa sa mga bugasan, guro pwede na pang tanawon pang lilion para masinintab lang at saktogin, makal 1 kilo bugas, 45 pesos bayad mo. Di kung dalaw mo sa timbangan ng bayan, kulang yung pinakaguhit tanan, basta sa merkado, tanan kiluhan na kaya publiko na dara nga bakal, dapat pang lilion tanay, pang check yaron
para mabalanta nga tsaktugid. Hindi malutsan, hindi maintuan, hindi matuntuhan ang ato si bumalakal sang pila naton ka mga bintahuso nga mga negosyante. Kasi ko magamuni nga decision magsinakuay bla basta di naka prekata nga ato bulong bakal da. Wait kabalo gali kulang-kulang 2 kilo ang bakal niya. Nga mga baligya sa aton sini nga merkado publiko. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 or 18 minutos na nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. This time, makabilang kwata na sa atong latest nga update sa FIFA World Cup. Terrible, no? Samta nagalakat ng adlaw, nagakamat-amat kapugday. Ang 16 ka mga team or countries nga nakasulod na sa round of 16. Mga kaibanan, pila na ka-country ang nagkalapugday, kainati sa England kag Senegal, dagdag ang Senegal, daw kag England, sa kagabi ngampang sa France kag Poland, pulak man ang Poland, nagdaog ang France, sang kahapon, of course, sa away sang Argentina kag Australia, ati pulak man ang Australia Argentina naman nabilin sa Netherlands kag USA ngampang man kapon, dagdag man ang Amerika, nagpangibabaw man ang Netherlands, so apat na silingko ka mga team or countries ang napulak sa padayon nga round of 16 sa FIFA World Cup mga kaibanan. Ti paano kalapirdi ng mga team ni? Ini nagkalabiling karon niya qualified na for semi-final round. At mahulat na sila sing until matapos nabilin ng mga matches sa round of 16 para naman sila enkwentro for the semi-final round mga kaibanan. Until nga mabili na dira nga pati ka mga teams or country nga mo ni mabungganay for the final round, for the championship round. Kung sino mga kampiyon subong yung 2023 FIFA World Cup. So kung na yung pinaka-latest update, katuan tabi si Bombo Saldi for the second sa latest update sa FIFA World Cup 2022. Gikan niya sa Pungsod, Qatar. Bombo Saldi, good morning! Kamin! Ngayong aga mga kabombo, Bombo Dennis, no, para sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates, Bombo Dennis. Diri nakita sa aton nga round of 16. Duha, Bombo Dennis, ka mga Asian countries ang nakasulod sa round of 16 sang FIFA World Cup 2022. Ang magkasunod naman nga magapakita sang ilang nga abilidad karon sa gabi, Bombo Dennis, kag buwas na sa kagahon. Una diri, Bombo Dennis, amo ang ginakabig nga World Cup 2022 Giant Killers nga Japan nga magahampang batok sa Croatia alas 11 sa gabi sa Al-Hanoub Stadium. Naibaluan niya ang team ni Japanese football manager Hajime Moriyasu. Anang top rank ni siya, Bombo Dennis, sa Group E. Kag nalutsan sini ang Spain kag ang Germany. Samtang ang 2018 runner-up naman nga Croatia ang nagpangaduha sa ranking sa Group F kasunod sang Morocco. Ginalanta, Bombo Dennis, nga deserving gid sa pwesto sa knockout rounds ang Japan, ilabi na nga nalutos nila, Bombo Dennis, ang Spain, nga amo ni siya ang 2010 kag 2014 World Cup champion. Bangod sini, naguba naman sang Japan ang anay cycle kung sa diin, sila ang yara lamang sa last 16 place, nga ginsundan sang temprano pang exit sa mga group stages adto. Sa piyak nga bahin, Bombo Dennis, ginalantaw man ang posibilidad sang All-Asian Quarterfinals. Sa tion nga madaog sang Japan o kon Samurai Blue ang Croatia, kag malutos man, Bombo Dennis, ang South Korea o kon Tigers of Asia ang ila makasumpong nga Brazil nga magahampang buwas alas 3 sa kagahon. Hindi naman bag-o, Bombo Dennis, no, sa Japan ang paghampang sa mga mabaskog nga kasumpong sa knockout round, sila binang una na nila, Bombo Dennis, nakasumpong nga mga mabaskog nga team sa Spain kag sa Germany sa group stages. Apang ang goals, Bombo Dennis, no, nga ilangan napasulod sa bunga 2022 FIFA World Cup, mas manubo ni siya
kung ipaanggid sa mga scores nila nga nabuhat gikan sa 13 nila ka mga nakaligad nga hampang. Samtang ang Croatia ang nagsulod naman sa group of 16 Bombodenis dala ang ilang 9-game unbeaten record. Wala pa sang napierde sa siyam ka mga hampang gikan sa mga nakaligad nila nga tournaments kalakip na ang group stages. Apang ang team ni Croatia head coach Zlatko Dalic ang wala nagakampante Bombodenis sa manginhampang nila batok sa ginakabig nga counter-attacking machine ang pungsod Japan. Ang Croatia Bombodenis ang anay na lutos naman sang Japan. 25 katuig nang nakaligad apang matapos sadto wala na nakadaog ang Samurai Blue sa kasunod nga mga hampang kang isang 1998 World Cup kag ang goalless draw nila sang 2006 edition Bombodenis. Apang sa karon nagapangatubang sa selection dilemma ang Japan bangod nakabaton na sang ikaduha nga yellow card Bombodenis ang ilang nga defender nga si Ko Itakura. Sa ulihing nga hampang nila batok sa Spain, gani siya ang suspendido na sa paghampang diri sa group of 16 kag iban sa iya nga mga team pagid Bombodenis ang ginaduha-duhaan nga makahampang bangod sa muscular discomfort Bombodenis. Sa piya kabahin, fully fit naman niya ang squad sang Croatia para nila sa ilang nga hampang sa karon sa gabi. Samtang alas 3 buwas naman sa kagahon. Tinguhaan man Bombodenis ang South Korea nga kibuto ng FIFA World Cup 2022 sa ilang nga paghampang batok sa 5-time champions nga Brazil sa Stadium 974. Nibaluan Bombodenis nga ang Brazil among nagpanguna sa Group G. Points table pinagi sa goal difference. Samtang ang team ni South Korean head coach Paulo Bento ang nakadaog naman batok sa Portugal sa ilang ulihi nga group matches nga nagresulta. Agod nga sila ni mangin runner-up sa Group H kag ma-qualify sa knockout rounds. Samtang ginalantaw Bombodenis nga mangin dako nga risgo para sa Brazil kung magapabili ng kaangay sang ilang nga ulihi bilang performance kung sa diin madamo sa mga nauyang nila nga tsansa. Ang ilang mga players ni Brazil coach Adenor Leonardo Bacci o kon coach Tight kag nagsalig lamang Bombodenis sa mapag-un nga depensa sang ilang goalkeeper nga si Davis Epase. Matapos ang pagkapierde batok sa Cameroon sa uli nga group stage matches, nautod na Bombodenis ang 9-game winning streak sang Brazil apang sila nagapabilin gihapon Bombodenis nga isa sa mga crowd favorite nga magaluto sa iban nga mga football giants tubtob makalabot sa championship. Apang anangin mahinay naman nga progress ang 5-time champion sa tournament sa Qatar kung sa diin sila Bombodenis wala nakapasulod sang goal sa first half sang 5 gid ka mga nauna nga World Cup matches. Gani ini ang dapat naman nila Bombodenis ka mabag-o agod nga mapabili nila ang ilang titulo bilang crowd favorite. Sa piyak sina ang Brazil Bombodenis ang siyam ka beses na nga sunod-sunod nga na-qualify sa mga knockout stages gikan sa mga nakaligad nga FIFA World Cup samtang 32 katuig na nakaligad sang sila ang na-knockout gilayon sa round of 16. Nagapabili naman Bombodenis ang posibilidad nga matigayon ang historic All-Asian quarterfinal sa World Cup matapos ang nakita nga pagdaog sang South Korea sang Biyernes batok sa Portugal nga amo ang 2016 European champions. Nebaluan nga isa pa lang Bombodenis ka beses nga nakalampuwas ang Tigers of Asia ang South Korea sa last 16 kung sa din ang ulihi among pagsulod nila sa semifinals ang 2002 FIFA World Cup. Ang South Korea kag Brazil ang naghampang naman Bombodenis ang friendly match sa nakaligad nga Hunyo lamang apang ini ang nagresulta sa pagkaluto sang Tigers of Asia tinatambakan gid 5-1 nga score. Nanginokupado naman Bombodenis ang treatment room sang Brazil bangod sa madamo Bombodenis sa mga na-injury sa ilang mga players sa hampang sa Qatar apang positibo naman. Ang update ni Spain Dr. Rodrigo Rasmar natuoy sa kondisyon sang ilang best player nga si Neymar da Silva Santos Jr. matapos nga mag-angkon ini Bombodenis ang injury sa iyang tuhod. Apang duwa naman ka mga players nila Bombodenis nga ginalakipan Anday Gabriel Jesus kag Alex Telles ang hindi na makahampang tubtob sa matapos ang tournament bangod sa knee injuries. Sa nanginhampang nila batok sa Cameroon, kasubong man ang withdrawal sang isa sini kahumalampang Bombodenis kagang problema sa hawak sang isa pa nga makapahuyang pa sa ilang performance. Sa piya kabahin napisar nga nakagol ang South Korean forward nga si Wang Hee-chan
nga nagtugas ang pagsulod sang ilang team sa round of 16. Ini ang nagabatsyag naman Bombodenis ang hamstring pain o kon ginbering sa kabugusan nga tournament no gani ini ang mahimo nga pagabuslan kay Lee Jae-sang sa ilang nga manginhampang batok sa Brazil. Bombodenis may 3 kaiban pa nga mga players ang South Korea nga ginpapahuway man bangod sa pila ka mga injuries matapos ang nanginhampang nila sa Portugal, gani silang hindi pa mapasulod sa hampang buwas sa kagahon. Aton bantayan Bombodenis no mga kabombo, mahimo ayhan nga makadaog sang duha ka Asian nation, ang Japan kag ang South Korea kag makasulod sa quarterfinals o kon magatakop na diri na matapos ang ilang journey sa knockout rounds sa 2022 FIFA World Cup. Amoy adto Bombodenis ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldiforo II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Damo salamat, Bombo Salde Foro II, baduwadi ka maisan countries gilimampang sa mga adlaw karon sa gabi, kag buwas sa kagahon di sakto ni final kuan na ni match na kung magdaog sila o sulod sa semi-final round kung may perde ti puli na panghimos na mga kaibanan no karon sa gabi ang hampang sang Japan against Croatia. Kung maperde ang Japan, puli sa Japan. Kung magdaog sila, puli ang Croatia sa Croatia. Ang Japan mahulat sa final match sila for the semi-final round. Buwas sa kagahon, South Korea versus Brazil. Ang Brazil na bakod ni. Ang South Korea, may mga injured player sila. Ang Brazil may araman, tibal andre buwas kagahon, kung sino madaog sina andre. Brazil or South Korea. Tamos ang last game to sa South Korea, terrible itong paghibi sa mga players sa magdaog sila po. Kaya kung wise lang ito kadaog, wise sa kasunod sa round of 16. May kayo nagdaog sila, sulod sila. So bas kontra lang Brazil, isa sa mabakod nga football team sa bilog nga kalibutan. Kaya kasi nga tipulo ng bula, diba? Pagsugod sa inang pangalan, sa qualification match pa lang, may mga kilala kadalag ko ng mga countries nga terrible man sa football, puti way gani kalabot sa round 16, kaladagdag na. May mga naksyon man yan nga sinaton nga daw underdog, kung sinita football ang paghambalan, daw agin galutaw sa international event, puti na qualify, nasulod, dala sa round of 16. Ang mas ko tipulo ng bula. Dito kapulong, kabalaan tala na after matapos na inang panganay. So, duwa ka Asian countries magampang sa bungadlaw, Japan versus Croatia, then South Korea versus Brazil, mga kaminan. Kung sino di maperde, bye-bye. Kung sino magdaog, welcome para sa semi-final round no sang FIFA World Cup 2022. So gyapon totok lang kamo diri sa Bombo Radio Bacolod kay gilatag kita sa pinaka-latest nga update resulta sa panganay hinaton sa padayon nga round of 16 matches sa aton sini nga mga nation football team nga nakasulod o na-qualify na karon sa round 16 kasi nga iban naghalataktak na kaya nakadaog sa may rebilin pa kita nga mga team sa mga dati ang mga balaton duwa pa ka mga matches ang himuon South Korea versus Brazil then Japan versus Croatia mga kabanan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 32 minutos na nakalabay stock na ang alas 9 sa aga pabalik siya tuntunan dug ang antay ng mga report ibo mo Carla Milifin Sorba kapong ro nagreklamo damo ang driver matapos nga nagtugas ang malawig nga trafiko kag kuanabe problema sa mga commuters nato nagpatigayon nga parades of light santo sa aton nga lights on ceremony sa Bacolod Public Plaza nukla nabo nga daw nagdamo na reklamo may mga pila ka driver kuno sulod sa closure order o sulod sa ruta abi nga ginhatag sa ato sining Bacolod Traffic Authority balot na ko si Port Bubo Carame Defensor of course
sa aton sini nga maiden presentation sang Christmas around the world, no? Unahon ta karon na. Unahon ta sini nga lilion ta pungsod Japan karon, pungsod Japan, pungsod India, kung paano sila magsilibar sang Pasko. Balat naman sinja ti damo kita mga Pilipino, Pilipina nga na karon niya sa pungsod India. Inatanan na, aton balikan, makalayo lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Pasko, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Kuan ang
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Yara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, yara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Balik na rin pagpalagan siya tuntunan buong buwan ay big time. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 48 minutos na nakalabay stock na nga last 9 sa gabi. This time, report ni Bumbo Carla Defensor. Bawad na kadamo, ginsang nakibot, na tingala, kagdamo kuno siyang wala nagsunod sa rerouting. Naging patigayon kapon niya sa Bacolod Traffic Authority matapos naging close ang Dalan Lacson from Bisaquino Drive, Banga Ramos, going sa may Lacson, Rizal Street. Sang gipatigayon kapon ang parade of lights, no? In connection sa atong ginpatigayon man nga Christmas lights on ceremony kagabi sa may Bacolod Public Plaza. Anong natabo wala mapabalo or kulang sa information dissemination or anong sistema? Nga daw may mga driver nga nagreklamo kapon nga daw sila kuno kabalo nga may closure mo na oras. Mga tingin pa tayo natin ng aktibidades. Ari din sa pikalinya ang report ni Bumbo Carla Defensor, may sabat na rin ang ato siling Bacolod Traffic Authority Head, si Police Major John G. Liba. Sa pikalinya sa patrol, Bumbo Carla May Defensor, good morning, come in. Sa Bombo Dani, sa route line na ginabutang o kung yung ginahimo no, para sa aktibidades o kung sa parade of lights, naging patigayon sa syudad sa Bacolod, kag lights on diri sa may public plaza Bombo Danis wala na tuman no. May nagasunod man pero may gid iban nga wala ginagtuman among ining rason ang kabukaton sang trapiko kagabi Bombo Danis. So may iban nga may bantay na gid nag-insist pa gid nga mag-agi Bombo Danis. So mo pagining rason ko nga nagdugang grabe gid ang trapiko. So kagapon ang gin-close nga dalan amo ang from Lacson padulong diri sa may public plaza, and then ang palibot sa public plaza Bombo Danis ginasirado temporaryo ay tungod nga may mga salakyan nga nagasulod o kung may harap pa sa mga salakyan yung may mga sound off bala Bombo Danis, may mga sound nga dala. So muni ang rason kung nga agin close pagid ang ang area sa public plaza kag madamo sa mga participants no. Hindi lang man niya gamay nga event, dako ini nga event Bombo Danis kay may mga props ini sila nga ginpanggamit, may mga salakyan ini sila nga ginpang-designan para sa ila sini nga parade Bombo Danis. So ang sunod diri kay Police Major John J. Liba at ido kulang pagid ang dissemination no sang sang okon na aktibidades sa Bombo Danis kag ating iban diri. Wala nagsunod no, do hindi sila willing kung baga Bombo Danis sa wala sila sa intention nga ni tawag Bombo Danis, hindi ba sila willing nga mag-attend o kung meron sa mga aktibidades nga kakatabo diri sa syudad sa Bacolod. So kung pagasundo na lang kung tani no ang plano sang LGU kahit Bombo Danis so far sa paglantaw nato do subong pa lang gid ang mayara sa nga parade of lights no kung subong pa lang nagbalik ang parade of lights Bombo Danis. So hindi lang simple nga selebrasyon kundi dako nga selebrasyon Bombo Danis. Okay, kahapon Bumbo Carla, alas 6 ng sing hapon
alas 6 na sing gabi, may ari pa din nabilin nga grupo yo sa may Bangga Ramos bisi kinudrive yang wifi naka-pull out pakadto sa plaza mo. Yes, supposedly dapat Mabadanis mga 4 p.m. Nakahalina ini sila. Ako nakaplastar na gid ini sila ya tanan-tanan, so ang iban diriya nabilin pa didto kay tungod nga ginahawanan pa ang dalan para makalabay ini sila Mabadanis. Yes, Mabadanis, pamatian pala nato ng pahayag gikan kay Police Major Junjay Liba. Medyo nagkaano kita sang traffic, medyo may na-experience kita nga daw medyo congestion. Oo. Sa iba niya dalanon like Aguinaldo, Gatuslao, kag sa Lacson mismo. Oo. Medyo damo ka talang-talang kaya puro man kadali, di man gusto maulihi, so pinalutanay. Okay. So kagabi sir do na budayag ikaw mo kay tungod nga ang iban nag-aagi sa gyapon bisan na mayara na bantay. Yes, so tagaan naman na sila galing tani ng rerouting scheme or alternate nga dala nila para at least magturtaway sila. Galing kay Timera gidya nga ma-insist bala, so wala bala nagapangusisa kung di nang mas mahapos nilang agyan. Kung may kalatuan sila, mostly kagabi ito ang sa SM nga pakadto. So talang-talang kung di nila maagit. Well, sa ato na imo ay mata nagkulang din tinguan taman nga ma-disseminate yaling kati medyo ang pagkuha lang sang mga motorista tado hindi ang interest bala nilang para may baluan matani nila, so wala. So mo na kung sa sunod siguro may motay sa kuha na gid ng palawigan ta nga daw makahatag gid sang paybalo or advisory nga dapat isundon yun nila kung anong gin-design nga alagyan dapat para hindi man sila magka-problema kay mayara iban nga bisan na hindi na pwede ga counterflow or hindi pwede ga sulod, no? So talaga problema. Hindi isa kada isa nga bot man nga makadali makakadto sa ilang kalatuan. Sir, mga pila lang ka days ang paghatag sa information sir regarding sa rerouting? Well, actually mga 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 5 days naman gura, mga 1 week ato na pabalo man lang. Kaya mula na kasi ang why man interest ang kalabanan nga hibaluon man balatanin nila kung ano ang magahabot nga aktibidades kasi kagabi mostly pamangkot may so meaning daw hindi gid mayo napabalo or wala man sila interest nga may baluan man mo. Yes sir. So compare ya last Mascara Festival, yes sir, do okay ato. Sa Mascara medyo expected na to nila nga may ara Mascara, so at least nagapamati sila sang mga adlaw-adlaw nga advisory, at least na nag-guided sila masyado galing tini. Although nga 1 week ang aton paybalo kasi do bago lang man nga sa attention sa kalabanan nga may aragaling nga parade of lights. So happy na guro parade of lights, so dinari lang nga may lang event kasi dako ni sa event ang parade of lights makita naman gabi nga pwede kalaba-laba ang irang participant. Kaya sa ato man yung mga uturan man wala kuan man sila gaan man nila may attention, interest kung ano man ang ginapahibalo naton para at least makaplano man sila sa ngila man nga side man nila, no? Paano nila malikawan ang
pag-amos na nga mga problema. Bombo Carla, ito gagabay guro, dasun ko may mga angay, ito na yung question Bombo Carla, ang aton nga bitaw, pabalon tang mga kwaning, mga, mga narituway nga transport group, Undok, Stone, Pibakda, ang ilad ang leader, balon, may ratari routing, mo ning ruta, mo ning question ta, mo ning adlaw, or pwede mo sa ito kadtong taga-bitaw, tapos sa mga terminal tao, kag mag-recorrida to, or magpabalo sa mga driver nga, may arag kita sa mga okasyon, may rerouting kita para at least aware magluwas sa aton pag-report din si media sa Bombo. Dapat yung mga transport group kato ang ginagro kag ipabalo ni personal Bombo Carla. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no, kay Timmy Aragid Iban nga mamangkot kung ano ang hatabo, no, kay ginaserado, may mga baral ang dalan Bombo Dennis. So far wala man ini sila nagkulang, kung wala man ini sila nagkulang, no, sa pagpahibalo galing kay ting Iban Bombo Dennis na motosono kay Sir Dunji Liba nga interesado Bombo Dennis, no, tiso nga daan na ano nagikita yan, no, hilway na kita kumbaga Bombo Dennis ay tungod nga ano nagikita tanan na free na kita tanan sa COVID-19, no, pero sa gyapon may COVID-19 kiti sa gyapon required man magsuksok sang face mask, sige po naraman ng COVID-19, pero mga aktibidades nga nasawaan naton sa una, ginabalik na sa subong pamagalis. Gani man gamay-gamay ka pasensya. Po spektaron ta sining bulan sa Disyembre, may mga aktibidades kita dugang guro, kag of course sa pagbulyo man sa aton pabuluyo, mga commuters naton, tilo spektaron ta ginang pag-hinahinay, pag-utok-utok sa aton nga flows and traffic di sa Bacolod, especially sa downtown area, kay pila pa mga major thoroughfare sa syudad nato na Bombo Carla? Yes, sakto Bombo Dennis, especially ang permi nga ginakagtuan sa ato sining mga kauturan, mga malls and GC Plaza, Bombo Dennis, Laguno, kay ti amo na dara ang mga area nga may posibilidad nga padulungan man sa mga kabataan, no, gagahinampang. So Bombo Dennis amo ginaang aton sining pagabantayan pati ang dalan diri sa may dalan Lacson, kaya mo gining pinaka-traffic, no, diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. Sige Bombo Carla, salamat gid. Bombo Dennis sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of Roll number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Carla, may defensor ang pagsabat ni Police Major Junji Liba, hipes ng Bacolod Traffic Authority, sining pagtalang-talang sa pila naton ka mga driver kahapon, matapos sinapit ito sa closure dito sa may area sa Bisikino Drive, Bangga Ramos, Antelia dito sa may Rizal Lacson, pangod sing ipatayon nga parade of lights, no, kag lights on ceremony naton sa may Bacolod Public Plaza. Siguro mo lang himuon sa aton bitaw pabalon gid gaan sing advance nga abiso ang mga noituay nga mga transport group, ang ilang mga leader to pabalon, kag of course mag-recorriday or magkadto sa mga terminal to para at least mabalaan, magbutang sila da posting sila sa rerouting plan, rerouting area para makitaan pabalaan sa aton sini nga mga driver. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, punto las 10 na sa ngaga. This time, boss nito tibulan na sa Disyembre, nagasulod kita sa Pasko. Of course, kinaandan, mayara kita yung ginapatigayon nga pag hibalo, no, sa mga hilikoton, bulaton, sa motor naton sa ibang bayad sa kalibutan, sa tinion niya sang Pasko. Now, this time, sa aton Christmas around the world, mga kaibigan, Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. sa aton karong Christmas around the world siniya nga adlaw. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang nasaan. Mayong aga mga kabomboy, alam kita karon sa pagpanglugoyaon sa bugos ng kalibutan God ato ni Balon kung paano man sila magahiwat sang ila sini nga Pasko.
Subong adlaw sa aton Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita karon sa 20 dias o 20 kadlaw nga ang nabilin agud nga magilupunay naman kita upod sa aton sini pamilya kag abyan sa pag-celebrate sang Christmas. Kadto kita karon sa Pungsod, Republic of India sa South Asia para sa aton maiden presentation sa aton sa Christmas Around the World. Amaskwa hindi lang sa kwarta, kundi anuman nga may kasadya ang naigo. Apisar nga mayoriya sa Pungsod India Hinduism kag Islam ang ila pagtuluhan apa mayara sang 2.3% nga mga Kristiyano diri. Rason man nga madinawagon sa gihapon ang paghiwat sang Christmas sa nasambit iya nga pungsod. Ang India nga mayara sang masubra 1.3 billion ang populasyon kag ginapamunuan sa ila presidente nga si Draupadi Murmu nga mayara sang 447 ka mga native languages apang ila official language amo ang Hindi kag English. Mag-ambas ang pamaskwa musika. Pamaskwa. Sa Hindi ini sila ang nagatinamiwanay sang Merry Christmas sa ila lingwahe nga Natal Mubarak. Kangaywan naton nga mga Pilipino ang mga pumuliw dito sa India ang nagatilipon-tipon man sa ila tagsa kapanimalay ila binigid sa Christmas Eve. Apang antes pa man nagadungan ini sila linakat padulong sa ila simbahan agud magtambong sa ila sini midnight mass. Nakitaan o makitaan sa palibot ang mga tahom nga mga adorno sang fuensita o kon fuensitya flower kag makitaan man ang mga Christmas candle ila binagid sa simbahan sa ilas ni midnight service. Pagkatapos nga pala uli o kon pagkatapos pala uli sila sa ilas ni tagsa kamabalay agod magsinalo-salo sa ilaman ginipaprara ang mga pagkaon nga kalabanan diri mga curry ang ila sini nga menu kag nagahinatagay man sila sang mga regalo. Sa liwat, Natal Mubarak ang pagtinmaniwanay sang Happy Holiday sa Pungsod, India. No, nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lunsay. Pamaskwa kay sinuman. Amo nito mga kabena pila ka mga hilikoton bulaton sa ato sining mapuliw sa Pungsod India sining pagselebra man niya sang adlaw sang Pasko no para atis daw nami pagid no mabatian naton mabulaan naton live mismo direct from India no from Tamil Nadu India mga kabena isa naton ka mga Ilonggo nga utod nga ito na karon dito nag-star, tisipin ng pamilya na. So main ko po naton karon si Mama Marites Lacinto Calyana Kumar, no? From Tamil Nadu, India, mga kaibanan. No? Ma'am Marites, good morning. Good morning dira sa India. Good morning man diri sa Pilipinas. So duwam lang ko oras aban sinamon diri no? Dira iya sa Pungsod India. Mama Marites, good morning, welcome. Kamusta ka mo dira ang Pilipino? Siniya nga bulan sa Disyembre, Mama Marites? Maayong aga Bacolod, maayong aga Iloilo. Maayo man kami diri time check 7:35 diri sa amon. Okay, no, sakto na. Ulo advance na kami diri duwa ka oras no Mama Marites na Bombo Dennis niya sa Bombo Radio Bacolod okay mo na sa subong mamti sila naton pizza 5 na kita karon sa bulan sa Disyembre no dira sa India magsiling kita Disyembre going kita sa Pasko no December 25 no despite to damo man dagaro laki mga Pilipino kay iban sa mga religious naton dira
So diri Ma'am Cynthia, paano kamo dira magselebrar mga Pilipino or mismo ang mga Indian paano magselebrar sa Pasko sa subong pangabi first week ng December? Ano ang mga senaryo nga makit-an, ano mga preparasyon dira sa India, Ma'am Marites? Actually, India, compare mo sa Pinas, syempre, Pilipinas, temprano, temprano kita yan, pangdekorar. Hindi sa India, may ara na dekorasyon sa mga mall, madalag ko nga shop. Syempre sa mga Pilipino nga mga nga mga panimalay. Actually churches, ang mga panimalay nga may Christian, nagadekora naman. Pag tungod kay sine, may ang mga Pinoy dere, may mga group chat kami. May mga naman kami, may mga plano nga Christmas party. Actually sa Chennai may ara. This year early sila, mostly back then around 25, 26 ang Christmas party. This time next week. O temprano pa. Kay kadamo tungod sa pandemic, syempre damo ang na-stuck diri sa India, pila ka years, gusto nila magpasko sa Pinas. So temprano ang Christmas party para kapuli ang iban. Okay, damo magpuli Gani, no? So last year, kung may pandemya, pakita last year, Ma'am Marites, ang naligan nga tuig, subong nga medyo naganaga na gidman. So may mga activities na nga pwede dira karon mahimo pag tipon-tipon sang damo nga tawo, ginpasugtan sa gobyerno sa India kumpara ta last year sa may pandemic. Pakita so subong daw okay na gid ang sitwasyon sa India, pwede na makatipon-tipon gali. Pwede. Actually, last year nagtipon kami. Okay. Kay sa may few hours drive, damo may mga pulo ka Ilongga ang ara sa hulapit sakon. Nagtipon kami actually last year, bisan may pandemic, suksok lang kami mat. Pero pag magwa kami, suksok kami mat, pero syempre kay wala man kami ginagagawa. Dama lang kami sa sulod ng balay, sang nag-travel lang kami, mong pagwa namon. Nagtipon kami last year. Nagpa-games kami, exchange gift mga sa mga adult, tapos ang giveaway sa mga bata, regalo. Hinimo namon last year. Bisan pandemic that time, kay bisan pandemic, I think compare sa Pinas sang last year, ang diri sa India that time hindi masyado hindi na masyado kahigpit that time ang lockdown ginbuyan sa mga district. Kada district, kada city ginbuyan gin-open nila. So pwede kami ka-travel that time. Okay. So dira sa India, Ma'am, ano ang mga pinaka the best or pinaka gina-offer o ginaluto ang mga pagkaon during holiday, especially during Christmas Day, Ma'am Marites? Ang hindi mo kay man speaking sang Pinoy Pinoy nga may dugo ka nga Pinoy, din ka makadto, lutoon mo gid ang imo pagkaon. So mostly Christmas time magnaluto may lumpia, time nga maluto kami spaghetti, may may steak. Ang iba luto kami sang bihon, Pinoy nga pagkaon. Sa part sang imo abibana sa India, no? Anong mga pagkaon nga ginapaprepare man sa mga Indian food abi, Ma'am Marites? Mostly ang biryani, ang rasam, tapos ang stew nila nga himo sa dal. Ang ginaluto. Pero pag abot sa mga special occasion actually, normal nga pagkaon nga everyday nila ginakaon na mong niluto ko sa ila. Gakaon man siya sang magwa kan, gakaon siya kung anong ara sa lamisa. Ang magluwas ang gid kung baka kag baboy, hindi siya magkaon. Pero pag seafood, manok, okay lang. kaunon nila bisan nga luto, kaunon niya. Okay, no. So may mga like sa aton di Pilipinas, kung gusto may question, maimbitaro tatong piakta nga pariente makadto, di ka mo mag-Christmas, di ka mo panyaga, di ka mo panyapon sa balay, dira sa India, do ginhimo man na dira, part man isang practice sa mga Indiano, Ma'am Marites?
sa mga Christian family ginahimo may Okay. may caroling. Mm. Syempre hindi ka pwede nga magkadto lang sa isa ka balay kag magcaroling hindi. So need mo sang permiso antes ka magkadto sa isa ka balay, ginhambalan mo na sila makadto ka Okay. sira para magcaroling. Actually may caroling Christian family. Okay. So may simbang gabi man da sa India, sa Christian community? Actually may ara. Then every Christmas, ang kagang Christmas actually may mga service may mga service bisan ang Christmas Day, may ara. Sa mga Christian nga community may ara siya. Okay. So like sa paghatag sang regalo, no? Anong mostly anong mga item or mga gift nga ginahatag during Christmas Day? Like sa membros pamilya, like sa imo abit Pilipino balaan man like sa kay mister mo si Indian Indian sila yati anong mga gusto nga bagay anong mga mostly gina-gift na panghatag during Christmas? Akon ba na wala sang pag-abot sa gift. Most ang most nga ginatagaan namon sa mga gift ang mga bata. Okay. Bayo. Hindi gani ahang panganan. Ang panganan kag bayo ang most nga ginahatag. Pero sa mga bata. Sa mga dalagko, Regalo siya sa mga bata, pero sa mga tigulang, wala siya regalo sa tigulang. Sa mga bata ang iya ginarigaluhan. Okay. So sa mga dalagko, wala naman silang gahatag ng regalo, mostly kung ang tagtagana isang regalo para sa kabataan. Kami nga mga Pinay, kami ang gahatag regalo sa amon. Kami nga naga-exchange gift, regalo kami sa isa kag isa. Okay. Kaya kung mag-party ka mo. Di uso sa ilang regalo. Okay, no. Mayaman natin sadya man daw nga Filipino community, tada mga Pinoy dira kon during Christmas? Ay, sadya. Mostly ang iban nga malayo sa venue kung sino nag-host nga pamilya paglayo sila sa sina nga balay a day before nagakadto na sila. Okay. Sadya magtililipon ang mga bata, mga Pinay magtililipon. Do may fiesta. So daw hindi man masubo gali kunara kada sa India during Christmas day during December Hindi amo na ginaplanuhan namon permi ang magtipon Christmas kay man sadya magtililipon Ginabutangan namon program may dapat amo nga oras anong hampang ipahampang sa mga bata bakal kami sa mga giveaways regalo sa mga pag-games kagaya sa Pinas. Siguro nasa dugo naman gid sang Pinoy bisan din ka makadto. Sadyahon mo ang Pasko. Kung magtililipon ka mo bisan ang sitwasyon sadya gyapon. Ang gana kay sa India damo naman diya Pilipino mo. Dako naman siguro ang porsyento sa mga Pinoy nga so pati communication do problema napos na kamo magkomunikar kag makaplano man sa inyo sining mga Christmas party. Actually sumumam din kag mga area ara ka sa buong sa inyo balay. Ari ako sa balay nagguwa lang ko kay magahod mga bata ko sa sudod. Okay. Din gani exact nga area mo gid ma'am sa Tamil Nadu. Coimbatore, Tamil Nadu, India. Actually diri sa Coimbatore tatlo kami ang ari diri. Isa ka Ilocana, kag isa ka duwa ka Ilocana gali may lapit diri sa akon kasi sini nga Christmas Christmas tungod kay hindi ako ka-travel sa mga amiga ko dito man sa Kumbakonam. Ang ako nga amiga diri lang kami sa balay matipon duwa lang kami. At least may Pinay ka man gyapon kag of course sara gyapon imo sini nga pamilya no. Lastly Mama Marites pwede ka panamayaw basta may gusto ka tamayon advance Merry Christmas or sa mga friend mo sa mga kabalo ko damo ko daw friend gusto mo sa India naga bantay kay pamati galantaw sa buong sa imo pwede ka panamayaw kag pwede ka man panamayaw sa makilala mo dang Indiano sa India advance Merry Christmas Mama Marites. Advance Merry Christmas sa akon mga amiga nga sa Kumbakonam, sila ni Grace, Irish, sa iban nga mga Ilongga nga galalantaw sini, hindi ko na kamo maisa-isa kay kadamo sa inyo. Advance Merry Christmas. Kakilita na kita siguro next year na lang.
this time wala anay. Kag nahulat gid ni mama, banya tamyawon ko gid siya. Go ahead. Sa Iloy ko nga ra sa Barangay Kagbang, kay Lilia Lacsinto, sa mga Lacsinto family, sa Iman, Tatarosa, nga ra sa Antiki. Advance Merry Christmas sa inyo. Okay. Sa sining panahon, bisan medyo tight ang sitwasyon siguro. Hindi natin pagkalimtan nga ang Christmas hindi lang gifts kundi pagtililipon o lulupod ang magpamilya ka magsinadya bisan gamay lang ara sa lamisa nga nakapreparar. Advance Merry Christmas. Ma'am Marites, pwede kami ka panamiyaw in Hindi language, no? Da sa makilala mo sa India, sa lingwahe na, panamiyawas na, Hindi ako kabalo mag-Hindi. Sige lang, no? Kailangan na, importante nakapanamiyaw ka sa Pilipinas mo. Mga kilala mo, pamilya mo doon sa Pilipinas. Ma'am Marites Lacinto Calyana Kumar, Tamil Nadu, India. Salamat kay ma'am sa imo sinetsyempo. Advance Merry Christmas sa imo pamilya sa imo mga Pilipino, Pinay dira sa may pungsod India. Salamat kay ma'am Marites. Merry Christmas sa imo man Bombo Dennis. Anytime Sige, salamat kid. Nabatayin niyo makabanan si Mama Marites Lacinto Calyana Kumar, no? Taga Iloilo ni siya. Tamo Wilber sa Ilonggo, no? Dito siya sa may Tamil Nadu, India. So muna mga practices nila, no? Preparasyon subong, sining bulan sa Disyembre, no? Ila pagpreparar sa pag-abot niya sang adlaw sang Paskwa. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Salamat tayo mga kabanana. Una to, maiden presentation naton. Una gito subong adlaw sa pag-check kaya nga nato sa mga otora naton. Sa nanuay tuway kabayan sa kalibutan sila preparasyon pagpahanda sa adlaw sang Paskwa. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. Bawabayin lawig-lawig kita, overtime kita gabay. 19 minutos na nakalabay, stock na ang alas 10 sa aga. 20 diyas na nabilin bago mag-abot ang adlaw sang Paskwa. Wala ta panahon din pagpalagay sa platutunan Bombo anay big time. Inyo alagad Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Iniman ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balay. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi.
Baw kadayaon sang BFF ko ba? Wala siya makahinambit sa akon nga dalon niya sa ila probinsya si Jordan. Maayo ba si Jordan ba? Bago lang sila nagkilalahay ni Ara, apang magbisitan siya sa ila ni Ara. Samtang ako halin sang college ka mag-amigay kami, apang bisan makaisa. Wala gid kuya makatilaw hagad sa akon BFF nga magbakasyon sa ila. Siyempre palamanhon niya si Jordan niya mo. Natural nga ipakilala siya dapat sa iya mga ginikanan. Ang buhaton mo na lang, amo ang maghanda. Kay sigurado gid, nga kung kaslon sila, ikaw ang maging maid of honor. Kalain sa babatsyag ko na magula siguro ako Nagsakot ang excitement ko kagadlok nga hindi ko mahangpan. Nangakahipo sa imo dira. Akuan Ara na magulang siguro ako. Nagalingin ba lang ulo mo? Medyo. Masuka ko ba? Tagsa nga maguyog ang barko kung ginaanod sa balod nga dalag ko. Masuka ako. Magtulog ka lang. Kay pila naman lang ka oras, makaabot na kita sa amon. Ara, pag-abot sa pier, mga pila kasakay pa nga makalambot sa inyo? Mga isa man lang Pero wala na sang problema. Kay sugaton kita sa ngamon sa lakyan. Kagayan sa tiniun nga ini, ato na sila dito sa pier, nagahulat sa aton pagdungka. Tigulang ang ila driver. Udo kabaskog ba sa lawas? Kabaskog ba sa iya? Galing hindi siya palambal. Mapiyong ako Kaya mabatsagan ko pa ang kalingin sa ulo ko. Jordan, bugtaw na. Ari na kita. Ba? Uy, ari na kita sa inyo? Oo. Dali na. Magpanaog ka na diri sa salakyan namon. Sisimo na lang bahala sa mga dala naton. Sige. Ari na gali sila ni mama kag ni papa Nagabantay na sila nga daan sa pertahan. Ma! Pa! Ari na kami! Kagkaupod ko na si Jordan! Ari pang sudran Jordan. Hindi ka maghuya-huya. Salamat gid tito Abi mo nalipay gid kami ni Salome nga asawa ko nga nagbisita kagid diri sa amon. Hindi kagid maghinulsol Jordan. Kay madamo sang matahom nga talan-awon diri. Pabayo lang. Kay kung makapahuway na kamo karon, malakat kita. Ilagaw ko ikaw diri sa amon doog. Madamo gid nga salamat tito. Salamat gid. Uti ready ka na bala sa paglagaw? Pa, kapoy pa si Jordan sa biyahe. Paminsara bala. Duha ka adlaw kami sa dagat.
Pabay ilang anay nga makapahuway siya sa makadali. Fabian, husto ang anak mo. Daw ginapakita mo gid kay Jordan pa, ha? Nga daw sumaano ka na nga mangin katapo siya sa ngaton pamilya. Basi bala kung magdako ang ulo sang sweetheart ko nga ini, ha? Sara man, hindi matabuin na ara. Kag okay lang. Excited man gani ako nga malibot ang duog nga ini. Bueno, okay. Sige na lang. Nagdaog na kamo nga maggiloy. Magpahuway ka lang, anay, iho. Kung medyo maghilay na karon ang adlaw, amo ang aton pagmamasyar. Medyo mainit pagid man matuod subong eh. Ang maayo pa. Itudlo na lang siya ang manging kwarto niya diri sa balay. Samtang nagabakasyon siya diri, anak. Okay, ma. Feel at home, iho. Kanami magtulog diri. Kon bukas ang bintana, kay nagasulod ang preskang hangin. Gusto kagid, tita. Kay subong pa lang, mabatsagan ko ng pagdapyas ang hangin sa panit ko. Daw, nakabatsag dahon ako sa katuyo. Daw sa matulog na ako. Ay, oo gali. Bayaan na lang anay naton diri si Jordan. Kag ikaw man, anak, magpahuway ka man, ha? Nagkahibalo ako nga kapoy ka man sa biyahe. Okay, ma. Ay, Jordan, may kaugalingon nga banyo ang guest room nga ini, ha? Salamat, Ara. Isahanon lang ako sa kwarto ngayon eh. Ano ka? Ubahon ko nga akong sapatos at medyas. Dason mahigda ko sa kama. Pero kanami nagidipiyong Tumapiyong na akong mga mata. Kagang kama Dason nagapangagda na nga higdaan siya. Oh, hala. Hapon na gali. Kalawi ka sa tulog ko ba? Siguro wala na ako ginpukaw ni Ara. Kaya kadami sa tulog ko. So hindi matugay, sirum na. Mabangon ako. Kagipanghang ang mga bayo ko diri sa sulod sang kabinet ngayon na Dason maligo na lang ako. Para preskong pamatsyag ko. Kung magwa kami karon sang amay ni Ara. Bah, hindi ko mabuksan ang portahan? Nakalak ang portahan sa banyo? No, nalak ini sa sulod. Ano ka? Tilawan ko abing itulod jutay. Salamat. Nagbukas gid man. Masulod ako. Oh, ba? Nagsira gulpi ang portahan? Ano ka? Tilawan ka nga buksan. Ba, hindi. Hindi ba buksan? Hindi gid? Ano ka? Ano balay ni man? Uy. Ano ini? Banyo balay ini? Pangwala ko sang nakita diri nga shower. Kag toilet bowl. Apang sa tunga. May nahamtang nga isa ka malaba nga lamesa. Ginahuman sa tiles. Ano ka? Kag ano ini
Wala sang bisan isa ka bintana diri? Hindi. Doon hinali lang nagkubak-kubang dugan ko. Kinanglang yung makagwa ko diri. Ang portahan, pulpugod ko. Ara! Ara, tabang! Tabang! Oh, ba? Ang dingding? Hinali lang ang nagbukas? Sikreto nga alagyan? Oh. Ba? Ang dakautod ng mga lalaki ni Ara. Lain ang iladagway sa nakita ko kay ina. Matalom na subong panulok nila. Magaladlok. Kag sa ilang mga kamot. May ginauyatan silang nga lubid. Anong buot sa lingon sini, ha? Hindi, kinapugos na ako. Pinapilit nila ako nga peg down diri sa lamisa nga taas. Higtan siya sa mayo! Nakahigtan na ako diri. Higtan siya sa mayo! Diyos ko. Diyos ko. Ano ba lang nagkakatabo ngayon eh? Nagapati na ako. Hindi ako makagawa ng buhi sa balay ngayon eh. Hindi. Nagbukas ang portahan sa banyo. Si Ara. Ara siya. Kaubod sa iya mga ginikanan. Paniyo sa mga utod niya. Naglain naman ang iya dagway. Hello, Jordan. Hindi. May mga bangkil sila. Ara! Ara, gantipla mo ako. Buhiin ninyo ako, Dre. Buhiin ninyo ako. Relax lang, Jordan. Hustuhan gid ang napili mo nga pagkaon na anak. Daw matinlo. Kag manami ang iya nga unod. Daw ginalaway sila. Labi ng iloy ni Ara. Daw ginalaway. Ako lang niya kasulan. Hindi. Hindi. Pamilya sila sa mga aswang. Nagakaon galing sila sa tao. Diyos ko. Diyos ko. Amabulay ng kabayaran sa mga salaga na buhat ko sa mga babae santo. Amabulay ni. Bayad ko na bulay ni. Tungkol kinampangan ko ang ilang mga balatsagon santo. Sige na. Ihawon na naton siya. Hindi! Hindi! Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dala sini nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Hinablos ko diri siya. I'm sorry. Hindi ko hungod nga butigan ka mo tanan. Hindi ko hungod nga... Wala ka sa dapat kaihambal. Nahangpan ko ang tanan, Jordan. Nakahangop ako sa gidbuhat mo. Wala ka sa malaing nga intensyon. Gani wala sa matarong ang iban. Agud nga hukman ka kay pakalainon. Dalton. Ginpalangga ka ginatipan mo si Tadi. Ginkabig mo sa tunay nga anak. Nakita ko kung ano siya kamalipayon sa duyo mo. Sa ginhimo mo. Dako ang utang kabalas lang ni Kent sa imo. Kag dapat kanila nga pasalamatan. Dalton. Madula na sa akon si Tadi. Sigurado nga dalo na siya ni Kent sa iba niya pungsod. Kalayo na sa to, Dalton. Hindi man siya madula sa dalayon sa imo. I'm sure. Hindi pag-idigot sa imo ni Kent nga magpadayon ang komunikasyon ninyo nga duha ni Tati. Palangga kag sa bata pagitaon ka niya. Apang masubuan gihapon ako. Naanad na ako nga magkaupod kami permi ni Tadi. Letting go is not easy. Apang kinahanglan nga magpadayon ka, mas matahom ang buwas. Sigurado ako sinang. Dalton. Sa pinakaadlaw, kung gusto mo, makaangkon ka man sa kaugalingon mo nga pamilya. Bana kag mga anak, nga tubtubsan o hindi makuha sa imo sa iban. Sigurado nga masarapuan mo ina. And I am here, Jordan. Parehok sang gipangako ko sa imo sadto. Hindi ako madula sa luyo mo. I'm your friend forever. Dalton? Hindi ko ikaw pagpabayaan nga nag-iisahanon. Magluwas lang kung
Hindi mo na ako gusto kong makita pa. Aralay na sa imo kung gusto mo pa nga magpabilin ako sa kabuhi. It has been decided, Dalton. Kagusto kong magpabilin ka sa kabuhi ko. Tubtub sa katubtuban. Jerlyn? Gina-appreciate ko, kid. Ang matahom naton nga pag-abyan ay sa bugos ko nga kabuhi. Wala pa ako sang best friend ka lalaki. Magluwas sa imo. Wow. Natouch mo na ko ba? Seryoso ako, Dalton. I thank God because I have you. Basi kung nagbuang na ako kung wala ka. Kung hindi ko ikaw kahambal subong. Jerlyn. Dalton. Hindi ko gusto kahingalitan ang kahuyang ko sa pong Jerlyn. Nakibala ako. Gababog at ang buot mo sa natabo sa pong. Nasubuan ka. Kag nahalok sa maabot ng mga buwas. Pero, ano ba lang dapat kong ihambala? Karon nga nahinalian man siya sa ginhimo niya. I've never kissed anyone softer and more vulnerable than you all my life, Jordan. Sa tagsa nga maglapitay kita sa kasubong sini, ginapakulbaan mo ako. Inabi na subong kay natugiban ko nga dalaga kagid. Nga wala ka pagid sang anak. Mas makahaladlo kagaling awihatan kagalukan sa ginapatihan ko. So, mas nagakatalaw ka subong sa akon? Wala ako natalawan. Wala ako nagapanalaw. Talawan ka. Kagakuon mo ina sa kaugalingon mo. Bisan ano kasakit pa pamatian. Sa imo man naghaliin sa kabes. Nga hindi ka gusto nga mapamahal ako sa imo. Tungod, basi kung masakitan ka. Panalaw ina Dalton. Bisan sa diin mo ang gululang tawon. Dalton. Kung pananglit mapamahal ako sa imo, hindi pagpungking kaugalingon mo. Pangaluyaki ako. Imahal mo. Basi kon mapamahal ka man sa akon. Wala masang imposible, hindi bala? Nga nagtindog ka na. Dali na. Ha? Sa din kita makadto? Iatubang ko na si Taddy kay daddy niya. Kagusto kong ara ka, Dalton. Kent, meet Daddy. Siyang bata ang ginbili ni Alisa sa akon. Siyang anak mo. Daddy, baby, siyang daddy mo. Kent ang ngalan niya. Aha? Daddy? Anak ko? Daddy? Bay? Daddy, at last, nakita ko giman ikaw, anak ko. Kinahidlaw gid ako sa imo. Kinahidlaw gid ako. Mami, hindi bala. Sa heaven na ang daddy ko.
Hindi siyang daddy ko, ya. Hindi. Ato ya sa heaven ang daddy ko. Ato na to siya kay Papa Jesus. Hindi ko na siya daddy. Hindi. Daddy? Baby, nagsala ako. Ari pa si daddy mo. Kag siya ina. Utod siya ni Dalton. Gani, tito mo si Dalton. Tito Dayton? Matuod na, Daddy. O sige na, kiss mo na si Daddy. Para bala mag-happy man siya. Inang nagalagpo kita, Oo, kiss ko? Anak? Sige. Daddy, anak ko. Daddy. Dad, ngangaybi ka? Subuan ka? No. Luha ini sa kalipay, anak. Nalipay man si Daddy. Tukod sa katapusan, nagkita-igid man kita. Ikaw, happy ka man bala? Oh, God, salamat kita. Jerlyn, sa pagkagwapo nga bata ini Pareho sa imo. Ikaw ang nagambal sina, ha? Hindi ako. Siyempre yun lang Pogi daddy ko mo. Di kundi, pogi man ako. Si Dalton. Sa diin siya. Hinari lang siya nga natula. Excuse me. Sa veranda. Basi kung ato siya dito. Ba? Iya auto ato nagkuha sa gate Nga ba lang basta na lang siya naglakat? Nga wala man lang siya nagpaalam sa amon. Ba? Nagaguom naman ang kalangitan. Kag naghahana naman yung magtupa ang mabaskog na ulan. Sa diin pala siya mapadulong. Kalain sang panahon Lola, nagabugtaw ka na gali? Siguro, kilala mo na si Taddy. Siya ang ako na nakla. May, ano? Yes, Lola. May, nagalahog ka ba, Kent? Si Taddy, anak ni Jerlyn. Hindi ka magsiling, Oh, Diyos ko! Lola, wala siyang nagpatunga sa amon ni Jerlyn. Gani hindi siya ang iloy ni Taddy. Si Alisa Gaspar ang iloy sini.
Ang nagatrabaho sadto sa opisina ni Manong Dalton. Kagabyan ni Jerlyn. Anak ninyo Oh, Diyos ko. Imposible ini. Ano ba nang nagkakatabo diri? Kinabuang bala ninyo ako? Nagbutig ako, Lola Asuncion. Bay, Jerlyn? Lola, I'm sorry. Hindi ko hungod nga ilik ko magkamatuoran. Sang mapatay si Alisa, gintindugan ko ng pag-angkon kay Tadi. Tungod wala man ako makahibalo kung sinong iamay. Kainala ako nakahibalo nga si Kent Gali. Oh, Ginoo ko. Si Tadi Gali ang bata nga ginapangita mo, Ken? Si Tadi Gali ang great-grandchild ko? Oh, ang palangga ko nga, Tadi? Oh, baby. Dali diri kay Lola. Lola? Oh, Tadi, baby. Lola? Jerlyn, kari ka. Dito na kita sa veranda. Dito kita masugilanon nga duha. Pwede ba na? Sa diin si Papa mo, Kent? May ginkaduan siya nga isa kabyan. Wala pa gani sa nakakadto diri sa balay ni Lola. Bay, nga aman? Siguro ginalikawan niya nga magkitay sila ni Manong Dalton. Ha? Bay, sa anong rason? Suno sa naibalaan niya. Wala pa siya napatawad ni Manong. Amo pala? Ikaw? Napatawad mo na bala si Papa mo? Kagang iloy ko? Madugay ko naging patawad ang iloy mo, Jerlyn. Kent? Third party man ang iloy mo. Ang problema, ara mismo sa sulod sa ngamon panimaray. Antes pa nahulog ang buot sa mga ginikanan naton sa isa kag isa. Magamo ng pag-upo nila ni Mama kag Papa. Nakahibalo man bala sina si Dalton? Pareho kami nga nakaibalo. Kag si Papa, siningkaron ko lang siya napatawad. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Direksyon, Marnie Mungkal.
Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis nga kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. Will sing my Diyos ko! May nag-inabot ka mga tao. Kang nagalantaw sila sa may bintana. Pay, ano yung nagkinhimo mo? Oh, mga dugo nga nagalapta lang. Ginpatay mo sila. Kagara, hindi. Ginauyatan mo pang pusil nga ina. Ginpatay mo sila. Ay, kamo,
O hindi. Wala gid ako maghuna-huna gamon ning matabo kay Isabel. Wala gid ako maghuna-huna. Mami, di na si Isabel. Nga wala siya magpauli diri. Ginretso siya sa prisuhan. Kag hindi na siya kuno mapiyansahan. Tungod nga murder ang kaso niya. Duha ka tawo ang ginpatay niya. Pag wala man siya kuno magpatay sang babae nga ato. Si Eric kuno ang nakapatay. Kag sang mag-abot siya. Nakita niya si Eric katirohon na kuno ang mga bata. Gani nga ginhimulatan niya nga maagaw ang pusil. Apang naglupok ini. Pero si Eric kuno ang nakabuhat sadto. Naglupok kuno ini. Bangod nga nag-agaway sila nga duha. Apang wala sang may naggapati. Tungod amo ay nang nasaksihan sang nakakita. Kinahanglan nga hindi siya mapriso, Mami. Makaluluoy man si Isabel. Nakakuha na sang maayong nga abogado ang amay mo. Pero magapabilin si Isabel tubtub sano sa prisuhan. Tubtub nga hindi matapos ang bista niya. Ang ginhambalan sa mga tao, amo ang parte sa kaso ni Isabel. Siling sang iban, mirisi ina ni Eric, kag sang iya babae nga ginatawag kay Ruby. Kag si Isabel naman, masilutan sang kamatayon. Hindi naman siguro matabo, ina, ah? Makahangop naman sinayang korte. Kung nga natabo, ina. Chay, matuod ba lang nga hindi mabisitahan si Isabel? Abo inang nabatian ko. Kag ang makapakikita lang sa iya, amo ang iya pamilya. Isabel, anak. Hindi gid ako makabatas nga matabo ini sa imo. Kagang masakit sa tanan. Nahulog pang bata nga ginadala mo. Hindi ka magpalibog, Mom. Masarangan ko ini tanan. Kapintas sa ila. Bisan nga nagpangabay ka. Nadalun ka sa ospital. Pero wala sila nagpasugot. Ay, may ospital man diri ah. Kag isad pa ano. Ginaati pa nila ako. Oh, kabay pa nga maluwas ka sa abogado mo. Nga ginkuha sang amay mo, anak. Kag makapauli ka na sa aton. Kadamo sang tawo, no? Si Lima, Maura. Amo matuod. Wow, kabay pa. Kabay pa nga hindi nang mahatagan sang mataas nga silot si Isabel. Chay, matuod gid ba lang nga hindi siya mabisitahan? Ang pamilya lang niya ang inatugtan nga magbisita sa iya. Oh, anay ka. Sino inang tao nga ginahambal sang abogado? Amang inang amay ni Eric. Uy, mamati kita kung ano ang ihambal niya.
Ang akon anak, si Eric Scarlett, isa ka maayo nga tao. Wala siya makahimo sang sala. Pareho sang ginapasibangod sa iya. Kung may ara gid man nga nakahimo sang sala, wala sang iban, kundi ang babae ngayon na, si Isabel Scarlett. Bangod sa iya mga kamot, subong, ginahaya ang akong anak sa likod sang simbahan. Kag subong ang babae ngayon na, matindog direk kag tawgon nga murderer ang akong anak. Nagsiling siya nga ang nagpatay kay Ruby amo ang akong anak. Apang nagabutig siya, ako ang nagpapalayo sa babae nga to. Ako ang nagbayad sa ginhimo sang akong anak. Nagbaisay kami kung ano ang nagakadapat nga silot kay Ruby. Ang akong anak may pagtamod kay Ruby. Gusto niya ini nga protektahan amo na nga hindi niya masarangan nga patyo nila. Ang bisan sino makapamatuod sina, magkasugid nga akong anak. Wala sang makita nga malisya sa iya akong malain nga pinsar. Sakay bisan kay sino. Maayos siya nga anak. Kag ginapabugal ko siya. Apag ang babae nga na, bangod lang sa iya pagpangimon, ginpatay niya ang among nga babae sa atubang sang iya mga anak. Kagamoy na ang rason kung nga ginpatay niya ang akong anak. Ang akong anak nakahimo lang sang jutay nga sala. Kung naghigugma siya sa isa ka babae, nga lamharon pa siya. Kag hindi handa sa ginatawag nga responsibilidad. Nakaangkon sila sang relasyon sang babae ngayon na, nga si Ruby. Apang bisan sino man makahimo sang amo sina nga sala. Bangod sa iya pagkalamharon. Kag wala sang tao nga masilutan, bangod sa amo sina kadyutay nga sala. Wala! Isa ako kakabulig sa sulod sang tuman kalawig nga panahon. Nakilala ko si Eric sang bata pa lang siya. Sang adlaw nga ato, sir, ang akon agalon, hindi maayo ang mudo. May ginhambal ang akon ama sa iya, nga nag-init ang iya ulo. Kag nakahibalo ako nga mahisa siya nga klase sang tawo. Kag perme siya nagapangakig. Sa badumduman ko, ang akon ama may ginsiling sa iya, kag ginpamangkot siya ni Eric kung nagbuang na ini. Apang do wala man ako makabati sang maayo, sang ila nga ginahambalan. Kag sang matapos ko na ang akon trabaho, naghalin na ako, sir. Kag nabatian ko na lang ang ginsiling ni Eric na nga, hustong ang amay mo, hindi ka masaligan, kuntugtan ka na nga makagwa.
Ako si Iman. Utod ko si Isabel. Matuod nga isa ka rebelde nga klase sang babae si Isabel. Amoy nang rason kung nga ginapresyo sa sang akong amay permi sa balay. Kag siguro bangod ina kung nga apektadong iya pinsar. Apang hindi ako makapati nga mahimo niyang pagpatay sa isa ka tawo. Nakatapos naman ako sa pagambal. Nakaibalo ako nga makabulig ang akong deklarasyon nga mapriso si Isabel sang madugay. Siya ang pinakamalapit sa balatyagon sang amon amay. Kung mapriso siya sang madugay, basikon sa akon makadtong tanan nga pagtamod sang akon amay. Oh, amoy nang gusto ko matabo. Amoy na! Hindi mapuhat ni Isabel ang magpatay sang tawo. Bisan ang rabbit nga napilasan, nabulong niya. Kag hindi lang ina, napilasan man siya. Sangin pauntat niya ang duha ka ido nga nagadumugay. Hindi siya makabatas nga magpatay sang sapat. Kag hindi niya mahimo nga patsyon si Eric kag si Ruby. Amoy na ang matuod. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagkaroon sa atong Christmas countdown, 20 dias na lang ang nabilin kag Pasko na. Sa liwat, 20 dias ang nabilin kag Pasko na. Philippine Standard Time, 7 minutos sa nabilin. Kag magadangat kita sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udtopit sa 5 sa bulan sa Disyembre 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa atong pagpangalagad. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita, ang balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa atong mga Bumbo reporters. Subong man sa atong mga Bumbo correspondents nga assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita ang mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, Philippine Coast Guard mayara man sang preparasyon sa sining plabuton nga Christmas kag pagbulag sang tuig. Punong Barangay Noli Villarosa magasabat angot sa iyang dismissal order. Stall owners sang Manokan Country nga wala makabayad sang renta ang may yara nagilang sang 2 ka bulan agod isitol ang ila sini nga account. Samtang sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, Department of Agriculture paandaman ang mga pumuluyo sa pagbakal sa mga sibuyas Bombay online. Kaya basi marimalaso kamuda sa online. Sa balita international, Russian mercenary group panginwala nga sila ang yara sa likod sa pagpaandam o pagpamahog sa mga imbahada kag konsulada sa Ukraine. Ang niyato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Kag antes kita magkuha sa pila ka mga reports, by the way, kay dugay-dugay ara na ang aton Bumbo News Center. Ari na ang aton ikaduhang winner para sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang aton winner number 2 para sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Taga Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang iya sini proof of purchase, Nescafe. Congratulations sa kay April Lynn Lanada. April Lynn Lanada, ikaw ang aton ikaduhang winner para sa subong adlaw sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. Ginlawag naton alas 11:07
no? 11:57 AM. No, kinahanglan makuha nimo ang imong premyo, hindi maglapaw banwa sa hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kaya kung maglapaw na sa 6 ka oras, ang imong premyo hindi mo na mabaton, ihatag ini sa dason nga bunuton, magagabot sang panibagong winner nga mo magakuha sang premyo nga wala mo mabaton. 3 minutos ang nabilin kapag kita sa tag ng alas 12. By the way, pag-istoryan man gali natin karon ang may kanta na sining kontrobersyal nga agna. Masyado ka kontrobersyal ini mga kabyanan. Ang bill nga ginaduso ni Congressman Romualdez, kag ginsuportahan man ni Congressman Marcos. Ang ini mga kabyanan ang ginatawag nga Maharlika Wealth Fund. Nga inisyal nga pundo nga ginapangayo sa sininghag na is 275 billion pesos. Sa 4 ka pagakuan, magakuha sa GSIS, SSS, Land Bank, kag Development Bank of the Philippines. 4 ning sources, 4 ang source ng fund. Bagya kabyanan, di kinalang makatipon sa Amerika na kung kantidad kay gamiton kuno ni bilang investment sa aton nga pungsod Pilipinas, sa kung ano man nag-i-invest nila, kay dako kuno ang dasig kuno ang tubo sang kwarta, kay ang kwarta nga mangin na ganansya sa investment sang gobyerno. Nga gikan sa Maharlika Wealth Fund, gamiton kuno sa mga infrastructure projects. Tinga kinalanon pa sini kay hindi pa kulang gid ang aton nga pundo subong. Di daw ini bala sa 2023 nga national budget, annual budget naton, may ginpain naman nga dako nga pundo para sa mga infrastructure project. Kung na doon lang alang kwarta ta, hindi lang tayo mag-ambisyon sang damo nga infra project. Kaya permi lang ginambal natin daw ang palakat sa pungsod Pilipinas so panimalay man bla. Kung ang amay hindi pa kasarang magpatindog sang magpabutang sang marmol sa balay niya, pero may tulugan man lang nga mangutang kita kung napiliton tagid yabi kag magbakal sang marmol kay ibutang nat ihimo naton sa log. Ayo kalaldukan ini banwa klolbaan basi mawagtang ang aton nga pundo sa SSS kag GSIS. Kag pag-retire taway natabla ko ako nga pensyon ako. Sige, istorya na karon kay dugay-dugay aran ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 5 taong 2022, 20 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na po ng kanilang ipatutupad na rollback sa presyo ng petrolyo. Pangulong Marcos on track sa 5 million pabahay goal.
Samantala itong schedule para sa 2023 bar examination inilabas na po ng Supreme Court. Isasagawa ito sa Setyembre 17, 20 at 29 sa susunod na taon. Bicameral Conference Committee meeting ng Senado at Kamara, muling nagpulong at realignment ng ilang pondo isinagawa habang ang 150 million na confidential and intelligence fund ng DepEd mananatili. Walong overseas Filipino workers na biktima umano ng sindikatong Golden Triangle nakauwi na sa Pilipinas. Samantala, 5 ang patay at halos 20 ang sugatan sa banggaan ng 2 cargo trucks doon sa Cagayan de Oro. Sa ibang sports, balita ng Boston Celtics nangunguna pa rin sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Ang defending champion naman na Golden State Warriors tinambakan itong Houston Rockets. Sa international news naman, ang 3 Chinese astronaut ligtas na nakabalik sa daigdig. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo na po itong ilang kumpanya ng langis ng kanilang ipatutupad na oil price rollback. Ang Pilipinas Shell ang unang nag-anunsyo na epektibo itong kanilang tapyas sa presyo ng gasolina, diesel at kerosene dakong alas 6 ng umaga. Ang gasolina ay mayroong rollback na 1 pesos at 95 centavos kada litro. Mas mababa naman itong tapyas sa kada litro ng itong gasolina or diesel na 1 pesos at 90 centavos or itong diesel sa 1 litro, habang ang kerosene ay mayroong bawas na 1 peso at 65 centavos kada litro. Asahan naman sa susunod na ring mag-aanunsyo ang iba pang kumpanya ng langis sa kanilang oil price adjustment. Ito na po yung ikatlong sunod na linggo na nagpatupad ang mga oil companies ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala, nagpahayag ng kahandaan ang Senate Blue Ribbon Committee na magbukas ng sarili itong investigasyon kaugnay sa napaulat na pagkasayang ng 44 million doses ng COVID-19 vaccines. Ayon kay Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino, nais din umano nilang silipin ang mga dokumento tungkol sa procurement ng mga bakuna. Suportado rin nito ang pagsasagawa ng Commission on Audit o COA ng sarili nitong investigasyon tungkol sa pagbili ng gobyerno ng mga COVID-19 vaccines. Giit pa ni Tolentino, karapatan ng taong bayan na malaman kung nagamit ba ng tama ang pondo ng bayan sa pagbili ng mga bakuna. Dapat anyang ipaliwanag ng Department of Health o DOH kung bakit nasayang at hindi nagamit ang 44 million doses ng COVID-19 vaccine na katumbas ng 17% ng mga bakunang mayroon sa ating bansa. Samantala, iginit ng mambabatas na hindi sapat na rason ang mga non-disclosure agreement na pinirmahan ng Pilipinas sa mga vaccine manufacturer para hindi ito ma-audit. Karapatan rin anyang malaman ng Kongreso kung paano nagamit ang pondo para na rin sa paghahanda nila ng budget sa mga susunod na taon. Sa iba pang mga balita po, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mayroon naging pahayag dito sa kanilang target na 5 milyong pabahay. May report si Bombo Dennis Hamito. Nasa 30,000 na mga bahay ang naigawad ngayong araw, Bombo Gerald, Bombo Eliza. Yan ay may kinalaman pa rin dito sa programa ng pamahalaan, pabahay program at sasaklaw din sa iba't ibang mga lugar sa ating bansa. Layunin nito na magkaroon ng matibay at maayos na paninirahan yung ating mga kababayan kahit na sa panahon ng kalamidad o kaya naman ay sa iba't ibang sitwasyon ng buhay kahit dito sa Metro Manila o maging sa ibang mga lugar. Dito nga ay pinunto ng Pangulo na dapat ang lugar na pananatilihan ng mga pamilya na Filipino ay sapat para maingatan sila sa mga panahon ng kalamidad. Kaya naman tuloy-tuloy yung kanilang programa at aabot ng 5 milyon ang ipapatayo ng Marcos administration bago bumaba sa pwesto ang Pangulong Bongbong Marcos sa 2028. Dito ay on track naman daw kahit hindi agad-agad na
naaabot yung target, pero sa mga susunod na taon ay mas marami yung may gagawad, may re-release na mga pabahay para dito sa ating mga kababayan dahil nga may mga adjustment, lalo na syempre dumaan yung pandemya at nangailangan ng mahigit o malaki-laking pondo para dito sa bakuna at iba pa na pagtugon sa COVID-19 pandemic. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay isang konkretong hakbang tungo sa pagkamit ng ating pangarap na mabigyan ng maayos na matirahan ang ating mga kababayan. Ang mga tahanan na ating inihandog ay ilan lamang sa higit 30,000 bahay na naitayo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Nasabay-sabay din, ngayong araw din, ay ating ipinapamahagi sa araw na ito. Kaya naman, hinihikayat ko ang mga kapwa kong lingkod bayan sa NHA na pagpatuloy ang pagsisikap na magampanan ang inyong mandato. Kasabay ng mga tirahang ibinabahagi natin, tiyakin natin na mabigyan din natin sila ng pagkakataon na makapaghanap buhay at magamit ang kanilang mga kakayahan at talino tungo sa kanilang tuloy-tuloy na pag-unlad. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So malinaw na hindi lamang bahay ang pinagkakaloob dito, kundi isang komunidad na may sapat na mga pangangailangan. Kumbaga, ipoprovide din sila. Kung hindi man direkta yung kanilang hanap buhay o yung kapital na ilalaan, at least tuturuan sila, Bombo Gerald, Bombo Eliza at mga kabombo, kung papaano ang magiging susunod na hakbang sa kabuhayan. Ang mga pangunahin kasing prioridad, pagka etong tungkol dito sa programang pabahay, yung poorest of the poor. At kanina, nababanggit nga natin sa ulat, yung mga rebel returnees, sapagkat wala naman silang aasahan na kabuhayan dahil nga iniwan nila nang sila ay mamundok. Kaya kasama sila dun sa programang ito ng pabahay, Bombo Gerald. Makikita dito sa ipinapalabas nating video sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel na talagang okay naman kung titignan yung bahay, pero yun nga, dito na lang magkakatalo kung gaano ito katibay, Bombo Dennis. Tama yan. Malaking konsiderasyon kasi dahil yung ilang mga pabahay ng mga nakalipas na taon, pribado man o pampublikong programa, yung mga pabahay na yon, yung tibay, yung pagiging hindi aabot doon sa standard quality ang naipagkaloob sa kanila. Kaya medyo konting bagyo at konting lindol, ayun, hindi na mapakinabangan. Kaya ito ang naging goal ngayon, kasama na doon sa target number ay yung tibay din naman ng mga pasilidad o mga bahay na kanilang ipagkakaloob, ipagagawa. Dahil yung mga materyales dapat matibay. Yung mismong finished product ay ini-inspection mismo ng Pangulo at ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways. Last na lang, Bombo Dennis, dahil yung iba, yung usapan natin kaning nagbebenta, may mga rason sila, kagaya ng walang linya ng tubig at kuryente. Diyan ba sa mga ipapamahagi na yan, meron na ring linya ng tubig saka kuryente, Bombo Dennis? Well, yung linya ng tubig, ito ay provided dahil may local sila na source na ilalagay dito. In fact, kasama nga sa programa, yung paglalagay ng tangke. Kung sakasakaling sa ibang lugar ay walang tubig, sa kanila meron. Yung power supply ay pinag-iisipan nga ng ilang eksperto mula sa iba't ibang departamento, lalo na sa Department of Science and Technology, yung solar panel, Bombo Gerald, na magagamit. Pero sa ngayon ay may mga inaayos pang kasunduan dyan. Siyempre, may mga deal na pinapasok dyan. And of course, may mga foreign groups na gusto ding tumulong sa mga programang ito. So maraming ikinukonsider, but so far, 30,000 ang naigawad ngayong araw para doon sa mga kababayan natin. At kasama yung mga pangunahing konsiderasyon, ilaw at tubig, na sinasabi ka na main concern din naman talaga. Lalo na kung galing dito sa Makati, lilipat ka doon sa malayong bayan, sa lalawigan ng Laguna, medyo problema talaga pagka wala kang ilaw at tubig, Bombo Gerald. Okay, so abangan natin yung iba pang mga ipapamahaging mga bahay na yan. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala,
Samantala po itong schedule para sa 2023 bar examinations. Inilabas na po yan ng Supreme Court yung schedule. Abangan po mamaya habang itong bicameral conference committee meeting ng Senado at Kamara muling nagpulong. Ito namang realignment ng ilang pondo isinagawa at ang 150 million pesos na confidential at intelligence fund ng Department of Education mananatili raw. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Nilabas na po ng Korte Suprema itong mga petsa ng pagsasagawa ng bar examination sa susunod na taon. Sinabi po ni Supreme Court Associate Justice sa 2023 Bar Examinations Chair Ramon Paul Hernando na idraos itong pagsusulit sa Setyembre 17, 20 at 29 sa susunod na taon. Inanunsyo pa ni Hernando na inaprubahan din ng Supreme Court en banc itong rekomendasyon niyang condensed coverage ng bar exams. Ibig sabihin ay pag-iisahin ng ilang law subjects kagaya po ng commercial law at taxation law. Gayon din itong remedial law at legal and judicial ethics ay pagsasamahin sa practical exercises. Inihayag pa ni Hernando na may 6 core subjects na itong 3-day bar examination. Ayon sa maestrado, kailangan na i-modernisa itong pagsasagawa ng bar exams para makahabol sa best practices na ipinatutupad ng ibang legal jurisdiction. Ipinaliwanag pa ni Hernando na ang dahilan kaya inilipat sa Setyembre mula sa dating Nobyembre itong schedule ng eksaminasyon ay para ma-refocus ang pag-aaral ng abogasya sa 4th year review classes sa halip na postgraduate bar review. Bukod dito, magpakaroon din anya ng oportunidad para sa early employment ang bagong abogado at mabawasan itong gastusin para pa rin sa bar reviews. Sa iba pang balita, ang Bicameral Conference Committee meeting ng Senado at Kamara muling nagpulong at realignment ng ilang pondo isinagawa, habang ang 150 million pesos na confidential and intelligence fund ng DepEd mananatili at ang 10 bilyong piso ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ay ibinalik. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberan. Muling nagpulong ngayong araw ang mga miyembro ng Bicameral Conference Committee meeting ng Senado at Kamara para plansyahin ang proposed 2023 national budget. Inaprubahan na ng BICAM ang consolidated version ng proposed 2023 national budget. Kalakip dito ang reconciled version ng Kamara at Senado. Ang version ng budget na ito ay ipapadala sa plenary ng both chambers kung saan raratipikahan ang nasabing panukala ng mga miyembro. Kabilang sa napagkasunduang provision ay ang papanatili ng 150 million confidential and intelligence fund ng Department of Education na una nang tinapyasan ng Senado ng 30 million pesos. Ayon kay Senate Finance Chair Senator Sunny Angara, kakailanganin kasi ng nasabing ahensya ang pondo para palakasin ang ilang mga programa. Ayon sa Senador, sa 2023 proposed national budget, may mga programang nabawasan ng pondo pero may iba ding nadadagdagan. Kaya gaya ng itong edukasyon, infrastructure projects at iba pa. Nadagdagan din ang pondo ng Department of Justice at ng Department of Interior and Local Government. Ang nabawasan ay ang mga special funds. Pakinggan natin ang pahayag ni Senator Sunny Angara. Yung mga emergency employment sa ilalim ng DOLE, yung assistance to individuals in crisis situations sa ilalim po ng DSWD, yung CCT, nandiyan dyan po yung libreng tuition, yung subsidiya po sa PhilHealth, nadagdagan po yun. At yung assistance din po sa indigent patients sa mga government hospitals. Sa mga hospital na panggobyerno, natagdagan din po sa tulong po ng sa pagtutulungan ng Kamara at ng Senado. Samantala, kinumpirma naman ni House Committee on Appropriations sa Chairman Elizalde Co na ibinalik nila ang tinapyas na pondo ng National Task Force LCAC.
Ngayon, ibalik na sa 10 billion pesos ang pondo ng task force para sa 2023 proposed national budget. Una nang tinapyasan ng Kamara ng 5 billion pesos ang pondo ng NTF-ELCA. Sinabi ni Representative Go na kailanganin ng task force ang nasabing pondo para sa mga development projects sa mga malalayong barangay. Nagawa ng komite na i-reconcile ang Senate and House version ng panukalang pambansang pondo sa loob lamang ng halos 2 linggo. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Elizalde Co. Ilagyan natin yan, yung libre sakay, and in fact, we added pa more in this BICAM from the, then, yung lahat na hospitals na specialty and KTI, PGH, we're going to build a bigger hospital around 20 floors. So you will see the promise of the president that going to build all over the country na malalaking hospital that's really good for social services na parang kasi yung mga first class hospital dito sa Manila, hindi naman sila kaya pumunta sa provinces. So we're going to fund it in a multi-year. Ang pahayag ni Representative Elizalde Co. Mula dito sa Manila Golf Club sa Makati City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa karagdagan pang mga balita, patuloy na paggalang at pagpapahalaga sa karapatang pantao, yan ang tiniyak ng Philippine National Police ngayong National Human Rights Consciousness Week. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padierno. Muling binigyang diin ng Philippine National Police na magpapatuloy ang kanilang pagtataguyod, paggalang at pagpapahalaga sa karapatang pantao sa Pilipinas. Sa gitna ito ng mas pinaigting pa na kampanya ng pambansang pulisya kontra kriminalidad at iligal na droga. Sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa kanya naging pahayag ngayong selebrasyon ng National Human Rights Consciousness Week na magpapatuloy ang kapulisan na tutugunan ang kanilang mga tungkulin kasabay ng pagtataguyod pa rin sa karapatang pantao ng bawat isa. Dito ay tiniyak niya na walang lugar sa buong hari ng kapulisan ng anumang uri ng paglabag sa human rights tulad ng pang-torture, iba pa, ang sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang dahilan kung bakit nakakaasaan niya ang publiko na magiging matapat ang trabaho nila. Narito ba ang dagdag na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Under this administration, there is no room or quarter for those who commit human rights violations, torture, and other inhuman acts. The performance governance system, otherwise known as the Patrol Plan 2030, highlights the importance of human rights-based policing in ongoing reforms in the Philippine National Police. To put it simply, human rights-based policing is all about professionalism, competency, and strict adherence to the police operational procedures and the rule of law. By law and by demands of faith and morality, we in the law enforcement are called upon to uphold civil, political, economic, and socio-cultural rights. We do so not only because the law demands it. We must uphold human rights simply because it is the right thing to do. Today, we also unceasingly raise our voice in unity and express our solidarity with the Filipino people as we recite with pride and fervor.
Yan ang itinig ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala sa kabila naman nito ay muli rin nilinaw ng hepe ng pambansang pulisya na bagamat pinapahalagahan nila ang karapatang pantao ng bawat isa ay manantiling prioridad pa rin ng mga otoridad ang kanilang pansariling seguridad at kaligtasan. Ibig sabihin, walang pagdadalawang isip na ipagkatanggol ng mga pulis ang kanilang mga sarili kung kinakailangan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala yung pagbebenta raw ng karne at isda sa mga kadiwa site, inaaral na rin daw yan ng Department of Agriculture. May report si Bombo Chill Emprido. Tinitingnan na ng Department of Agriculture ang pakikipag-ugnayan sa mga private sectors na pwedeng makapagbigay ng cold storage facilities. Ito'y matapos pag-aralan ng Department of Agriculture kung pwede ring ibenta sa kadiwa sites ang karne ng baboy at isda. Ayon kay Deputy Spokesperson Rex Estoperez, ang nakikita nilang problema ay ang cold storage sa mga kadiwa stores dahil kung titignan, laging gulay at bigas ang binabagsak sa mga ito. Pakinggan natin ang dagdag na pahayag ni Deputy Spokesperson Rex Estoperez. Pinag-usapan din namin yung baboy at saka isda kung pwede doon sa ating mga kadiwa stores. So natin, we cannot man yung kadiwa ng baboy at saka yung... Siguro kung may private sector na mag-partner sa atin na mayroon siya mga cold storage na nakatutok doon. Sa ngayon kasi bagsakan na ng gula, mababa po siya compared doon sa ating pamilihan dahil wala silang binabayaran na po. Matatandaan na ang Kadiwa ng Pasko Caravan ay inisyatibo ng Office of the President na pinangunahan ng Department of Agriculture para maipromote ang murang presyo at highly quality products. Ang naturang programa rin ay magbibigay sa mga consumers ng oportunidad na bumili ng affordable goods na maaari pang makatulong sa mga local agricultural producers maging sa mga medium at small enterprises upang mas matiyak ang pagbangon ng ekonomiya. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report! 5 ang patay at halos 20 ang sugatan sa banggaan ng 2 cargo trucks sa Cagayan de Oro. May pag-uulat ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Hindi na nakabot na buhay pa ang 5 sa higit 20 kaanak kapawang taga-Tagaluan, Misamis Oriental sa kani-kanilang pamilya habang pabalik na sana mula sa pagdalo ng isang vigil sa kapanalig ng paniniwala sa Zamboanga del Sur. Dead on the spot kasi ang hindi pa nakilala ng mga biktima dahil sa malagim na aksidente na kinasangkutan ng kanilang sinasakyang bungo truck habang inararo nito ang kasalubong na Fuso Fighter truck sa kabaan ng Zone 2, Barangay Agusan, lungsod ng Cagayan de Oro kaninang madaling araw. Sinabi sa Bumuradyo ni Police Corporal Rodolfo Abaday, traffic investigator ng Cagayan de Oro City Police Office, na kinilala ang Fuso driver na si Julieto Telen na taga-barangay Tablon sa syudad kung saan kargado ng mga buhay na manok ang kanyang minamaneho sa sakyan. Inihayag ni Abaday na tinangkaw manok ni Telen na magpreno, subalit nagtuloy-tuloy ang takbo ng bungo truck hanggang sa makasalubong at nagdulot ng grabing impact. Mabilis umiwas si Telen sa mga tao at voluntaryong isinuko ang sarili sa pulisya para karapin ang pangyayari. Inihanda na rin ng pulisya ang kasong reckless imprudence resulting into multiple homicide, multiple physical injuries at damage to property laban sa binanggalang sana na Fuso truck driver. Ito, ipapile talaga itong kaso laban sa kanya. Ito, multiple homicide, serious physical injuries, and damage to property. So now, wala naman tayong pwedeng na doon kasi nandito naman yung driver. Ngayon, ipiprepare natin yung kaso sa kanya. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Samantala itong Matnog Port, naghahanda na rin daw sa asahang paglobo ng mga biyahero ngayong Disyembre. May update dyan ang Bombo Radyo Legazpi.
Naghahanda na ang Matnog Port sa Sorsogon para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong Yuletide season. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, posibleng umabot sa 5,000 hanggang 10,000 ang mga pasaherong babiyahe sa Pantalan, kung kaya't mahalagang magkaroon ng mahabang paghahanda upang maiwasan ang anumang mga aberya. Habang maaga pa ay nagsasagawa na ngayon ang pagsasaayos sa mga sirang upuan, bintana, pintuan at iba pang sirang pasilidad ng Pantalan. Tulad noong mga nagdaang taon, magkakaroon ng maigting na pagbabantay ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at lokal na pamahalaan bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos. Panawagan ng opisyal sa mga biyahero na kung maaari agahan na ang pagbiyahe ngayong Disyembre upang maiwasan ang pagdagsa ng mga tao at maging dahilan na naman ng mahabang pila ng mga pasahero. Lalais o nagpaplano pagbiyahe tawid papuntang Northern Samar, kapaskuhan mula dito sa Punto Patong papuntang Northern Samar. Pinapaalala natin na sa ngayon po merong pinapatupad ng provincial government. Ito yung lane advance na policy. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Oras sa buong kapuluan, 25 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa ating international news naman, ligtas na nakabalik ang Earth ang 3 Chinese astronaut pagkatapos ng 6 na buwang lulan sa Tiangong Space Station, na kung saan ito ay itinuturing na isang ganap na tagumpay na kanilang misyon. Ang grupo na nakasakay sa istasyon mula noong unang bahagi ng Hunyo ay dumaan sa Dongfeng landing site sa Inner Mongolia dakong alas 8 oras ng gabi. Sinabi ng mga tauhan ng medikal na sila ay nasa mabuting kalusugan paglapag nila sa kanilang bansa. Ang istasyon ng Tiangong Space Station ay ang koronang hiyas ng ambisyosong programa sa kalawakan ng Beijing na nakarating sa mga robotic rovers sa Mars at Buwan. Ang 3 Shenzhou 14 astronaut at mission commander na si Chen Dong, ang unang babaeng astronaut ng China na si Liu Yang at teammate na si Kai Shuze ay inatasan sa pangangasiwa sa mga huling yugto ng pagtatayo ng nasabing space station. Samantala, patuloy umanong nagtataas ang benta ng nangungunang producer ng armas sa mundo mula noon pang taong 2021, ngunit ang mga isyu sa supply chain ay nagpabagal sa paglago sa sektor. Ayon yan sa isang ulat mula sa Stockholm International Peace Research Institute o SIPRI. Dagdag ng ahensya, ang mga kakulangan ng dulot ng pandemya ng COVID-19 ay may papel sa pagpigil sa paglago nito sa 1.9% noong 2021 kumpara noong 2020. Inihayag pa ng Stockholm International Peace Research Institute na ang digmaan sa Ukraine ay maaaring magdulot ng mga katulad na problema para sa industriya sa malapit hanggang katamtamang termino. Bagamat ang pagsalakay ng Russia at ang pagtugon ng Ukraine ng kaunlaran ay nagtulak ng pagtaas ng demand para sa mga armas na kung saan iniwan din nila ang mga producer na nahaharap sa mga hamon sa pagkuha ng mga materyales ng armas. Una na rito mga kabombo at ka-Star Nation, ang naturang institusyon ay nakatuon sa pagsaliksik sa kontrahan, kontrol at ang kontrol ng armas at pag-aalis ng sandata, habang sinabi nito na ang Russia ay isang pangunahing tagapagtustos ng mga materyales na ginagamit sa paggawa ng mga armas na pandigmaan. Bombo Sports News. Alamin natin itong mga resulta dyan sa mga laro sa National Basketball Association o NBA. May report si Bombo Victor Liantino. Nakabangon muli ang Boston Celtics mula sa pagkakatalo nito noong nakaraang laban kontra sa koponan ng Miami Heat. Naipanalo ng Celtics ang laro ngayong araw laban sa katunggali nitong Brooklyn Nets sa score na 103-92 at tuluyang naitala ang kanilang ika-19 na panalo ngayong season, dahilan rin upang manatili silang nangunguna sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Laking tulong ng kanilang 26 years old shooting guard na si Jaylen Brown matapos itong magpaulan ng kabuang 34 points at 10 rebounds upang pangunahan ang Celtics sa laban nito. Hindi naman umubra ang diskarte ng star player ng Nets na si Kevin Durant na umiskor sana ng 31.7 rebounds at 5 assists. Samantala, sa ibang game naman, tinambakan ng kasalukuyang National Basketball Champion na Golden State Warriors ang Houston Rockets sa score na 120-101.
Umiskor ang kanilang small forward player na si Andrew Wiggins ng 36 points dahilan upang umuwing luan ang Houston Rockets bit-bit ang kanilang ika-17 na pagkatalo ngayong season. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, doon sa Switzerland, ang mga pamilihan ng Pasko ay nagpapasikat sa bayan at lungsod nito kung saan maaari kang bumili ng lahat ng mga uri ng pagkain at dekorasyon para sa Christmas season. May malalaking light display at masisiyahan ka sa sikat din nilang mud wine o mas kilala bilang Glühwein. Mga kabombo at ka-Star Nation, 20 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 32 minutos sa kiligat sa tagdang alas 12. Bago lang yun nabatian ang Bombo News Center para sa ito ng Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik Banwa, kung ano ito ng report ni Bombo Carla May Defensor, daw nagsaka kuno karon ang presyo sang shabu. Suro sa monitoring mga kibaran sa ato ng mga otoridad sa sining pagsunod na sang Christmas season or paghilapit na sang Christmas kag New Year. Iman may madamo ng mga selebrasyon mo. Hibalo nato na karon dugay-dugay kag pilapay ka mga reports mangin kaupod man naton karon sa platutunan Bumbuanay sa Udto si punong barangay Noli Villarosa ani may kantanan sa dismissal sa iya sining dismissal order. Pagkatapos gid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation
ang makatugaman sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang na naman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds ang makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa panatuntunan na bombo hanay sa udto. 7 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tag ng alauna. Dugay-dugay mangina kaupod naton si punong barangay Noli Villarosa. Ini may kang tanan sa iyang dismissal order. No? Although nga naghatag naman to sang statement ng iya sining lawyer, si Atty. Cesar Distrito, may kang tanan sa ila sini plano nga sa ila sini pag-file sang motion for reconsideration. Pero mas mayo gid nga makakuha kita sang tingog or may ara sang payag kita mabatian gikan mga kabyanan sa kay punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangob. Sa iya sining nga side, no, sa sining desisyon sang ombudsman nga pagpapanaog siya sang dismissal order nga kakason siya bilang punong barangay sa barangay Tangob. Ang kaso bala to nga pagpataltal niya to sa perimeter fence sa isa man ka pumuluyo dira sa barangay Tangob nga kabahin nato sa
clearing program sa Duterte administration at balang road clearing program nga sa diin ang tanan nga mga structure nga nagalapaw sa iya sini nga kung nag-ara na nagatungtong sa dalan ang paghawanon ini, no? Di daw may ara sang nagapasaka siya sang kaso kag although nga simple misconduct ang gining natabo pero do third time na nga may ka-similar sining kaso ang punong barangay. That's why ginapapanaog banwa ang dismissal order. Ginapapanaog sang ginapapanaog ini sang Office of the Ombudsman. Sige, 5 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tak ng alauna. Karon dugay-dugay mangin kaupod man naton si former Governor Lito Cosculuela kaya hindi available ang aton nga mga incumbent nga mga congressman Grega Sataya hindi man available nga gina-try man naton nga makontak si Congressman Dino Yulo no para nga makakuha kita sa ila sining side ila sining statement may kantanan sa sining ginaduso nga Maharlika Wealth Fund ginaduso mga kabyanan pero daw ay kita sang may makwa nga statement nga gikan sa aton nga mga congressmen na diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So may ni si former Governor Lito Cosculuela kay magatay ni siya sang statement karon, no? Sa may kantanan sa siniiyang bill. Si Noli Villarosa lang way pa siya. Kung daw lang alang siya, kung daw wala pa siya sa Zoom, may ara ko naging provide nga cellphone number. Pwede nato na ma-contact. Kaya may nang magawa naton siya sa yasiri nga personal nga mapayag sa kaso nga iyagi na pangatubang. Sige. So, amo ni ang pila ka mga importante ka mga bagay nga aton pagdiskusyonan karon. Kag ang sa ato ng mga taga-Palamatig, ato ng mga Facebook viewers, pwede makatag karon sa inyo sining mga opinion, no? Sa sining may kantanan. At yung mga problema, karon nga dako na. Okay. May kantanan mga kabyanan sa, okay. Ari na ang, ari si Kap Villarosa, no? Doon nagaluding ko no to ang, nagaluding to ang iyang kwan. Nagaluding ang iyang, internet. Daw kay aton internet connection subong imbes nag-improbar, naglala ang kahinayon bla nagdugang imbes nga nagdugang ang kadasig, nagdugang ang kahinay, no? Sa aton nga internet connection. So ari, no? Amo na lang gamita, oh. Sige. Kaya kuha naton nga sang pahayag daw si punong barangay Noli Villarosa. 1 minuto banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tag ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. O sa ato nga mga tagpalamati nga nagapasakop sa 1 to Panalo Part 21 promo. Damuan yung pagpaghimo sa mga entries kay the more entries you send, the more chances of winning. Sang magkagina mga 11:57 may ginlawag kita nga another winner. Kaya karon may isa pang ka-winner nga paglawagon, hindi lang naton pagyambal kung ano oras lawagon basta bantayin niyo lang. Kay lawagon gina. Sa piyak nga linya, mangin kaupod na naton si punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangob. Sir, mayong hapon. Bumuda. Hapon man no. Mati mo labi. Muluyo sang barangay Tangob. Aha. Kap, ano ang imong mapahayag sa sining dismissal order? Naging papanawag sa Office of the Ombudsman na Visayas sa Batok sa imo. Bigit na bot na sinabubuda ko. Kaya ang kaso hindi parte korupsyon, no? Parte isang kasutang sa pekasan. Hello, Kap. Hello, Kap. Sa Nordic. Hello, Kap. Hello, Kap. Daligid lang. No, kaya daw nag-utod-utod ka ba si may mayo nga basi ara ka sa sulod or
Kina ang imo nga signal dira. Dugo utod-utod ang imo nga audio diri, Kap. Ano ang nato? Hello, Kap. Matawag kami daliwa tabi kay kalain si mo signal naga utod-utod no kasayang sa imo nga statement. No kay daw hindi masyado maintindihan no naga utod-utod, no. Impunto launa na mga kabayan ng oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Saudo. Mayo ni kay aragin mismo no sa piyang linya si punong barangay Noli Villarosa. Kay personal ko na to sa siyang statement. Kag kung anong sentimiento niya sa sining may kantanan sa kasong iya ginapangatubang nga sa di na banwa tiging papanawagan gid siya sa nga dismissal order. Amo to ganing nga initially ginpayag ni attorney Sisag Distrito kasi niya hindi ba niya kaso sang graft and corruption. Di pwede tadi ma-file sa nga motion for reconsideration. Sige. So, balikan naton mga kabiyanan, ayuhon naton ang muna gisilin naton daw. Ang signal naton, ang signal karon sa nga telco na malipdan lang sa puno sang kamatis na nagapalyar. Ayo, daway kita di justisya. Ang iba niya mga kapungsuran, pero di makadasig sila mga koneksyon sa mga telco nila. Dili sa ito nag-agilil, kung sa mga ido pa daw nag-arikison. Di na to. Ang promisa nga mga mayo nga serbisyo sa telco. Ayo, mayo lang sa tikaling. Ay, ambot. Kung saan pa mag-improbar ang signal. Sige, balikan natin si punong barangay Noli Villarosa. Ginakakuan ginaton mga kabiyanan nga mangin okay ang iya sininga audio para nga mas maintindihan sa mga pumuluyo no iya sininga payag. Ara na sa piyang linya si punong barangay Noli Villarosa. Sir, please come back. Anong natabo sini? Sige. So, tiyan mo na, no? Ang initial nga ginapahayag sa iya sini lawyer, among ma-file sila sa nga motion for reconsideration. Kag base i-reconsider man ang unang nanging decision sa Office of the Ombudsman Visayas. Why man siya gani, di ba gani di criminal case ang gina-file siya? No? The simple misconduct lang eh. This time, balikan natin si punong barangay Noli Villarosa. Sir, please come back. May nga po Bumbo Daniel, no? Hindi ang akon nga kaso, no? Hindi man iniya korupsyon, no? Ang kaso na ko, no? Ang kaso ko, para matagan sa pumuluyo sa syudad si Bacolod, kag sang pumuluyo, kaya importante sa Barangay Tangog. Parte sang obra ko ini Bumbo Daniel, sa pagkakapitan, no? Kabalo man ang tanan nga sang presidente si President Rodrigo Duterte, ginpadalaan kami sang executive order. So nag-comply lang kita sang sugo sang aton previous nga presidente. Ang aton duta Bumbudan sa kilid sang balay no na nga naga-observe man lang kita sang 20 metros no except sang ila kilid panila balay. Wala man na kung ginguba ang ang kudal sang residente ni Mr. Medalya Bumbudan. So kita ya nag-inform na siya kung may kung para nga mabalaan sang DILG, gin-inform ko siya nga kung may mga project ang barangay kaysa pagkaakon insindi ang iyaya nga kudal rudlat gid inaya dala ara gid na sa subdivision. So galing ina siya wala lang kita kay kapital hindi man kay hindi parte duta no so tanan ina nga mga lote na nahibalaan ko nga rudlat ginang iya daya balay sa kilid jagi sa balay hasta na da sa ogsaran niya Bumbo Daniel. Okay. O galing hindi kita kay hindi kung ano ang syudad sa parte sa syudad sa mga kung pila ka metro no kay sa pag-intindi ko do 20 metros. So wala na naton gintandog ang iya nga kudal ang iya residente wala na naton tando galing sa exip lang niya sa tupad ya balay nga kay Mrs. Bisira ginayo namon nga just to prove nagperform na ang barangay nga nagaguba-guba lang sa gamay nga do mga minor man nga mga pins ba nga maguba para mapakita naton sa aton presidente nga nag-comply man ang barangay nga nagatrabaho man sang aton nga illegal structure. So nagpasugot man niya si Mrs. Bisira
siya. So naghatag pa gani kami sa 5,000 pesos, ang barangay nagbayad man sa kag maipidibit siya. O galing nagbaliskad ang ipidibit kag ina sa tanan Bumbo Daniel, no. May ara pa hindi pa man ni sa final Bumbo Daniel ang kaso ko gid, no. Kay ini sa tanan Bumbo Daniel na tanan ko nga kaso sa ombudsman parte dra siya, tanan gid file sa akon na dismiss na sa ombudsman Bumbo Daniel, no. So kita may diretso man kita may right man kita mag-file man sa motion for reconsideration na Bumbo Daniel. Oo. Amo gani man, no? So bali ano ning kaso mo? Ano ni simple misconduct? Simple misconduct nga kag di na desisyon na nga dapat hindi na magdesisyon ng ombudsman sa motion for recon gin-dismiss yan na mo. Gin-dismiss yan na gani tapos nag-file sila ni medalya sa motion for reconsideration. Nagpagwa sila yung dismiss ako from the service. So meaning daw anang iniya daw tama ka premature. So nga consider ati ako dyan, whatever the decision sa kung mababaton ko gid man aya, willing kita ya nga kung ano man ya ang aton ya ang ilang nga mga decision. Pero may diretso man ko nga mag-file man sa nga motion for reconsideration. Kaya ako niya bubudan para just to prove nga manaog gid ang ombudsman, no, representative from Office of Visayas Ombudsman nga lantawon gid nila, no, nga iimbestigaran gid nila ano bala ning duta ni Medal niya ginguba ko bala ini kay wala ko man ginguba, wala ko man gintando, gin-inform ko man lang siya nga diya sa ulihi ang DILG nga nag-perform ang barangay nga lingko hindi naman na nato niya maguba pero dapat ipahabalon mo lang ang DILG dire kung just in case ako naman pailan ko sang atong presidente nga nag-inform ta ka nga kung may programa ang widening ang barangay ang syudad, ikaw na ibala, pero sa subong, amo na akon nga nahikotar Bumbo Daniel, kay guwa ang iya na balay, dako gid mabuhin. Rudlat gid na ibumbudan. Rudlat gid na bisan lang taon naton sa syudad dira, sa city engineers, tanan rudlat gid na yang balay. Sumayo man ni gani nga na-imbestigaran ni subong, no, kay para nga just to find out, nga wala ko yung naguba sa iya kudal, tapos ang iya gin-inform ko malangara sa illegal structure sa ulihi ang iyang kudal iabantihon niya to patras siya pasulod siya para siya nga luti subot silingon gali nga ang ining desisyon karon sang ombudsman bunga ini sang iya sini nga gin-file nga motion for reconsideration nagbunga hindi nga daw kadasig na Bumbudan kay nagligad man lang to nga semana so ang akong pag-inside daw purom shopping ni Bumbudan ang amo ining desisyon kay nagdesisyon na sa gani nagdesisyon ng ombudsman bago ko lang nabaton nga inang ginfile sa akon nga kaso dismiss na administrative dismiss ang iyang criminal case dismiss tapos nagfile sila sa motion for reconsideration without the further investigation tapos nagdesisyon naman liwat ang ombudsman na dismissal ko do nagsuli gidogin okay man na tani Bumbudan baliwala nilang una nilang desisyon ginbani wala nila nagduwa sila ka desisyon. So ini siya may nag-motion sila gani kundi nag-motion man ko for reconsideration pero ato niya respetuhon tang ombudsman. Ang ako niya nagapa-imbestigar lang kuya, ga-request kita sang akon mga lawyer nga lantawon ang mga dokumento sang iya balay sang duta yada lantawon naton willing kuya Bumbudan bisan i-dismiss kuya sa ulihi wala kuya problema hindi na ko papili kapitan wala kuya problema Bumbudan pero dapat may further investigation sa from the representative from the office of ombudsman para makita naton ano bala ini kamatuod ang duta ya kay subong niya nagapakita gid nga roadlots gid Bumbudan ang iya nga duta daw nagapusil dako gid mabuhin siya duta pagkato sa pag-asa dako-dako matadlong dako-dako so diri dato mabalaan nga ini siya maimbestigaran gid sa maperdi gid saya maguba gid na kay bala mo Bumbudan ginusaran ako sang koneksyon Bumbudan hindi makita ka pinpoint kung sino ginusaran kita sang koneksyon ginusaran kita sang kwarta pagasto kay ako Bumbudan sa pagka-intindi ko bilang kapitan ginapabayaan ko lang ina mga kaso kinakita ko na dismiss na mo bago ko lang nabato ng dismiss halin sa ombudsman nga tanan nila ginfile sa akon wala sang lack of evidence wala of evidence kidya criminal case administrative case tanan gin-dismiss ombudsman. Okay Kap sa tong paggagawa gid sa sining reports nagligad nga semana
nga may ara ka sang dismissal order gikan sa Office of the Ombudsman. Sa akong pagkaintindi daw wala pa kamuya personal ikaw daw wala pa makabaton sang dismissal order, ang nakabaton lang ang complainant. Nakauna siya baton gani nang nagibot ako. Nga siya yung nag-una tapos nakita ko lang sa Facebook. So nga ako niya wala man ko kay bumbudan kiti ang ako niya wala man kita siling nga bala mo respetuho naton ang lahi ombudsman respetuho naton pero ang ako niya ginayo ko lang niya sa ako niya mga council nga paimbestigaran naton. Ombudsman, imbestigaran da ako ano gid bala ang cause nga ang na-dismiss ako. Itama ini ka minor case, tama ka hasol ini nga kaso nga mga simple misconduct kag sila na nagdesisyon. Ang gin-file nila sa akon nga halin kay medalya nakabaton ako dismiss ng amon nga kaso, lack of evidence, kriminal kag administrative dismiss na so nagpasalamat man kita ikakapoy mga damay kaso. Nagpasalamat na ko, wala gani isa kasi man, ara na, dismissal naman. Sa imo nga paglantaw, Kap, ang ining ginpapanaog nga dismissal order sang ombudsman, kag ang iya nga pagbaliskad sa una niya nga nanging desisyon, has something to do sa pamulitika? Yes, Bumbudan, because nakaintindi kita, no, approaching ang election, di ba? Supposed to be this month, December election kita. So kung nagwa ini siya sa gilayon, kung nag-eleksyon subong, supposed to be hindi ko yung kadalagan Hindi ko yung kadalagan niya bumbudan. Kaya dismiss ko mo, hindi ba may kaso ka? So hindi ako makadalagan, supposed to be kung nagkanda kita subong, kung nag-hold kita sa barangay election sini nga bulan, December, hindi ako yung makadalagan. So subong yan, may chimpo pa, may mga legal speech pa nga sa akon nga council, kaya nakita namo niya, amo malaning iyada duta mo, kay gin iyada nga kabalo ka man, basta amo nga kaso bumbudan, post lang ni batunon, kay ginakiter malani affidavit lang niya mo, unlike sa mga corruption niya, damo documents, damo usaron mo mga documents, di ba? Hindi niya mahimo lang kasang imo yung affidavit, ikiter na sa ombudsman kasi simpre ubra na nila ikiter na nila so nga ako lang niya dapat may further investigation wala ko problema bumudano nga ginapibalo ko sa pumuluyo sa barangay Tangub willing kita kung i-dismiss ako willing man wala ko problema i-dismiss ako hindi na ko kapabili kapitan wala kita problema ibumbudan pero nga ako lang niya ka-simple sini nga kaso kag ako yaw personal ginambal ko ginahin ko sir ginapagtawag ko siya mo ko sir ang imo sa paglantaw kasi kabalo ka man binarangay la sa akon minor knowledge ang iya nga lute illegal gid siya kay halin siya lang yang pinasahida mo so ang atubangan to pagwa sa Rose nagsunod sa ila kay ang rason nila kung maguba nyo ng kudal ni Medalya ni Mr. Medalya mapagguba man kami so siya ang model from halin gid sa punta sa halin gid sa subdivision lot siya nagapakita nga ang iya nga duta is rudlat kidya bumbudan rudlat kidya so kagapon no wala man kita kabalo daw may nagsurvey may nagsurvey sa iya nga dula ti wala takbalo ba siya gina-imbestigara na siya may nagsurvey so nag-wonder man lang ako nga may nagsurvey siya so nakita nga ang iya gali dira nga balay kadako ang mabuhin rudlat kidya bumbudan so nagpasalamat man kita sa nagsurvey wala man kita kabalo no so gin-imbestigaran nga ini siya nga kaso nga ginpabay-an ni from the start nga dapat dala na ni siya dako-dako ang mabuhin siya duta bumbudan kay Rodlax gidya bumbudan. Okay, sige. So sa imo nga pagtanaw sina diri sa sininga desisyon kung halimbawa hindi na i-grant abi ang inyong motion for reconsideration makonsider mo ini nga injustice sa imo nga part? Hindi, may grant kiti wala ko sa nakita nga hindi ni grant bumbudan. Kay siyempre documents niya ang akon mo ila allegation. Okay. Ang ako niya gina-motion for reconsideration, gina-applyan niya with documents, supporting documents niya. Tungod roadlots niya sang middle subdivision mo, sang Ramilo, drive tanan, ang neighbor tanan pila niya kaluti, nagapakita diya nga roadlots kinsa ang iya tubang balayda. Okay. Roadlots kidya. So, ang ako niya may documents kuya, just to prove na nga ang iya nga balida ya dalan gid ina sang subdivision. So ang iya ang ginabasiya niya to sa ombudsman niya kay may connection ginusara na ko yung connection is allegation lang niya. Allegation na iya lang na iya. Ang ako niya nga hindi ako i-prove sang akon nga mga sang akon nga gina-applyan nga
motion for reconsideration because may documents ako nga basihan. Kung makita niya sa Office of the Ombudsman, ilang taon mapakita na to. Kaya nga, siyempre, mag-aayo gid kita, gaapila gid kita sa Ombudsman, gaapila man kita sa DLJ, nga to take action ini dapat imbestigaran gid as soon as possible Bumbudan. So, may chimpo pa man, sa tanong nga remedy, no, may chimpo pa man ako, Bumbu Daniel. Kap, ang inyong motion for reconsideration, na-file nyo na o kung inog-file pa lang? At kay may ara pa man pila ka adlaw. So subong hopefully buwas mapail na tungod siyempre ang amon nga ang ginabasihan ko di Bubudan roadlots na mo kag wala ko nagtandog sa balaya. Wala ko nagtandog, himo-himo lang na yung guba ko pader. Wala ko yung guba ang paderya. Ako yung inform ko lang siya nga illegal structure siya sa ulihi, kung ano man yung project sa mga kwan. Siya rin ginapangayuan ko man lang siya nga opinion niya nga dapat maabante na siya. Hindi pa man subong, hindi pa man pila pa katuig. Kung wala pa project ang syudad, okay lang na, hindi ba? Pero kung may future project ang syudad, magkuan gid siya, ma-atras gid siya para nga iya sa pumuluyo mo, para na iya sa pumuluyo sa Barangay Tangob nga ang dalan maglapad. So hindi pa man na so kiti kung wala ka ng budget yang pagway dining. So wala problema. Ang importante sa akon ibatunon niya nga gina-inform ko siya nga batunon niya dapat nga illegal structure gid siya. Hindi wala kung gusto na kung wala na sa roadlots galing, pwede na bayaran sa syudad, pwede ginambalan ko na siya. Pwede man na ganit baklon sa barangay, pwede ipaobra sa barangay, ginambalan ko na siya. Di galing kita wala tayo balo, nga ginpailan kita niya pro dismiss man. Na-dismiss kita sa ombudsman. So, te wala ko balo kung nga ang na-twist kay te nabaton ko. Isa pa lang kasi mana ko nabaton ang dismiss na niya nga kaso ginpail sa ako. Ara naman ang dismissal. So, amo na ginakabalakan ko nga ang ombudsman gali dali-dali o lang sa pag-intindi ko, di puro shopping. Parak lang sila yung wala further investigation. Kap. Pero may aran na si mo mga mind kung sino ang yara sa likod sini? Ate, ako hindi natamagkuhan kay Bumudan. Kaya ako yung nga tao, hindi man ako madumot Bumbudan yan mo. Tungod nga ako sa tanan nga nagapile kaso sa akon nga ginadismiss, wala ko yung gabalik. Wala man ko may makuha Bumbu. Baka mo Bumbu Daniel, pets of seconds, malang ko yung magdumot, mag-akig. Tapos wala ko yung gadumot, kay wala man tayo may makuha Bumbu Daniel. Galing, siyempre ang mga tao, ilan na address so mag-file kaso sa akon. Kung mag-file kaso nga, sigurado, maperdi na gidang isa katawo. So, damo pa man nga mga discussion na kung sa korte. So, nga ako niya galing, wala ko yung gabalos Bumbu Daniel, kiti wala man ko makuha. So, ang ako niya, kung hindi mag-grant ang akong motion, pero laban-laban mag-grant yan, Bumbu Daniel, kay may documents ko yan nga, ang iya na to bang roadlots, may certifyan na iya sa mga engineers, may geodetic engineer, na may certification na iya. Okay. Di laban-laban niya, pagka kung sala ko, wala ko yung problema, pero hindi ko na wala ko na siya gin-inform kung wala instructions ng aton presidente. Kung wala ko ginpati ng aton presidente, guro pa ilan man ko to kaso? Removal from the post man ko to guro? Mo ganun. Hindi ba? Presidente to ya. Kaya ako yung nag-perform ng parte sa trabaho ko bilang kapitan, pero wala ko yung ginguba ang iya. Wala ko ginguba, wala ko yung nagtandog. Ang akong tong gamay lang niya para maipakita naton nga si kapitan ginapati lang ang orders, ang instructions ang aton nga presidente. Ginapati ko lang, gamay lang to yung butingting nga Bumbu Daniel ginidog. Pag gamay lang to iya, so nagkomporme man to si Mrs. Bisira, gintagaan sa namon 5,000, kami itong paubra, o galing ang naanatabo, gintwist yung i-affidavit, naglain naman sa affidavit, si Mrs. Bisira. Pero, so ikuha man sa kaginbato niya kag nagkumpuro, so isa ina man gihapon, basihan sang akon nga motion for reconsideration, kaya nga, permiro nag-okay na sa ginbato niya yung 5,000. So naglain naman ang iyang affidavit. So kag ito nga duta gali, hindi man to iya ni medalya Bumbudan. Lain ang titulo. So may documents ako nga ginakaptan. So amo na nga i-grant gid na Bumbu Daniel kay ang akon nga ginaayo sa Ombudsman Bumbu Daniel. Siguro puli within this week ma-resolbar na ni Bumbu Daniel. Okay, sige. Kap, salamat gid sa mga oras kag may ngapon sa salamat gid Bumbu Daniel sa paghatag mo sa oportunidad sa akon. Kag salamat gid sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, kag sang pumuluyo na importante gid sa pumuluyo sa Barangay Tangaw Bumbu Daniel. Madamo gyud salamat. Si punong barangay Noli Villarosa. 20 minutos banwa ang nakaligad sa Tagnang Launa. Sa may ara na kita sang awarding pagid no sa aton nga lucky winner
unang winner ni Kagina sa 1 to Panalo Part 21 promo, si Juan Cortez. Ara na, no? Kag-ara naman ang aton nga awarding queen, si Bumbo Gracelyn Lubaton. Okay na. Bumbo Gracelyn, please come in. Bumbo Gracelyn. Okay. Sa piyak nga linya, Bumbo Gracelyn, please come in. Daw hindi makasulod ang audio, no? Sa Studio B, si Bumbo Gracelyn Lubaton sa paghatag na karon sa premyo sa aton nga lucky winner sa 1 to Panalo Part 21 promo. Bumbo Gracelyn, please come in. Okay. Sige. Balikan nato na biliwat, no? Sa aton pagid nga ikaduha nga winner, no, gina-remind ka lang si April Lynn Lamada, no, ang aton nga second winner, gina-remind man naton basi maglapaw ka sa 6 hour. Balikan naton si Bumbo Grace. Okay na to. Bumbo Grace, Gracelyn, please come in. Bumbo Grace. Bumbudan. Okay, go ahead. Bumbudan live kita sa buong sa Studio B. Kakaupod ko ng aton nga winner sa 1 to Panalo Part 21 promo, si Ma'am Joan Cortez, no? Taga-din kagay, ma'am? Taga-Talisay. Taga-Talisay City. Lapit-lapit lang rin sa aton sa Bacolod, no? Kag anytime, pwede ka di ka bisita, makahulog sa imong nga entry. So ano gani, ma'am, nga oras? Kagin lawag? Alas 8. Okay. So, mamadan na kay ti naka-abot gid si Mami for pa maglaps, no? Ang 6 hours kag ma-forfeit ang iya sini nga premyo. Ano aton nga purchase? Silver Swan. Okay. Galoto ka, ma'am? Wala. Hindi ko balo. Hello, pero alam sa balay nyo ang Silver Swan. Si nanay mo guro galoto? Oo. Okay. Tika pala sa nanay mo nga nagdaog ka? Why? Okay, man. Surprise ko sa karon. Pila lang edad to, ma'am? 17. Oh, 17. Eskwela pa ta? Oo. Ano nga year? Grade 10. Grade 10. Dara man lang sa Talisay. Okay. Mayo kay ti bamudan ang aton mga estudyante ga intra sa aton nga pa promo, no? Ga eskwela, ga pangita pagid sa mamagi nga makabulig sa aton nga mga or sa ila nga mga ginikanan. Nakilapit mo lang dadi, hindi na magpa ano pa. Padugay-dugay pa katulad di ka maghulog sa imong nga entry. So, ari imo premyo, magabaton ka sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack, no? Puno ni siya sa kabalde sang Orocan. So, anong tanong mo sa 500 pesos, Ma'am Joanne? Bugas. Tayo pilang kilo na bakal nyo? 40. Na 40. Sa 500, di. Para ibutay hatag mo, 200 or 300 sa bugas. Tapos 300 sa mga purchase, no? Para nga maka-entra kapag iliwat. Bugas lang? Sudan. Kasi bugas, imo ka nun, ha? Dagi na tig-ang pa na. Kasi wala. Sige, Ihatagtan na mamadan ang premyo ni Ma'am Joanne. Iumlad yung mga kamot, ma'am. Maisip kita, ha? Okay. Pari na yung premyo. Unang hatag! 100. Ikaduha! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400. Kag ang ikalima nga hatag! 500. Okay. Yari na imong nga balde sa Orocan. Medyo mabugat na siya. Kaya mo ni dadaan? May upod ka? Why? Ay, sige, kaya mo niya. Sige. Ano ma'am, bata ma'am? Nagapasalamat ko sa Bumbo Radio kaya ko ang nagabutan. May bakal na ko bugas. Wow, oo. Patente may bugas. Bala na, sudan mo ulit yan, no? Sige, pangagdabi ang iban pa nga wala ka intra. Nga mag-intra naman sila. Hulog man ka mo para kadaog ka ba? Oo, para may pang Christmas sila, no? Okay, thank you. Okay, congratulations again. Kag Basta Radyo! Bombo! Okay, nay, how? Again. Basta Radyo! Bombo!
Okay. One. Okay. Mama sige. Dan. Yes, sa matang tagdaog ta. Live diri sa Studio B. Ini si Bongo Grace na batang para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Una naton nga winners subong adlaw para sa aton nga 1 to panalo part 21 promo. Sa aton nga pagbalik mga kabayan, mangin kaupo naton si Anay Governor Lito Coscoluela. Ini may kantanan sa sining Maharlika Wealth Fund ang ginadusok karon sa Kongreso. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay Soto, 36 minutos na kaligid sa taglang alauna. Yari na sa piyakalinya ang anay gobernador sa probinsya sa Negros Occidental kay karon Provincial Consultant on Energy and Environmental Concerns. Si anay Governor Lito Cosculuela sa piyakalinya. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel. Mayong hapon, Stanan. Aha. Ano sir ang ibong mapahayag sa sining do ginakakulbaan sa tanan bisan ako nakulbaan sini mo? Ining Maharlika Wealth Fund, sir. Well, una sa tanan, personal opinion ko niya. Ang akon paglantaw ang propose nga usaron ang pondo sa GSIS kag SSS morally kag legally improper. But silman immoral kag legal. Ang rason kay tungod nga sa lahi nga naghatag sa GSIS nabutang dira nga hindi pwede mausar ang contribution sa mga membro for any other purposes other than what is stated sa inalayi. But silingon, hindi ni siya pwede makuha sa lain nga ahensya sa gobyerno pareho sang Maharlika Sovereign Fund. Kag usaron niya for investing in other purposes kag tapos usaron ang pondo for something else, no? So morally hindi man siya proper kay pondo iniya gina-contribute sang empleyado. Pila ka tuig mga obra sa gobyerno kung sa SSS, pila ka tuig nga obra mo sa korporasyon, may kada bulan may ara ka contribution nga ginahawid sa sweldo mo. Tapos kuhaon sang sini nga sovereign fund kag kun mapirdi ina, kung mamirdi ang investment, sino mauli sa imo retirement fund? But silingon, masyado ini karisgado. It's a highly risky proposition, especially sa isa ka nasyon na nagapamigat. No? So sa dirihan, angay hindi na niya pagdayunon. Kung ang kuhaan nila pundo, ang GSIS kag SSS fund. Okay? Amo man na ang sa Land Bank kag Development Bank of the Philippines. May mga pundo ini sila nga masiling na ining daw standby fund na. Why man na ginaubos kada tuig mo? May ara ina sila sang investment committees man nga masyado na kadugay gina-estudyohan kundi ang pondo para nga magtubo ang balor sa pondo. Kaintindi sila iyan ang ginatawag na investment fund. Kag hindi niya pwede nga i-pulpilang kwaon sila kag
lain man nga grupo no. Mhm. So though bisan imo lang ang taon assuming nga maayong nakuha mo ni sa Land Bank sa Development Bank of the Philippines. So usik simpo na ginaubra naman sa Land Bank ng DBP na kambyuhan mo pa di man. Mhm. No? So amo nang unang nga mga importante nga rason ang pundo nga kinapropose nila paon taong paglantaw hindi pwede. Okay. But there are other reasons, no? May ang kita sa ginatawag na financial na aspect. Number one, kapamigado ang Pilipinas. Hindi sovereign fund na ginatawag. Kung ini siya programa sa mga manggaranon na mga nasyon. Nga may ginatawag kitang daw na windfall funds from butang mo from mining, from oil exports, from dollar deposits, etc. Kaya kasarang mag-set aside sini nga mga revenues kag na-invest in mga investable funds, no? Why kita sa muna nga windfall revenues nga pwede mapain kag mausar for investment. So kay kita kuhaan nga iba nga pundo. So busilingon gusto ta mag-giro at mamanggaranon man, pero pigado kita. No? So amo na ang financial aspect daw medyo masiling kita ibutang nyo ya ang Pilipinas sa alang-alang. Okay? Now ang ang risgo. Why kita kabalo ya kung ano ya ang kapasidad sa mapungko dira sa Maharlika nga ina. Kung whether ka-intindi sila sang hampang sang investments. Kag sa matuod lang, ibutang mo the chairman of the board, ang presidente ka subong, gaway man ni sa iya kalibutan kung ano ini nga hampang. Why siya sa educational background, why experience, why training, butang mo siya na chairman, paano niya ma-orchestrate ang proper investment of the funds as chairman of the board kung hindi siya ka-intindi siningampang. No? Masiling ka kung tani na huya-huya man sila juta, hindi na lang yung pagbutang ngalan sa presidente. The president can exercise his oversight function. Itinabutang man na dahil sa proposed bill nga masubmit man sa regular reports sa opisina sa presidente mo. So, pwede niya ma-exercise ang presidente oversight. But he cannot be the chairman of the board and be engaged in the management of the fund. He has no competence sa tuod lang istorya. No? Hello, sir. And then, ang politika, bumbo din yan. Ang mga members of the board, tuod matuod, mahalin niya sa GSIS, sa SSS, sa Land Bank, sa DBP. But the members of the board are presidential appointees. But silingon, mahapos sundan politika. Of course, we have seen examples in other parts of the world na sinudlan sang politika na guba ang investment program. No? Okay. So, ang politika is a big factor. Kag that will also lead us to the other concern, ang possibility sang corruption. So, bukilingon, kung ini nga aspetong aton lang taon, ang dako na question naman kung kita may kwarta, nga kasarang kita magbutang sa isa ka sovereign fund for investment. Gusto mo ihan isalig sa muling plastada? Ako ya personally, hindi ko ya katag sang salig sa amuning nga sitwasyon. Budlan Why kita sang seguridad nga kung mamirdi na maulian ang pundo sa mga deposit sa mga pobre nga mga retirees. Di ba lang? Hello, sir.
Kasi ako ya gani personally, ginakulbahan kay basi pag-retire ko, wala na ko sang kuha nga pensyon. Amo gani, no? And may naging bring up mo ni Bongo Daniel, no? Oo. Kung mo lang tawon ang comparative performance ng GSIS, no? Sang tiyempo ni President Pinoy Aquino. May, kung hindi ko magsala, ang net worth sang GSIS, ang tiyempo ni Pinoy, daw 900 plus billion pesos. Kanina ha, net worth. But silingon ng tanan nga liability sa iya total assets. No? Sa subong niya, lang tawabla ang financial statements ng GSIS, ginakulang na pundo na merde. Nagapamerde, kag daw kadako na sang question karon hasta san o masustener sang GSIS ang pagbayad sang retirement sang mga retirees sa gobyerno kung hindi nila pasakaon ang premiums. So, but ang ahensya nga nagapamigado o nagapamirde, buhinan mo pa sang pundo, di maano na lang ni karon. Insakto na ang imo, Bongo Daniel. Whether you are GSIS government or SSS private, kulbaan ka gid sini basi mag-retire ka, why kakwaon. Amugid, oo. Hello, so, sir. kapudlay nga sitwasyon. Oo. Hello, sir. Pero ano ang imo nga mapayag sini kay ang target nila nga mapasar gini sa lower house antes pa man mag-Christmas break? Sa akong paglantaw, number one, naka-issue na gani ko statement sa Facebook. Simpo na ni nga manawagan kita sa atong mga kongresista. Simpo na ni mabalanta kung nanugid kolor nila, no? Whether ang ila tawag sini intention is to represent us, kita nga mga butante, ang ila constituents, or whether ang ila loyalty ara lang sa administrasyon. No? But silingon, gusto ko ay paibalo sa kongresista nga ang inyo during political future will be at stake. Posible nga masiling ka mo, ay manakaso, madaog makamigyapon. Una, no? Pero one of these days, basi bra, kada tulok, kada tubang nyo sa inyo butante, ang mabatian yung hambal, mo kung ginano niyo man tuyaman, huwag makamumahuya. Diba? So, panawagan kita sa atong kongresista, palihog, paminsaran yung anay mayo. There is no desperate need or urgent need for setting up this sovereign fund. Wala gid, no? There is no value added nga mahatag nila sa subong nga makabuli sa sitwasyon sa Pilipinas nga sa kuhon istudyohan na anay mayo pangitaan lain nga pundo hindi lang pagilabtan ang aton nga retirement funds kag hindi man pagilabtan ang land bank kag DBP kay kabalo na sila sa ilang negosyo. So butsilingon pangita kamulain nga pundo hindi kita makasiliglan ng sobra sa aton kinahanglan. Dito sa Sumbonga, kung kita sa utang, ang debt to equity, debt to GDP ratio, pulti kataas, kada ko utang tabot siling sa aton kapasidad magkita sa revenues. So, the times do not say nga maayo ini nga simpo para mag-set up sang isa kang maharlika sovereign fund. Bad idea. Okay, sige. Sir, daw kadami pag dinidiskusyonan, galing kay daw kulabos gi ako isang oras subong. Salamat gid sa imong oras, sir. Kay bay hapon sa liwat. Sige, Bongo Daniel. Bay hapon man sa Si former Governor Lito Coscolluela, perti ang kabalaka ni anay Governor Lito Coscolluela sa sining ginaduso nga Maharlika Wealth Fund.
Kapin pa kay kuhaon ang pundo sa SSS kag GSIS, Land Bank kag DBP. Ano ang assurance ang gobyerno nga mapauswag ang ining investment? Kaya, kuhanin mo, kaangay nga nagasugal kita. Imagine nyo ang kwarta nga ara na dira, igambol nato niya kay tipuno nato ni kay ma-invest kita, kag wala man gani nabutang kung ano gid nga particular investment. Ang imoon sang ang ipunduhan sang gobyerno, tinali karon niya kung magkalawagtang na ang investment sang gobyerno karon. Kay ang GSIS gani nagkakuyango na subong. Isisis, I just don't know kay kung ano na nga pundo dira. Basi pag-abot ang panahon sa uli nga mga generasyon kaluluoy nga pag-retire na sa kuhaon nga retirement. 10 minutos banwa ang nabiling kamagandangan kita sa tagnay nga alas 2. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Daligin lang kay nga gawong kung anay naman na banwa. No, kanami ni diskusyonan ang sugpunan ta ni buwasa. Diskusyonan ta ning Commonwealth Maharlika Wealth Fund. Sige. Ari kita anay mga kabayan karon sa aton nga Christmas around the world. No? Kag karon magakadto kita sa Kingdom of Thailand, historically known as Siam, Southeast Asia. Kag mangin kaupod man naton karon dugay-dugay si Miss Gladys Pinuela aka Alexandra, ano ni pag-pronounce ni Alexandra Bicol? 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 Alexandra Nicole na kay Nicole. Pero letter B, no? Alexandra Nicole sa iya nga Facebook sa Bangkok. Okay? Sige, Abing. Standby. Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, dahil lapit na gid ang tinion. Yari naman kita karon mga kabumbo sa aton pagpanglugayawon sa pila ka party sa kalibutan, agud liwat naman naton hibaluon kung paano man sila mag-celebrate sang Pasko. Subong adlaw 20 dias na lamang ang nabilin kag Christmas na. Kadto naman kita sa isa ka pungsod nga historically ginatawag Siam o kung amo na karon ang Kingdom of Thailand sa Southeast Asia. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan. Pamaskwa mo. Kagdugay-dugay mangin kaupod naton ang isa ka taga Bacolod nga nagatrabaho na dito karon sa Bangkok, nga amo ang capital kag largest city sang pungsod Thailand, si Miss Gladys Pinuela. Kaupod man naton diri sang una sa Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, nakibalo-bala kamo nga apisar nga mayoriya sa mga pumuluyo sa Thailand Buddhism ang ila pagtuluhan kag nagapangadua pa ang Islam. Sa gihapon tuman ka madinuagon ang holiday season diri. Ang Thailand nga mayara karon sang 69.6 million nga populasyon kag ang ila official language nga mo ang Thai, kag ginapamunuan sila sang monarch. Ukon ang hari nga si Vajiralongkorn, ukon si Rama X kag Prime Minister nga si Prayut Chan-o-cha. Sa kabugusan, mga kabombo, 1.13% lamang ang mga Kristiyano sa Thailand. Apang masadya sa gyapon ang selebrasyon diri. Nga madamo man ang makitaan nga mga colorful Christmas decorations sa palibot ilabi na gid sa mga shopping centers kag malls. Mismo sa hotels, ang mga empleyado diri nagasuksok sang Christmas hats. May mga dalagko nga mga Christmas trees kag ang mga Thai children babatian nga nagakinanta sang ambanon nga
Jingle bells, jingle all the way. Putsilingon nga ang mga Buddhist ang nag-enjoy man sang Christmas holiday dito sa Thailand. Pila sa mga ginahanda nga Thai menu sa tion sang Pasko amo ang Thai turkey, meatballs, Thai satay, chicken skewers. Ini sila ang nag-tinamyawanay sa lingwahe nga Thai Suksanwan Kritmaat. Sa mga bata, It means Happy Christmas. ang panganan nga balak nun. Sa langit may mga bituon, daw yung sang dalang. This time mga kabyanan, mangin kaupo na naton sa piyag nga linya si Miss Gladys Penuela dito sa Thailand. Miss Gladys, mayong hapon. Hello, may hapon. Bombo Daniel, Lecciones, how are you? Kumusta? Okay lang, long time no see daw wagig kasihas na subong. Ikaw yan doon nagagwapo ka, ha? Ay, siyempre, ang suli mo, samtang nag-edad, doon nagahubin kang nagagwapo pagin. Amo na sili nga daw wine. Nagadugay, Taga sa Buruso. Anyway, Miss Gladys, kumusta dira sa Thailand? Well, okay lang, okay gid, maayo kay na dakpan nyo ko, kay it's holiday subong diri sa Thailand, Bombo Daniel. Holiday, it's King's Bumibol's birthday, at the same time, kwan siya Father's Day. Okay. Yeah, so mo na nadakpan nyo ko this bong may klase, kaya mo nga tayo may klase, kung hindi holiday, may klase. Di may lang kay holiday subong, so ari ko sa apartment. Ari Okay. nagid ko di. Doon din ako siguro, Miss Gladys, mamangkot kung kumusta yung sitwasyon mo dira, kay makita man sa mo itsura nga kung nagisiling ka ginasa, kung nga nagagwapo, ikaw ya, mintinado ka ng pagkagwapa siguro. Well, happy lang diri ito ka nami di siya nami diri nga lugar. Ang cost of living barato. Kag katawhay, even ang transportation, makasakay ka pa sa bus sa rate nga like 8 baht. Imagine, ang chai is yes. Tayo na, katay na. So yeah, makasakay ka sa bus at 8 baht. 7 baht, makasakay ka pa ya, 10 baht. Tidira sa aton pilang transportation, I heard ka mahal. Diri sa Bacolod, kung makabati ka guro kung tagpilang pliti, diri ikaw ang maglilibat. Amo gani nga kisa, gusto ko magpuli do, hindi na lang anay, kaya ma-stress ko. Anyway, kumusta ang Christmas dira subong? I understand nga dira sa Thailand, do kagamay man lang siguro 1% sa mga Kristiyano dira. Okay. Actually, Bombo Daniel, ang Thailand composed of 90% Buddhist gidya. Okay? And 10% Christian. Okay? So maybe ang mga Christian nga ginatawag tati mga ari diri nga mga langyaw man, and at the same time ang mga Thai nga nakabana kag nakaasawa sang mga expats. Okay. Yes, so but 10% lang gid. But it's so amazing ha. Kay bisan 90% Buddhist, amazing. Gina-embrace nila ang Christmas. No feeling mo, kunwari ka di sila mo ay antay gali may Christmas. No. They don't even declare 25 as holiday. Kaya wala na sila gapati. Pero gina-celebrate nila. Okay? Yes, gina-celebrate nila nga siguro masiling ko it's business side. Kaya nga damo this is a tourist destination. Shall I say, di ba? So damo mga expats diri nga hindi gusto mag-Christmas sa ilang nga lugar, diri sa Thailand. Kaya diri aside nga barato, para lain naman, lain nga culture bala. Tapos since nga muna negosyo, even sa mga malls magkadto ka, nadekurahan na tanan sang Christmas nga dumakasilig ka nga ay ga-celebrate gali ang Thailand Christmas, wala na sila Christmas. Pero gina-embrace, yes, exactly. Bali business side na ya ang pag-celebrate nila. Yes. And even in schools kami na dekurahan na tanan na palibot puro Christmas, kay may mga activity kami, may ala kami Christmas show para sa mga bata. Okay. Yes. So bali, pero nag-greet man sila gyapon sang Merry Christmas or Happy Christmas? Yes. Normal tanan do ga Christmas gid do ga pati gani sila. Mama sila hi Merry Christmas teacher. Merry Christmas. Even in the malls they greet the customer, Merry Christmas. Gapon na kabalo.
celebrate. Pero nagatag man sila sang gift or nagabato man sila sang gift kay tungod nga Christmas? Yes, may ara. May ara kay kami sa school, may ara man gani kami do ginap siling Christmas party. Do year end yung Christmas party. Gahatag gifts, may mga raffle. So gina-celebrate gid ang Christmas. Nga for them without believing in it na may Christmas, basta ma-Merry Christmas sila. So kakailan siguro sa mga Valentines, sa mga nga okasyon? Mga Valentines ara not so much pero in Christmas going to may countdown na mo going to New Year na ara ka na basta mag New Year na inay may countdown gani sa mga hotels sa mga beaches manami mag New Year ka sa beach kay may fireworks kag ginakuan gid may countdown gid atuto dito tanan gid sa mga foreigners. Bali ang ilang New Year is December 31 man sa yato ang gabi. Yes. Oo. Kay puno ang mga hotels, puno ang mga beaches, kay may countdown gani, may fireworks. Okay. I was there. Pero wala sila diri sa Pilipinas sabi Miss Gladys, duwa ang New Year diri subong. Ang New Year gid nga naton nga New Year nga December 31 sa yato ang gabi. Kag subong man ang Chinese New Year dira sa Thailand. Ang Chinese New Year kay may mga Chinese man diri do gina-celebrate man na. Pero may klase gyapon kag ano lang, may mga activities lang siya. But not so much may ara man nga mga parts nga gina-celebrate gid na, but not so much gid sa New Year nga countdown gid nga on the 31st midnight ana countdown ginaya. Boom na dayon yung mga fireworks. May mga promo sa mga hotels, may sa mga fine dining, may Christmas buffet, may lunch, may dinner. So kompleto. Nga amo ganin sila kung tanawon mo, may Christmas gid sila pero basta wala na sila party. Okay. Yes. So hindi mo ma-miss diri ang Pilipinas kay the same celebration man gina-experience mo dira. Oo, kay ti Asian country man ini. Asian man lang di siya nga kwan. Part man sang Asian. Amo man lang gyapon galing kay ti diri ha kung ako ipa-compare. Nang do ka kamagaan sang life diri. Kay damo ko mga upod actually nagpululi iba nag for good iba nagbakasyon. Gusto na magbalik ang mga feedback. Ay, kamahal pag tapak pa lang sa airport, pag bakal bisan mineral water. Ay, mga mahal. Ang iba nga nag-for good gusto magbalalik. Kaya kamublay ko na sa mga buhay, puro mahal tanan, bisa magdiin ka lang makadto. Amo na basta namin, we're talking of Christmas, no? Siyempre may mga fruits. Inagani mo Daniel ang grapes, bala? Ang grapes, di ba, kasagaran, makakaon, tas na ako natas Pilipinas, kay kamahal. Christmas lang di ba? New Year, kay mahal mo. Pero diri sa Thailand, bisan everyday ka magkaon, kadamo na, it's only 50 baht or less than 50 baht, makakaon ka na, gapunga ka na sa kaon. Equivalent sa atin nga piso, pila na? Siguro mga butang mga 80. Okay. Brato kayo Yes. Kaya diri subong datag 300 na blang kilo mo. Ay, sus. Diri bisan everyday, gani magkaon, pwede gid. Sa 80 pesos, equivalent sa Pinas. Okay, sige. Kung ikaw mag-istorya partida sa Thailand, buwas gusto ko na magkanto da Okay, ang life diri, even ang mga condos, pwede ka maka-condominium at the amount of only like 6,000 baht with all the amenities. But of course, it depends sa area ha. Ang akon nga area is still part of Bangkok. Pero dead end siya sa Bangkok. Ang cost of living diri mas barato pagid. Kay you can stay in a condominium at the rate of like 6,000 baht. More or less ato na sa butang ta 7,000 or 8,000 something. Pero barato lang siya gyapon with all the amenities. Kag kahayahay lang niya Basta ka okay gid. Sige. Okay. Miss Gladys, lastly ang imong greeting sa aton nga sa imong mga himata diri sa Pilipinas. Okay, so, gina-greet. Hindi ko mag-greet sa Merry Christmas kasi wala kami ga-celebrate na. Naman may religion, di ba? Iglesia ko. So, ano na lang. Yes. That's why just na lang ita picturing. Kung wala ko pictures sa mga Santa Claus na. Hindi na pwede sa mon. Okay, ano na lang, hello, kumusta?
sa tanan nga mga himata ko dira, ang akong mami, akong sister, nga sila na nabilinda, mga friends, mga classmates ko da, and of course mga kabombo. Na-miss ko gid ang bombo. Sige lang magpuli ko makadto ko da kay na-miss ko gid. That's my home for 9 years. So hindi na maligar nga part na sang kabuhi ko where I am right now. Aha. Sige, Miss Gladys, salamat gid sa imo nga oras sa pag-share. Yes. Sa imo nga mga Salamat. experience dira kag mayong hapon sa liwat. Sige, mayang hapon, basta radio, bombo. Ara gyapon ang pagkabumbo Gladys niya. 5 minutos manwa ang nakaligada sa tagna nga alas 2 sa biyatong aton nga nangin kaupod karon sa aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Size minutos ang nagaligid sa tagna nga alas 2, overtime kita katama kaya tungod sa sining pag-accommodate naton sa tanan nga mga dapat nga mabatian sa aton nga mga maukod nga matag palamati. Damo gid naga-react sa sining Maharlika Wealth Fund. Ilabi na gid ang mga SSS members kag GSIS members. Kakululbaan gikatama. Sino man abi ang hindi makulbaan siniman, no? May duwa na kita ka congressman nga gina-contact nga mga kakuan sa ilang statement pero wala gid nag-reply why gid sang feedback sa aton diri sa mga amo sini tani nga mga issue nga may mga crucial katama ang papel sang aton nga mga congressmen sa aton nga mga lawmakers amo gini ang time nga dapat mabatian ang inyong nga tingog kay kung hindi mabatian ang inyong nga tingog ang impression sila sa mga katawhan nga nangin talawit kamo no. Di para nga mangin miisog dapat nga may tingog gid nga magagawa para nga mahibaluan nato ng inyong pananawan sa siniyang crucial nga issue ay ning crucial nga pagduso sa Maharlika Wealth Fund nga magagamit sa nga pundo gikan sa GSIS, SSS, DBP kag Land Bank. Updanay na makita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinai, In Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa taknang 2:00 sa hapon. Mga kabombo, welcome din sa atong palatuntunan kahapon lamang
Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para naman sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, Uy, pet sa 5 na kita sa bulan sang Disyembre, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mga kabombo, pila na lamang kaadlaw na bilin. Kag inupdanay na kita, mga kabombo, together with our dearest families and friends. Mayara na lamang kita sang 20 days to go before Christmas, mga kabombo. Dali na lang gid, no? Kamusta ang preparasyon man? Sige. Since nga 20 days to go before Christmas, no, ang aton sini mga pinalangga nga matag palamati, aton si Masuki na nagaamat-amat na, no? Especially ang pagpamakal sa mga lulutuon para nga hindi mangin biktima sa ginatuwag nga Christmas rush. Insakto ginaiya, mga kabombo. Agod nga tanan kita iya mag-enjoy kag hindi kita siling bala mabiktima sang Christmas rush nga ginatuwag kay sa subong nga panahon gaw kaanugid kag sa subong pa nga daan gutok na, mga kabombo, no, ang mga malls. Ti daw na ginaano mo gina-enjoy subong nga daw pwede na kita iya makakulukad to sa mga malls, sa mga department stores. Pero let us always remember sa gihapon na aton siniya nga health, aton siniya nga ikaing lawas, kay wala pagid man yan na hambal nga wala na ang aton sini nga pandemic under pandemic kita sa gihapon sang aton siniya ginakahadlukan nga virus, mga kabombo, no? Ang COVID-19 virus sa gihapon nang magasuksok lang kita sa aton si face mask kag as much as possible hindi magtinel sa sulod sang isa ka lugar nga serado, no, kag damo tawo. Sa gihapon na aton sini nga health ang aton si abligan, since our health is our wealth always. Remember, mga kabombo. Okay na kita dira nung aton sining mga dear listeners sa aton si mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki. Antes man sa tanan, ari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga listeners diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag produkto ini sa aton sining Bombo Music Festival 2016 ang ambahanon nga ginatiguluhan kanami gid, no? Soulful man kag base ini sa iya siniya nga ang lyrics base sa eksperyensya man, no, sang tagsulat kag tag-amba sini. Yari, mga kabombo, ang ambahanon, I Need Your Love. Nag-inspire sa ako ni sa pag-kubra. Paglakat sa nga ako nga misis sa Saudi. Ang ako na youngest is 3 years old. Kag nag-inspire sa ako nga makumubra ako sa kanta. Almost 11 years, wala kami nag-bulagay, danay kami. Para ginisa akong pamilya sa mother's side, sa father's side, sa Tipatilio, family sa Alamo, and most especially sa Aculado. Sa ako mga friends, especially kay Romel Chu, isa ginag-convince ako nga mag-ubra siya, kag-arrange ni siya ni Saldi Evangelista. My day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment
of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. This love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. Cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Bao kataho mga kabombo, no? Ang bahanon, I need your love. Kinahanglan ko ang imo sini nga paghigugma. Ang ining paghigugma, very basic gid sa ato, no? Well, physically, ang basic needs naton pagkaon, tubig, ang aton sini mga panapton, mga kabombo, no? Ang aton sini nga ginahaklo nga hangin, as much as possible, press ka nga hangin. Pero sa subong do ka polluted na gid, no? Kung kaisa ay amuning kung kisa nga ang may mga asthma bala, kung may mga ano kitkaw dira, may mga balatian sa lungs, no? Kung parte sa mga balatian sa lungs, mga kabombo, ang paghahambalan na kaisa mo ng problema, pero amo na isa sa aton sa basic needs, no? Paghaklo sang preska nga hangin. Pero ang isa pagid nga basic need naton, mga kabombo, in order for us to exist sa sinang kalibutan, nga may ginatawag nga inspirasyon, amo ang paghigugma. There are so many kinds of love, mga kabombo, no? Ang paghigugma naton sa isig kapareho naton, ang paghigugma sang magpartners, no? Sang magnobyuhanay, mag-asawahay, mga kabombo, ang paghigugma ni tatay kag ni nanay sa isa ka isa, ang paghigugma sang most of all, ang paghigugma sang Dios para sa aton nga mga tao, kag amo na iyang genuine kind of love. Inaiya hindi na ginaiya matupungan, mga kabombo, ang inang paghigugma nga na sang Dios sa aton, because that is the very basic, or amo ina ang ginsuguran gid sang tanan, ang pagigugma sang Dios para sa aton. So we really need our each other's love, no? Ang paghigugma kung ipangibabaw lang, mga kabombo, no? Ang paghigugma kung sa karon ipangibabaw lang, kag when we say proliferation of not for anything else but the proliferation of love, no? Kaysa ang may nagaano mo, may paglapta kag pagduging pa sa iban,
ng mga illegal nga druga, etc. etc. Ti amo niyang makapalain sa aton. But if we proliferate sa ginatawag gugma, ti nami ang iya siniyang epekto sa aton tanan-tanan. Ipangibabaw ang gugma. So indeed, no, each of us, we really need each of us sa ginatawag love. Sunod pa kay Sir Albert D. Acolado, ang composer and singer at the same time sa ambahanon I Need Your Love, produkto sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo. Ginapabugal tagi, no? Oy, by the way, ang isa sa aton siniyang pinalangga, gid nga tagpalamati o avid listener ginaton mga kabombo, ariho, si Lola, ang aton siniyang avid listener, no? Si Lola, dali lang gid, nalipat ko sang ngalan ni Lola, bala mo. Ang aton sininga avid listener, ari ay ho, dali lang gid. Kay Bombo Carla, to mo. Naga-celebrate siya subong sa iya siniyang 90 plus nga birthday. Mga kabombo, no? Grabe ang birthday ni Lola, ho. Ari siya mga kabombo. Si Lola Elisa Escalona, 95th birthday, subong nga adlaw, no? Diri sa may Mandalagan, Bacolod City. Ti ginagreet kagid Lola Elisa Escalona, no? She is celebrating today her 95th birthday. Wow, grabe, no? Si Lola Elisa Escalona. Greetings coming from all of your apos. Ag-apos sa tuhod dira sa may syudad Santa Teresa. Of course, upod na diri si Bombo Carla Defensor Lola, no? Ginagreet kagid ni Bombo Carla. Kay si Lola Elisa Escalona, bao gina-look forward niya ang aton si Bombo Christmas countdown. Kay ti sana siling ko na ang pagka-positibo, bala? Ang positive spirit of the so-called Christmas. Once gani nga magbombo Christmas countdown na kita mga kabombo, no? Ang aton sininga intro, ang aton si pag-remind pila na lamang kaadlaw na bilin kag Christmas ta. Kundi kanami sa aton si pamatsyag bisan ano pa ang nagakatabo sa palibot, no? We're looking forward for that particular day. That is why nga ti early pa kita iya nga naga-bombo Radio Philippines Christmas Countdown. How much more sa nagsugod ang bulan sa Disyembre, mga kabombo, no? Isubong December 5, we have only 20 days to go before Christmas. Bao, nagaudyak kid ang aton siya birthday girl, ho? Kaya nabantayan niya gina aton siya bombo Christmas countdown. Lola Elisa Escalona, no? She's celebrating now her 95th birthday. Wow, grabe, no? Grabe nga regalo halin sa kahitaasa, no? Palangga gid si Lola. She is indeed an earth angel, no? Grabe ang ang extension na ginhatag sa kay Lola Elisa Escalona, ay ho. So happy birthday Lola diri sa may Barangay Mandalagan, Bacolod City. Greetings coming from your family and friends, especially your apos sa Talisay City upod na sa kay Bombo Carla May Defensor. Ginabantayan niya ginang aton sa Christmas countdown ni Lola Elisa Escalona, ho, no? 95th birthday today. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00. By the way, since we're talking about Christmas, bala, kung kaisa sa nasiling na naton, agad nga hindi bala kita ginatuwag bala nga ti. Kung hindi kita pa kapreparar, biktimagi kita sa Christmas rush, no? Kag hindi na tama kapanumdum nga, kung magbakal kita, kinanglang gali, isa sa mga tips sa pagpamakal, no? Sa pagpamalaklon, sa sining Christmas naton mga kabombo, no? Ang kinanglan ipabutang tagi sa aton si panguna-una, magatipid kita mga kabombo kay sa subong mayriya sa aton ang no? Kalabanan na daw hawot-hawot bala, pero may ara gid sa gyapon budget, no? Taangay kaina gani sa kay former Bombo Gladys Penuela, ang a special guest ni Bombo Daniel Acciones sa Bombohanin sa Udto, ang aton si Bombo International News Correspondent, live and direct dito sa Bangkok, Thailand. Nag-share siya sang Christmas sceneries, no? Christmas celebration sa may Thailand, mga kabombo. Although ang ties majority sa ila, Buddhism ang ila siniiya nga pagtuluhan. Pero gina-embrace nila ang Paskwa, mga kabombo, no?
Especially ga-enjoy sila mga kabataan nga daw haton sa pagkanta sang Jingle Bells, Jingle all the way. Nagakanta sang Jingle Bells kag ang mga Thais, mga kabombo, no, naga-enjoy sa mga Christmas decorations all over their places, no, sa malls, sa mga shopping areas. Grabe, no, may mga Christmas trees dalalagko pa kag very colorful, no, ang scenery dito iya sa may Thailand, mga kabombo. Sige, pasalamat kita sa kay former Bombo Gladys Penuela na upod ta diri sang una sa may Bombo Radyo Bacolod. Kanami ito sa iya siniya, kanami isang chika nila ni Bombo Daniel kay ti ururupod kami na di sang una mo, no? At least bisan amo na gali iya, bisan mga more or less 1% or 10% ang kadamuon sa mga Kristiyano dito sa may Thailand sa gihapon niya ti ang mga Thais, no, okay lang sa ilaya mag-feel sa ginatawag nga holiday season. Although nga ti wala sila nagapati kay lain ila sini nga pagtuluhan, no. So amo na kinahanglan ang aton sini iya nga pag-celebra sang Christmas. Feel naton sa gihapon. Pero aton dumdumon bala sa nagilapit nga Noche Buena ang aton sini nga Christmas bala nga pagkatipid, no? Dapat ginaton dumdumon. Isa sa mga tipid tips kaysa karon grabe gid ang all-time high inflation rate naton mga kabombo diri sa Pilipinas. Ang mga presyo nagatalalaas na, no? Ang mga Noche Buena items nagatalalaas na. So kabudlay sa aton nga mangin in festive mood bala bangon sang kapigadon kag pagtalalaas sa mga sa mga paprasyo sa mga balaklo naton. Pero sa gihapon, no, makasave kita gihapon sang aton siniiyang pagpamalaklo, no, ara lang na sa aton, no. Diskarte ta lang na iya mga kabombo agud nga ang aton sini nga tipid tips bala para nga makatipid kita sa gihapon, hindi kita ya magpinagusto. Kinahanglan ang una gid ang humuon ta. First tipid tip naton, kinahanglan planuhon gid naton ang aton sini nga Noche Buena budget, no? Ang planuhon naton ang aton si menu kag ang aton sini nga shopping list, no? Kinahanglan ara na i-checklist. Isa-isahon hindi magpinagusto. Okay? Hindi kita magpinagusto agud nga makatipid kita sa gihapon kay kinahanglan ginaton nya nga huluhugto ng aton sini iya nga paha. Kaysa subo nga panahon, grabe gid mo, no, nagatalalaas ang mga presyo, mga kabombo. So para nga hindi kita matamaan, no, hindi kita magpinagusto, number 1 tip naton sa inyo before ako magbuya sa pila ka mga panumdom. Ang aton sini nga number 1 tip, planuhan gid naton ang aton sini nga Noche Buena budget. Pila pagkatapos na planuhan, pila gid bala ang dalon ko kada adlaw amat-amaton ko pilagid ang budget naton para sa aton sa Noche Buena sa mga menus naton kag sa mga shopping list, mga gifts, pilagid bala. Kag dra ka lang, stick ka lang dira ya. Although mabulubudlay pero dra ka lang, stick ka lang dira para nga hindi ka magpinagusto, para nga pag-abot sa New Year may ara pa kag pagka New Year jutay aton utang. No, nakatipid pa kita. Okay? Magamay nga pampa good vibes ni Miss Jazz. Ang una naton nga tipid tip for Christmas, tipid tips naton mga kabombo, plan our Noche Buena budget, plan our menu, plan our shopping list, agod nga hindi kita magpinagusto sa pagpamakal ko kay isa, ara ka na sa area sa may department store balabo. Doon nagayam-yam ka, no, ti ang imo siniya nga balaklon, perti na ya ka sobrana, kaya ti hala, kwa lang di wala to. Pero dapat ginaton nga, i-determine ginaton kung pila lamang ang budget ta, no, kag dira kita maplano, hindi na kita magpagusto pa. Sa mga may kwarta, go ahead, huwag gina problema sa mga manggarano, no, huwag gina problema. Ang problema lang ya ari sa aton, nga hawot-hawot ang aton budget. So we have to make budget and so that for us to make tipid this Christmas, okay? Planuhan gid ka hindi pagsobrahan. Okay? Okay. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdo, magabalik ka aton si palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here. Pagkatapos, gid lamang sini.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung Standard time, 44 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 sa hapon. Pabalik kita diri mga kabombo sa aton sa niya palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon din ang inyo alagad si Miss Jazz, no? Kamusta ka mo dira? Abi, mag-relax sa makadali, no? Amo ini ang daw sa tunga-tunga sang adlaw, no? Kada adlaw, Lunes, sa Domingo, amo ni nga mainuras makaulo-unwind kita dapat antes kita mag-proceed sa aton sining dugang pagin nga nabilin nga mga responsibilidad within the day, mga kabombo, no? Para nga may-ara kita blas nga natuwag, bala makapasungaw-sungaw kita sa makadali, maka-relax kita, makaulo-unwind kita, mga kabombo. And part of our unwinding here, ang aton sining afternoon delight, no? It's time for us, no? Nga mag-updanay kita sa paglantaw, ka magpamati, enjoy naton ang aton siniya ginapakita kag gina-share sa inyo, mga kabombo, labi na gid sa mga nag-share man sa ila sining mga eksperyensya sa tiun sa hindi nila malipatan nga pag sa ulog sang Christmas, mga kabombo, no? Yes, unahon naton aneng aton sining special video presentation sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, kag gina-share ni naton sa tanan nga magpadala sang ila siniya nga mga videos and photos, mga kabombo, no? Angot sa Christmas. So, aton ini tanan-tanan together with Bombo Radio families, no? Yari mga kabombo, aton sining afternoon delight, ang ambahanon o Pasko na, ang aton sining one-of-a-kind video presentation. It's all about the spirit of Christmas. Ano gid bala ang Pasko? Yari mga kabombo, aton lang tawon kapamatian ang matahom nga ambahanon o Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayon
Pasko, pinagkaisa, pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Ang kain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh, mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Wow, ka-heartwarming mga kabombo, no? So, from our Bombo family here, no? From Bombo family to yours, advance Merry Christmas mga kabombo. 20 kaadlaw na lamang nabilin. 20 days to go before Christmas. Ari ay para ma-feel pag nato ng aton siniya Paskwa, no early pa kami nagapangatag sa mga pangregalo naton mga kabombo, no? Sa aton sinigapadahan nga promo, ang 1-2 Panalo Part 21 na kita. Sa aton singa promo every year, pang last quarter naton nga promo, ang 1-2 Panalo promo, no? Ari ang isa sa aton siniya nga mga winners for today, ang aton si second winner for today, ginlawag siya kaina ni Bombo Dan Lecciones, no? Ni Bombo Daniel alas 11:57. Baw, ara ng aton sini nga winner, no? Ara na sa Studio B si Ma'am na Aprilline Lanada, sang barangay Dumanan, Bacolod City, together with Bombo Cherry Grace, no? Santillan. Ara subong sa aton si Studio B. Magapangatag kita anay sa aton siniya nga mapapremyo mga kabombo. Agud nga feel gid ang ginatuwag nga early Christmas treat sang Bombo Radio Philippines. Yara na sa aton si Studio B si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, come in. Bombo Jazz, live kita diri subong sa Studio B. Kagkaupod na naton subong ang ikaduwa nga tagdaog subong sa day 1, week 2 sa aton nga 1-2 Panalo Part 1. So kaupod diri naton subong siya Ma'am Aprilline Lanada sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Bote Bombo Jazz, no, kabarangay ko pa, Barangay Handumanan. So bali iya nga proof of purchase is ang Nescafe, Bombo Jazz. So ari na diri sa tupad ko si Ma'am Aprilline, kag ari na sa tubang namon ang 500 pesos
cash kag 500 pesos worth of gift pack nga subong pagabatunon ni Ma'am Aprilyn nga hapon Bombo Jazz. Ma'am, kamusta ka Ma'am Aprilyn? Ay, nalipay man kayo nagdaog po sa inyo para po. Paano mo nabalaan nga ikaw ang nagdaog subong adlaw, Ma'am? Sa nagapamati kami sa Kagina sa Bumbo Kagina sa Kugto. Dito ko nabalaan nga nagabutan ang akong pangalan. Ti anong pamatsyagan mo Ma'am kay ikaw ang nagdaog subong adlaw? Nalipay kay nakabato ko sang gift pack kag makabaka ko sang among pinanlano sa sulod balay. May bata ka naman kag bana? Oo, 3 ko akong bata. Imo ya bana pila ka bilog? Isa isa ka bilog. So confirm lang nga isa ka bilog ang bana ni Ma'am. So Ma'am, ready ka na magbaton sa imo pa premyo? Excited gid. Excited. Sure, abi sa excited? Bate naka-face mask si Ma'am Bombo Jazz pero makita naton ang ngirit sa iya mga mata Bombo Jazz. So hindi na naton pagdugayan Bombo Jazz. Ihumla ang kamot Ma'am. Oh, 100. Hika dua. 200. Hika tatlo. 300. Hika apat. 400. Hika lima. 500. But aside sa 500 pesos, makabaton man si Ma'am Aprilyn Bombo Jazz sa 500 pesos worth of gift pack. So, Ma'am, ano Ma'am, ba mo sa Bombo Radio kag Star FM? Nagapaslamat ko sa Bombo Radio kag sa Star FM kay nakadaogid ko sa gift pack kag makabuligid sa akon ang cash price nga 500 pesos. So anhon mo na Ma'am ang 500 pesos cash. Bakal sa Nescafe para mag-inom na akong bana kag ihulog naman ang iban sa nga entry. About more lang nga hulog sang entry Ma'am. So Ma'am, mag-imbitar kita kag mapangagdaman sa aton mga tagpalamati nga mag-intraman kay basig dason sila naman ang magdaog sang 1-2 Panalo Part 21. Sa tanan nagapamati na invite man kamo nga mag-intraman sa ilang paraffle dire sa Bombo Radio kay Star FM para kamo naman ang magadaog. So, Ma'am, congratulations, Ma'am Aprilyn, kag mayong hapon. So, Bombo Jazz, nabatunanan ni Ma'am Aprilyn ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Okay. Bombo Jazz, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Green Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, mga kabombo. Live and directed sa my Studio B together with our lucky winner for today. Sa ato nagapadayon nga 1-2 Panalo promo sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga nagalantaw dira kag nagahambal nga Miss Jazz, paano man kami magdaog man? Pwede kamo, no? Apas kamo kay bag-ulan ni nagsugod. O kag ang inyo sin pag-apas, mo silingon do nagaapas kamo nga basi, kamo ang madason nga milyonaryo. Kay ang aton sini nga promo nga 1-2 Panalo Part 21 na kita. No, may ginahimo kita na iya last quarter naton nga promo. May ginahimo kita na iya nga milyonaryo, mga kabombo. Imagine ang worth sa aton sini nga kashiyahan nagadangat sa 6 million pesos nga worth of kashiyahan. No, kag sa 6 million, dala na dila ang isa ka 1 million para sa aton sa grand draw. No, mahimuon kita nga isa ka milyonaryo, good nga mangin kabahin na siya sa aton sining Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Kaya makon mo na. Ang akon dili permiya nga gina-intro para sa inyo. Ho. Gusto nyo nga magmangin milyonaryo? Makaangkon sa isa ka milyon ka pesos? Hapos lang gid, entra ka mo sa 1-2 Panalo sang Bombo Radio Star FM Part 21 promo kung sa diin mga kabombo may 1 million pesos kita nga grand prize. Okay? Sige. By the way, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton mga pinalangga nga matagpalamati, Christmas sa Christmas na gid, no? Kaya na sang aga nagsugod kita sa aton sini iya nga maiden presentation, sa aton situigan nga pag panglugayawon, no? Sa aton sini iya nga Christmas around the world. Aton sini man nga extra delight, no? Sa aton sini nga mga programa, no, 3 times a day nagapanglugayawan kita sa 3 ka mga kapungsuran sa bugol sa kalibutan for us to know kung ano man ang ila sini kultura, ang ila sini practices, ang ila sini nga pag-celebrate sa Christmas, no?
ang iban nga mga pungsod ti lain-lain ang ila siniiya nga mga pagtuluhan. Botsilingod, no, lain bambalaya sa Kristiyano. May mga Muslim, may mga Buddhist, kay iban pagid nga mga pagtuluhan mga kabombo. Pero sa gyapon ng Christmas gina-celebrate bisan diin nga parte sa bugos sa kalibutan. It's because of the Christian people nga ara sa amo sina nga pungsod. Kay nasang aga ang aton si maiden presentation live and direct gikan dito sa may India, no? Ang aton siniya si Bombo Dennis Rubica nag-interview sang isa sa aton sini nga utod, no? Kag nami gid kay nagahiligay nun. O isa ka Ilongga, tinaplastar gid to ang scenario kung paano mag-celebrate sang Christmas ang mga Christian people dira sa India, no? Kag sa sininga ugto, of course, nasiling ko na, ginpadasuna naton sa kay former upo ta diri Bombo Gladys Pinuela, live and direct gikan dito sa may Bangkok, Thailand. Karon sa gabi, standby kamo mga kabombo. Karon sa gabi, ang aton sininga mangin guest, special guest, mga kabombo, ari di ho, nagapakita di siya gani ho, si ma'am na J Padilla Casa Vergara. No, naghuo na si ma'am J. Isa sa aton sininga mga avid listeners gid, isa ka OFW dira sa may Hong Kong. Ato naman hibaluon karon sa programa Zona Libre together with Bombo Fonsi Espino kung paano naman mag-celebrate ang mga taga Hong Kong, mga kabombo. Since we have no time difference, 8:30 karon diri sa Pilipinas, dito sa may Hong Kong 8:30 man, so updanay naman kita no? Sadya ni agud hibaluon naton kung paano sila mag-Christmas, mag-celebrate sa ila siniiya nga Christmas dito. Be it Kristiyano man o kundi, basta importante ang mga Kristiyano ara da naga-celebrate gihapon sang Christmas. Mabatyagan sa gihapon mga kabombo, no? Panugod pa lang ni, no? Early kita nagsugod today, December 5, ang hambal ko to before December 10, po nagsugod kita subong early pa, December 5. But silingon, since today until December 25, the Christmas, no? 3 times a day mga kabombo, magdulong kita sa inyo sa aton sine-special segment sa mga palatuntunan sang Bombo Radio, Bacolod Bombo Radio Philippines, ang Christmas Around the World 2022. In punto, alas 3 ng takna sa hapon, no? Ang sulat ni Ma'am Mila. Si Ma'am Mila is 56 years old sa La Carlota City. By the way, sa mga taga-syudad sa La Carlota, padala ka mo sa inyo si makasaysayan kay kanami sa mga mabaton ko bla permi. Madumduman ko ang mga taga La Carlota, nami sila magsulat kag kanami sa ila si makasaysayan. Sini nga hapon, supposedly, may basahon ako na sulat ni Ma'am Mila. Si Ma'am Mila is 56 years old sa La Carlota City. Nami man niya sini kasaysayan before nadumduman ko isa aton sang aton siniiya nga mga nanging kabahin sa aton singa promo, no? Sa subong wala kita promo, pero bisan wala sang promo, may promo man kun wala ang kapon lamang, may premium man kun wala, importante maka-share ka mo. Okay, ginaagda ko gig kamo. Kag magpadala kamo sa inyo sino kasaysayan, hindi malipatan na kasaysayan during Christmas, during December, may madumduman kamo. Pamangkot ko sa inyo, may madumduman kamo nga mga eksperyensya sa kabuhi sang bulan sa Disyembre, be it last year or mga previous years nga, basta bulan sa Disyembre or sa December 25 itself, no, Paskwa, may madumduman kamo nga hindi nyo gid malipatan hitabo sa inyo kabuhi. Abel is share diri, no? With matching photographs, no? Graphics mga kabombong, gusto nyo ma-Zoom interview kita or ma-FB Messenger video call kita para nga maka-share ka mo this Christmas sagon nga makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon na inyo si mga kabuhi, no? Ipadala, share kita kay parang ng aton siniiya nga holiday season, ng aton si Christmas, mangin mapinos na nun, mga kabombo. Makuhaan sa leksyon, kay inspirasyon na inyo sining mga kasaysayan. It is but sad for me nga iti hindi ko masugura ng aton sining nga sulat sa sining hapon is because nga ti 3 minutos na nakalipas sa tak ng alas 3. Kinaalas ang ginang aton siniiya nga panahon kay damo kita nga mga activities, no, mga balita, kang may ara pa kita mga special segments diri sa atong palatuntunan with matching promos. So alang-alang nagkikita buwasa. Aton inibasahon ang kasaysayan special letter and special story ni Ma'am Mila, 56 years old sa La Carlota City. And tonight sa nasiling ko na si Ma'am J Padilla Casa Vergara, manging kaupo di Bombo Phone sa aton siniiya nga Christmas Around the World, mga alas 8:30 ang takna karon sa gabi. Aton hibaluon ang selebrasyon dito sa may Hong Kong.
Before I say bye-bye, ariyan na yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. No, mga kabombong, akong siniiyang special Words of God taken from the book of John, chapter 15, verse 5. Ara lang aton siniyang kabuhi dito sa kalibutan, mga kabombo, do alang-alang gid mo, no? Alang-alang kun kita ang maga-detach sa aton siniiya tagtuga. No, kaangay bala sa isa ka nagakalap bala nga vine, no? Once nga nagakalap nga vine, bisan diin pa siya magkadto magkadto sa layo abi, pero ang iya sini nga vine, no, ang iya sini nga pinakasanga ara sa gihapon sa main, no, nga plant, no, bisan diin pa na siya magkalap, ya buhi na siya ka nagalagtom, aya sini nga pagkaberde o kung ano man aya sini nga dahon, kag magapamulak, kag magapamunga, no. Pero kung ang vine, no, utdon, bisan ano pa na siya kalayo na kagkalagtom gid, maamat-amat na siya nga mapatay. Wala na siya nakaano mo, wala na siya nakaangot sa pinakakabuhi niya gid. Ang mayor nga plant o kung ang mayor nga kahoy man o kung ang mayor man niya sini nga nga lawas sa abis ang amo nga tanom. So amo man kita sina kung i-detach naton aton kaugalingon sa aton si mahal nga makaako ahay. Di wala gid ta. We cannot do anything, no? Aghambal dira ang Dios sa aton mismo sa John chapter 15 verse 5. Naghambal siya, I am the vine. You are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Tsakto gina, no? Kung ara kita sa Diyos, bisan ano pang magkalanabo. Bisan magkaladasma pa kita diraya, basta ya, balik lang kita sa iya siniti ilan. No, sa gihapon magabalik ang aton siniiya nga kabuhi. Because He is our life. God is our life, no? Amo man na sa iya siniiya nga simbolo diri sang vine, mga kabombo, no? Jesus said, si Jesus ni mismo naghambal, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Wala kita sa panahon, mga kabombo, is bye-bye time na inisagyapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin,